morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radyo Bacolod. Paradyo Bongo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining adlaw sang Miyerkules Badlis. Subong adlaw, ginasugdan naton ang panahon sang Kwaresma, paagi sa pagbaton sang abo sa aton agtang. Ang abo, nagapahanumdom nga kita yabok, kag sa yabok kita magabalik. Apang wala ini nagapahayag ng kita para sa kamatayon, para kita sa kabuhi. Gindaog na ni Kristo ang kamatayon, gagin pakita sa aton nga sa tapos sini nga kabuhi nga mamalatyon, may ginatigana sa aton nga kabuhi nga langit nun. Gani, opda naton si Kristo sa iya kasakit kag kamatayon, agod nga mabanhaw man kita sa bag-o nga kabuhi upod siya. Ginahigugma mo ang tanan nga nagakabuhi kag wala ka nagadumot sa imo ginbuhat. Maluluyon ka sa tanan tungod imo ang tanan o Ginoo nga mapinalanggaon sang kabuhi. Mga muyo kita. O Diyos ngamon amay, karon nga adlaw ginasugura namon ang pagbato sa malaot nga espiritu paagi sa amon pagpuasa. Hatagi kami sing kabakod sa pagdumili sang amon kaugalingon nga kailigbon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 1, tubtob 6, 16, tubtob 18. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, Maghalong kamo, nga hindi magpakita-kita sa mga tao sang inyo maayo nga binuhatan. Kay kung subong sini, wala na kamo padya sa inyo amay, nga yara sa langit. Kung ikaw magpanglimos, hindi ini pag-ibalita pagi sa trompeta. Subong sang ginahimo sa mga nagapakuno-kuno sa mga sinaguga, kag sa mga dalan. Luyag nila nga dayawon sila sa mga tao. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nga nabaton na nila ang ila balos. Gani kung ikaw magpanglimos, ang imo wala nga kamot, hindi dapat makahibalo sang ginahimo, sang imo tuo nga kamot. Agod magpabilin nga tinago ang imo paglimos. Kagang imo amay nga nakakita sang imo ginahimo sa tago, amo ang magapadya sa imo. Kung magpangamuyo kamo, hindi ninyo pagsunda ang mga nagapakuno-kuno. Luyag sila magtindog kag magpangamuyo sa mga sinaguga, ukon sa mga ginsang-an sa mga dalan, agud makita sila sang madamo nga mga tao. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nga nabato na nila ang ila balos. Apang kung magpangamuyo ka, sulod ka sa imo kwarto. Sirhe ang portahan kang magpangamuyo sa imo amay nga hindi makita. Kagang imo amay nga nakakita sang imo ginahimo sa tago, amo ang magapadya sa imo. Kung magpuasa kamo, hindi kamo magpakita nga masinulubon, subong sa mga nagapakuno-kuno. Nagapakita sila sang kaluya, agod ang mga tao makahibalo nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nabaton na nila ang ilapadya. Kung magpuasa kamo, magpanghilamos kamo.
kag kaayuha ang inyo kaugalingon. Agod ang inyo pagpuasa, hindi makita sa mga tao, kundi sa inyo lamang amay nga hindi makita. Kagang inyo amay nga nakakita sa inyo ginahimo sa tago, magapadya sa inyo. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, aton abi-abihon si Mr. Henry Kulmatiku Muta, isa ka miyembro sang Institute of Saint Gabriel the Archangel, isa ka lay institute sang Pauline Family. Maayong aga, Sir Henry, kag welcome sa aton programa. Mayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati sa numero 1 nga istasyon, ang Bumbo Radio Philippines. Pagsubo man kay Sister Ninya, ang host ning programa sang Daughters of St. Paul, ang bag-ong adlaw. Subong nga adlaw, Miyerkules, ikaduha kapulo kag 2 sang Pebrero. Kag ini nga adlaw ginatawag nga Miyerkules sang Badlis. Ginasuguran sang simbahan ang yadako nga pagpanglakaton sang Kwaresma upod sa atong Ginoong Hesus sa dalan pakadto sa Jerusalem. Ginatawag nga Miyerkules sang Badlis o kon Ash Wednesday nga naghalin sa tinaga nga Latin Dies Venerum o kon Day of Ashes. Ang abo ginahinambit mabasahan sa daan niya kasugtanan, nagakahulugan sang kasubo, kasakit, paghinulsol kag pagpenitensya. Ang panahon sa diing ginabugusan sang kaapatan kaadlaw sa pagpanglakaton, padulong sang Paskwa sang Ginoo. Sa sining nga adlaw sa liwat, ang tagsa-tagsa sa aton, nagakadto sa simbahan kag magabaton kita sang abo sa aton agtang. Ining abo nga halin sa nabendisyon ng niya palma, naging gamit sa itong nagligang ya Domingo de Ramos sa ginsunog. Ining nabendisyonan niya abo nga ginabutang sa aton agtang sa forma nga krus, nagasimbolo sang paghinulsol. Ini nagapahanlumdum sa aton nga ang Ginoo mainawaon kag maluluyon sa tanan nga may mahinulsulon sang tagipusoon. Ang pagbutang sang abo sa aton agtang nagakahulugan sang dako nga pagpaubos sa tubangan sang aton Ginoo. Iniadlaw man sa diin kita nagapamalandong man kung ano ang dapat naton padlungon sa aton kaugalingon kag sa aton kabuhi, agud kita mangin matutuon nga Kristiyano. Ginasiling, dumduma ikaw yabok kag sa yabok ikaw magabalik, ukon maghinulsol ka kag magtuo sa maayong balita. Ining duha ka tinaga nagapahanumdum sa aton sang duha ka kamatuoran, ang kamatayon kag ang kabuhi. Ang panahon sang Kwaresma nga atong ginasuguran sa subong nga Miyerkules sang Badles, nagahatag sa aton sang tanda sa paghinulsol sang aton mga sala. Kag sa aton paghinulsol, aton liwat balikan ang aton kaugalingon, kag pangamuyoon ang pangamuyo sang isa ka makasasala ang nagasiling sa Salmo 5:1. Kaluy iman ako, O Dios, tungod sa imo pinadayonon nga gugma. Panaasang akon mga sala, tungod sa imo dako nga kaluoy. Hugasi sang lubos ang akon kalaot, kag tinuoy ako sa akon mga sala. Ginaako ko ang akong kasaypanan, ginakilala ko ang akon mga sala sa tanan nga tion. Nakasala ako sa imo gidlang. Sa aton pagkamalandong sa Ebanghelyo sa subong nga adlaw, ang aton Ginoong Hesus naghimo sa isa ka sulundan kung paano naton mahimo kag mangin mapuslanon sa aton kabuhi ang panahon sang Kwaresma bilang bahin sang aton konbersyon. Iya ini ginahatag kag ini isa ka panawagan nga magmangin matudtuod kita nga iyang mga anak. Ang panahon sang Kwaresma indi ginhimo bilang pagpakita sing mahinimuan naton para lang makita sang aton mga utod, kundi ang matudtuod nga relasyon sang paghigugma sa aton Ginoo nga amo ang pagpangamuyo, ang aton pag-ulikid sa aton kubos nga mga utod nga amo ang pagpanglimos ukon almsgiving. Kag inimatigayon lamang paagi sa atong paghimakas kag paghimo ang ginatawag nga self-denial, pagpuasa upon fasting. Ining tatlo among ginatawag nga the 3 pillars of Lent. Kag paagi sini mapadugang paggid ang atong relasyon sa atong Ginoo. Kag kita nagapangayo sang kapatawaran sang aton mga sala tungod aton madamo nga mga buhat. Kag walay kabalaslan sa atong Ginoo nga nagbuhat sa aton. Maghinulsol ka utod ka magtuo sa maayong balita. Tungod kita ginbuhat sang Ginoo, kita yara dapat sa iya.
Luyag niya nga magmangin mainunungon kita sa gihapon sa iya, kag luyag niya magbalik kita sa iya kung kita nagbulag sa iya. Ang Ginoo luyag gid magkabuhi kita upod sa iya, pagi sa pagsunod sa iya anak kasi Hesukristo, nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Sa katapusan mga utod ko, sa atong pagsugod sa pagpanglakaton sining panahon sang Kwaresma, aton pangamayuon ang espesyal nga pagsalig, kag pag-ubay kag pagbulik sa aton mahal nga Iloy, Birhen Maria. Madamo gid nga salamat Sir Henry sa pagpaambit diri sa amon sang imo nga reflections. Kabay nga makagiya gid ini sa aton mga tagpalamati ilabi na gid sa pagsugod naton sa panahon sang Kwaresma. Kabay nga sa sining panahon sang Kwaresma, ang pagpanghangkat sa paghimo sang kaayuhan para lamang sa Ginoo kag sa isig ka tawo, himuon naton ini nga may pagpaubos apang mayupod man nga kasadya kag pagpakabalaan. Magpakigbahin kita sa mga hilikuton sa aton simbahan, paagi sa pagbadlis karon nga adlaw. Sa liwat, madamo gid nga salamat Sir Henry, kag asta sa sunod naton nga pag-ulupdanay diri sa kahanginan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pamatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong sa aton iya nga mga kabombo, sa mga tagparamati naton, Miyerkules kita sa karon nga adlaw ba apet sa 2 kita sa bulan sang Febrero tuig 2023. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob alas 6 ang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marikap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabala pila ka marikap panguna ang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day. Nga ito niya nga diskusyonan. Subong sa mga kabombo naton, it's Ash Wednesday. So, adlaw iya mga kabinan sang pag-badlist, no? Sa mga kauturan naton, Ash Wednesday. So, subong may mga schedule sang mga misa hibaloon naton ang ining Ash Wednesday sa pagsubod-subong February 22, 2023. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan sa subong iyang aga driman sa aton nga palatuntunan. Hibaloon naton no ining update sa apat ka mga negrense nga mga security guards nga ginaarigar yara sa likod sang pagkadula sa mga sabongeros o kung mga manugbulang dito sa may Metro Manila. So ining apat nga ni padayon ang pag-dig up naton sa mga impormasyon kay ti apat sila out of 6 no ginaarigar yara sa likod dita naganegros ning apat nga ni ginaibalo nato ng background dugang tiyamba sa mga kapulisan. Why man sila sa iban iya nga mga kaso. Subong man sa mga kabombo naton ining ongoing repair kag renovation subong sang City Mayor's Office. Teko na punduhan ni Mayor Albi Benitez in order bala ini. Tigilahambal base sa interpretation at iwala man sang malain kung siya mismo ang maggastos sini. Subong man sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita pungsunon
nga aton iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan. Hibaloon naton ang pinaka-latest update, no? Kaya ang Blue Ribbon Committee nagakahangawa sa ning disposal sa mga expired nga mga vaccines. Samtang nagapatrolya to bra, no? Dito sa may West Philippine Sea, iginhatagan man sang pasidungog. Balita nagikan sa luwas sang pungsod sa Turkey, liwat nga gintayog sang linog. No, dito iya sa may Turkey. No, kag ang ining pagbisita man ni US President Joe Biden dito sa Ukraine. Initanan ang aton niya nga tutukan diri damang sa aton niya palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Subong iya nga kamustahon naton ang aton niya nga sitwasyon diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Kay hambal ta na gani, it's Ash Wednesday. So subong Miyerkules nga adlaw. May mga misa na siya. Isa ka ginakabig man naton, no, nga holiday, especially sa mga utod naton, no, sa mga kita nga mga Roman Catholic. Holiday of prayer, at the same time fasting sa mga Western Christian denominations. Nakip na kita dira, no? So, amo ini, no? Sa mga kabombo naton, ang ining Ash Wednesday falls on the first day of Lent, no? Amo gining hugnat sang sa Kwaresma nato na ginatawag, no? Kag ginaobserbar naton, especially nga mga Roman Catholic. It is the first day of Lent. Amo ning pinaka-significante sini, no? Nga gina-observe naton iya nga mga Roman Catholic especially. So it's February 22, no? So amo ning observance especially sa mga kung sa mga eskwelahan niya, no, kag sa mga Catholic schools bala, may ara gid na sang misa sulod sa eskwelahan. Iba naman niya kung sa mga public schools man, iban ginapasimba mga kabataan sa mga pinakamalapit nga mga simbahan bala. So muna tapos na pabadlis kita mo nang Ash Wednesday. So prayers and fasting kay amo na ding pagsugod sang Lenten season or sang Lent, sang Kwaresma. Chikeron naton, kamusta sa gwa sa Bacolod San Sebastian Cathedral para sa mga kabombo naton, para sa awareness naton tanan. May misa man, subong iya nga aga. Chikeron tabala ang pinaka-latest nga update kag sitwasyon mismo dra sa gwa sang San Sebastian Cathedral. Mangin kaupod naton iya mga kabenano. Unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Cherry Grace Santelian. Chikeron naton, no, ang kaisang una, especially, no, ang ang Ash Wednesday magbadlis di bala ginaburibod amo na kahit isang naglabay blang pandemic ang ginanamin naton, no, kundi why kita sang tanduganay, no, especially naga social distancing kita gani. So subong kay kundi sa nakaandan naton, no, kung syempre magpabadlis kita, ginapahid gid na sa aton bala nga naton day forehead, no, agtang na naton diri. So subong ibalik na siya sang mga kasimbahanan, no, ang pagpahid diri mismo sa forehead diri sa agtang kung sa Tagalog pa sa noo, no, sa pagsugod sang Ash Wednesday subong adlaw. Kay again sa nahambal na naton sang nag-COVID-19 pandemic, ginaburibod lang ni sa ulo sang mga kaparian every Ash Wednesday. So more or less do ka duha, no, nga asod-asod ya nga tuig. So because nga why naman yung restrictions naghalog ng gobyerno naton, ibalik na ni sa nakaandan na. So meaning makakita na kita karon after kung makasimba sa mga kabombo naton, diri na ni sa aton iya nga mga forehead. Okay? So kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sini iya nga balita ni Bombo Cherry Grace Santelian. Bombo Cheng, good morning!
Mamboan, good morning. Live kita diri subong sa Dalan Rizal kung sa diinti makit-an diri naton nga kalimpyo na gid sa nga palibot bangod nga aga pa yan nagabulugtaw ang aton mga kauturan ilabi na gid sa mga street cleaners kag mga drivers. Ining mga street cleaners naton sa syudad sang Bacolod at early pag sila nagabugtaw para nga mag panglimpyo sa palibot kag sa mga tagsa-tagsa nila ka mga area of responsibility sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod kag amuman sa mga merkado bombo anti alaaga pa sila nagabulugtaw bangod nga kanami sa nga tiyempo o kuna panahon ti so far nakabulubatsyag nakita sa nga pagbutlak ni Haring Adlaw bomboan pero ti syempre hindi kita sa gyapon mag-apakampante sa amon nga panahon bangod kaya hindi na gid mapaktan subong daan bomboan kaya nagahinali ako nagakalit lang gid pagpulo panalit hiti mas maayo gid nga mayara kita sa nga bit o ko na may dala sa sulod sa aton nga bag sa nga panaming sa pag sa nga o ko na pag-ulan o ko na pagpalo panalit bomboan pero kabay pa no nga wala nga pagbubo sang ulan o kon pagpulo panalit subong bangod nga ako na subong nga adlaw is mayara sa nga Miyerkules de Badles o kon Ash Wednesday bomboan kung sa diinti diri sa San Sebastian Cathedral mayara na kita sa nga mga tumuluo o kon ang mga kauturan naton sa simbahang Katolika nga nagapadulong adiri para nga makaabot sila sa nga misa o kon na first mass subong nga aga bomboan so subong nga adlaw mayara sa nga 7 kamisa ang paghahiwaton diri sa San Sebastian Cathedral ti abangod nga Ash Wednesday subong temprano pag ini preparar ang aton nga mga kauturan nga nagapreparar sa sulod sang simbahan hindi lamang diri sa San Sebastian Cathedral ti amo man ni ang sako nga pagbiyahe sa aton mga kauturan nga mga drivers especially sa mga public utility jeepney kag mga taxi bangod nga ti subong sila giniya nga masako nga pagbiyahe bangod kay ang modernized jeepney ti ulo adlaw na nagasugod sa pagbiyahe ti makit-an diri naton nga mayara naman sa mga public utility jeepney nga madamo naman ang pasahero nga nagasakay sa ila pero ang iban ti wala pagid sang unod bangod nga ti ang iban ako nang nagahulat man sila sa nga pasahero nga gikan ako na pauli sa mga tagsa-tagsa nila ka mga panimalay especially sa mga pasahero nga nagaubra sa BPO company o na mga call center agents ti ang iba naman nagapadulong naman sa mga tagsa-tagsa ka mga terminals diri sa syudad sang Bacolod padulong man sa norte o na sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental samtang ang iba naman yati nagapadulong pa lang sa merkado sa mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod sa Banago o kon sa may komisyonan sa nga purok ako na sitio Sibukaw Barangay Banago kung sa dinti dito sila makabakal sa nga bulubarato man nga bili sang isda bomboan especially sa mga nagalibot sang isda kag ginabaligya man sa tagsa-tagsa nila ka mga pwesto bangod nga pa-save gid sila sa nga kwarta ti ang iba niya dito sa Libertad Public Market nagapangumpra bangod kay ti maka-save kag bulubarato sila ang iban ti dito nagapangumpra sa Libertad Public Market padulong sa Burgos Public Market bomboan ti kahapon nakit-an naton dito o kung nasaksihan man naton dito ang ihang pag-raffle sa mga pangalan o kung na mga pangalan sa mga vendors para nga makakuha sila sang pwesto sa sulod sang annex building ti madamo kita nga nabatian sang mga reklamo bangod ang mga dinaan na bala nga mga vendors is wala ang ilang nga mga pangalan sa sulod o kung sa bulletin board nga ginpreparar sa nga supervisor dito sa Libertad Public Market. So amo pa na naton hibaloon karon kung ano ang solusyon kung ano ang mga resulta ako ang epekto sini sa mga vendors nga wala sa nga ilang nga pangalan mayara bala sa nga ginpagaistoryahan sa ila kung ano ang matabo sa ila bangod nga wala sila nadala sa raffle o kung wala ang ilang nga pangalan para sa raffle sa pwesto sa Libertad Public Market specifically sa may annex building bombaan pero nakit-an naton dito no mas maayo gid nga kung ma-accommodate ang mga vendors especially sa gikan diri sa syudad sang Bacolod kay sila gid dapat ang i-priority bangod nga diri sila
istar. Kaya ang ibandaan dito Bambuan is nagabulante nga gikan pa sa iban nga bahin nga banwa o kuno syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Tiya mo matong ginareklamo sang mga tumandok sa nga syudad sang Bacolod bangod nga ilaya pangalan wala nadala apang ti ang iban nga mga gikan sa mga bago o kuno pulupandan nadala ang pangalan. Tiya mo pag ginaguro ang need man sang syudad nga i-verify kung inibala tumandok sa syudad sang Bacolod kag kung ano nakadugayon nga nagabalik ka sa syudad sang Bacolod labi na gid sa Libertad Public Market maayo na gini ko nga masuguran na gid sila pwesto o kung makaplastar na gid sila sa annex building bangod nga para man nga makabaligya na sa Mataro kag hindi na sila maayawan pangita sang ilang pwesto Bambuan para magbaligya sang tagsa-tagsa nila ka mga baligya. At amo na ang sitwasyon kahapon sa Libertad Public Market. Subo nga temprano pa to siga na ang mga suga sang annex sa building pero wala pagid may nakasulod para nga magplastar sa ilang tagsa-tagsa ka mga baligya. Amo pa na ibalaw naton kung saan ugid sila makasulod sa annex building kag kung ano ang plastaran nila. May pagabayran bala silang daily o kung arkabala sa ini nga building man Bambuan. So subong ti balik kita diri sa maya San Sebastian Cathedral ti mayara subong nga adlaw sang misa kung sa diin magasugod ang misa is 5:30 AM kung sa diin ti ang ini nga misa is pagaunahan o kung pagapangunahan ni Senior Obispo Most Reverend Patricio Abilia Boson Bambuan. So medamo na diri ako nagaamat-amat pasulod nga mga tumuluo naton para nga magpungko o kung makaplastar na gid sila sa Mataro ti mga kaagaon gani nga mga misa ti 11 ako naman kalabanan naton nga makit-an is amo na ang mga katigulangan naton kay syempre aga pag gina sila nagabulog ta Bambuan. So 5:30 AM ina then ang next mass o kung ang second mass is alas 7 sang aga tapos next mass is alas 12:15 sang hapon, pagkatapos alas 4 sang hapon, alas 5:15 sang hapon, alas 6:30 sang gabi, kag alas 7:30 sang gabi Bambuan. Wala naman kita may gina-observe gid nga mahugot nga social distancing apang tiya mas maayo gid nga naka-face mask ang aton nga mga kauturan nga magapadulong sa simbahan para nga sa ila man nga safety o kon na seguridad sa ila nga mga tagsa-tagsak ang mga health o kon mga ila mga kaugalingon Bambuan especially sa mayara sa mga masakit dirabi sa mga katigulangan o kon sa mga kabataan ti mas maayo gid nga mayara sila na suksok nga face mask kay hindi naton mahibalaan kung ano kadamo nga mga tumuluo naton ang magapadulong sa simbahan especially subo nga aga kag karon sa gabi kay ang iba niya ti before sila mag-duty, mag-eskwela, kung magkadto sa ilang mga tagsa-tagsa kahilikoton, aga pa sila nagapadulong sa simbahan para nga badlist o konti amo na siya nga ginabutangan naton agtang sang abo Bambuan. Amo na ti sugod na gid ang Lenten season subo nga adlaw ti amo ni siya ang first day ang Ash Wednesday Bambuan. Amo na reminder lang sa aton nga mga kauturan nga mayara nga misa subong alas 5:30 sang aga tubtob alas 7:30 sang gabi Bambuan. So karon yati mga sa gabi na ang iban after na sila sang ilang trabaho o na eskwela nga magpadulong diri para sa badlist. Ang iba naman nga mga eskwelahan especially sa mga Catholic school mayara ginakandak nga mga misa para man sa ila mga estudyante kag mga manunodlo Bambuan. Ang iba naman niya di ang mga college students dira ti mayara man nga nagapadulong nga mga kaparian sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga campus para nga mag-held man sa nga misa subo nga Ash Wednesday o na Miyerkules di badlis Bambuan. So 5:30 in the morning iban ti matamat na nasubong sa simbahan. Kita yang nga mga Roman Catholic Bombotcheng ti syempre simbagid kita, mapabadlist kita. Amo na ang pinaka-importante kay tihugnat na ni sa pagsugod sa Lenten o kung sang Kwarisma, naga-fasting kita after this, no? Amo na ang isa man sa importante nga hilikoton sa mga Roman Catholic. Kag subong niya, Bombotcheng, hindi na buribod sa ulo, kundi pwede na ibadlist diwat sa aton nga mga forehead or aton nga mga agtang, diba? So, kay 2 years naman sang pandemic, nga wala kita nakapabadlist, Bombotcheng?
Badles Yes, bala sakto namin ta gid. sa agtang bala? Yes, sa bombo ano ti pwede na gid nga makapalhit sa aton nga mga agtang sang abo ti makay syempre oo madumduman naton bomboan ginabudbud lagi na sa aton nga mga ulo ti subong abalik na gid kita sa normal nga nakasanayan naton o kung naanda naton sa pag-apalhit sang aton nga mga agtang sang abo bomboan. That's right, no? So, Bombo Cheng? Bomboan, ayari bala pamatian naton ang pahayagi kan kaya Justin Ayan Arca, ang Secretary sang Commission on Liturgy Diocese of Bacolod. Sa aton nga pagsahulog naman no pagpagdumdum sa aton nga panugod sining season of Lent no. Magasugod kita paagi sa pagsahulog naton sang Ash Wednesday o kung ginatawag naton nga Miyerkules Badles sa buwas sa Pebrero 22 diri sa may San Sebastian Cathedral. Ang mga schedule sa aton misa mo ang mga masunod. Alas 5:30 sang aga ini pagapangunahan sang aton Senyor Obispo Most Reverend Patricio Abelia Buzon, pagasundan ini sang alas 7 sang aga nga misa. And then we also have 12:15 na misa sa Ugto. And then pagasundan ini sang alas 4 sa hapon, alas 5 sa hapon. And then we also have 6:30 sa gabi. And then may araman kita 7:30 sa gabi. Dugang pa sini may araman kita sang pagapatigayonon nga mga rito o kung panimbahon sa tagsa naton ka basic ecclesial community sa nanarisari nga kapilyaniya sa palibot sang aton nga parokya diri sa San Sebastian Cathedral. So ang pagpatigayon sang imposition of ashes o kung pagpangpalhit sang abo sa aton agtang pagpatigayonon ina sa sulod sang misa pagkatapos ang humiliya sang aton mga kaparian. So, sir, mensahe mo, sir, sa mga tumuluo nga magapadulong buwas nga adlaw dira sa simbahan, sir? Again, we would like to remind everyone sa gihapon no nga magpadayon kita gihapon sa pag-observe sa minimum health protocols para sa ikaayo sang tanan. Kaga dumdumo naton nga ini nga pagsaulog naton sa Kwaresma. Ginapahanumdum kita sa simbahan nga of course magbaton kita sa mga sakramento, especially the sacrament of confession sa pagpakita sa aton pagbalik sa aton kaugalingon sa aton nga Ginoo. Sa subong do wala na gid man taga-obserbar sina no. Pero amo na we still urge and encourage our faithful nga mag-observe sa minimum health protocols. Pag-disinfect sang kamot, pag-suksok sang face mask kung mahimo, especially sa mga utod naton nga may mga existing na nga balatian or mga tigulang naton nga mga senior citizens. Agud nga mapaiway gihapon ang mga balatian kaga mangin safe kita gihapon sa isa ka isa. O sa aton Bombo Cheng, so okay naman why naman kita yung mga duro pa nga mga restrictions unlike sa mga duhagi dya katuig nga pandemic iban gani tiway na nakatigayon yung magkadtugid dya sa simbahan because ang kahugot man but this time na do okay naman lang no ang COVID do nag-amat-amat naman lang gani disappear do na handle tama lang because nga we're all vaccinated naman Bombo Cheng. Yes, and sakto gid bombo anti ang gina-expectar gid subo nga adlaw sa nga Miyerkules de Badles is damo gid nga mga kauturan o kun mga tumuluo sang simbahang Katolika nga magapadulong sa mga tagsa-tagsa nila ka mga malapit nga simbahan para nga ti padulong man o kun para man sa Ash Wednesday subo nga adlaw bombo anti mas maayo gid no nga ti kanya-kanya na gid disiplina sa ilang mga tagsa-tagsa kaugalingon na magpadulong sa simbahan bomboan. Okay, sige. Bombo Cheng, do kaway untat na naman nga pagpatigayon sa mga buy-bust operation sa aton iyang mga katapo sang kapulisan kung tingbon mo, tika mga dalagko man, no, Bombo Cheng? Yes, and sakto gid bomboan 3 ka buy-bust operation ang ginapatigayon kahapon nga adlaw sa nga 2
ka police station is Police Station 1 kag Police Station 8 kahapon nga adlaw kag ang City Drug Enforcement Unit bombon kung sa diinti kung tilingbon mo gid kung tingbon mo ang tatlo ka bypass operation sa aton mga katapos sa kapulisan sa Bacolod City Police Office mga malapit man o kung almost 1 million pesos man ang nakumpiskar bombon pareho na lamang sa may Police Station 1 sa may Barangay 35 arestado ining si ang lalaki nga si Albert Sapinet 38 anyos kag residente sa Purok Malipayon Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod kung sa diin nakumpiskar ini sa iya ang anom tanan ka mga gagmay nga sachet sa suspected shabu 500 peso bill bilang isa ka bypass money kag isa man ka bypass item kung sa diin ginbulubanta ini 7 ka gramos na suspected shabu nga mayara sa market value nga 47,600 pesos. Kung sa diin ti ini nga ang subject sa bypass operation yara sa karon sa kustodiya sa Police Station 1 para man sa proper disposition. Samtang mayara man sa bypass operation nga ginapatigayon ang City Drug Enforcement Unit sa may area sa sang Estancia Subdivision, Barangay Mandalagan diri sa syudad sa Bacolod kung sa diin nakumpiskar man ang mayara sang kabulgaton nga 75 grams sang suspected shabu nga nagabalor nga o kung mayara sang market value nga 510,000 pesos kung sa diin ti arestado ini nga duwa ka mga sospetsado o na subject sa bypass operation kag ini sila ginkilala sanday Rowena Ponce 44 anyos kag residente sa nasambit nga lugar samtang ang isa naman ginkilala nga si Alter Hernaez ka 32 anyos isa ka lalaki kag Lunsay residente man sa may barangay Mandalagan kung sa diin na kumpiskar sa ila 3,000 pesos bilang isa ka bypass sa money kag 8 ka mga heat seal transparent plastic sachet nga mayara sa suspected shabu, isa ka not tied transparent plastic bag nga mayara sa suspected shabu, isa ka heat sealed transparent shabu o kana transparent plastic sachet nga mayara sa suspected shabu bilang isa ka bypass item, coin purse kag iban pa nga mga non-drug paraphernalia. Samtang ti ang ini nga mga suspetsado kon subject sa bypass operation yara karon sa kustodiya sa Police Station 3 para sa proper disposition. Samtang isa man ka bypass operation ang ginpatigayon sa may Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport sa syudad sa Bacolod. Kung sa diin arestado ining si Hector Deximo alias Buboy, 32 anyos, mayara sang ka-live-in partner, kag residente sang Purok Laga nga Barangay Katabla, Zone 3 sa syudad sang Talisay. Kung sa diin nakumpiskar ini sa iya ang pulo ka mga dalagko nga heat sealed nga transparent plastic sachet nga mayara sa suspected shabu, isa ka coin purse kag mayara man sa mga 500 peso bill kag 11 pesos nga bilang bypass money bomboan. Ginbulubanta 50 gramos kakabugaton sang suspected shabu nga nagabalor 340,000 pesos bomboan. So ayari bala bomboan pamatian naton ang hepe sang Police Station 8 o kana station commander sang Police Station 8 kung paano ini nila ginconduct ang bypass operation bangod nga ini nga subject sa bypass operation is residente sa syudad sa Talisay kung sa diin dito yagi nakuha ang iyang supply sang illegal nga droga kag ginapadulong diri sa syudad sa Bacolod. Bomboan, iyari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sang Police Station 8. Ang sugod sini may ara kita nga confidential asset no nagtawag sa aton tapos verify tani ang ini nga information tapos sinagin kandakanda ni sa monitoring duha ka semana ning monitoring ta siya kay
perte man ka danlog, hindi dali basta makuha. Sa sininga tion na tigayon tagidang abaybas operation sa iya. Bali yung inisyal nga nakuha siya do pulo ka bulto. Bali may former nisa ng kaso sa 9165 man sa Talisay PNP section 11. Bali nakagwa ni siya sang 2021, hindi na madumduman kung ano nga bulan. Mga 2 years man ko no. So naserbihan niya, sir? Oo, naserbihan niya sa siya. Bali ang subject si Hector Diximo, si alias Buboy Gol, pero may live-in partner rin siya. Bali halini sa Talisay ang items, diri na ginadagdag sa Barangay Singkang Airport. Bali courier ni siya. Bombo Cheng. So, Bombo, ti anay preso ini nga subject sa bypass operation nga ginapatigayon sa Singkang Airport nga ginpangunahan sa Police Station 8, Bombo. Ini nga siya ang subject person sa ini nga bypass operation yara nasa karon sa kustodiya sa nga Police Station 8 para man sa proper disposition na Bomboan. Muna blang ginhambal naton Bombo Cheng, no? Ining illegal nga droga pa tiyog-tiyog lang gid ni. Dugay dakop, dugay gwa, dugay dakop ay nano man. So, kung magsige-sige lang gid niyan ho man sa mga kapulisan pandakop kun may nagagamit gyapon sa illegal nga droga mo nang ginambal bala, why man gyapon ini sang katapusan. Pero sige, hol lang niya pang dakop sa ila kay basi magkalatakan pa man ah. Anyway, salamat gid Bombo Cheng. Bomboan, live diri subong sa Dalan Rizal, ini si Bombo, Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo, Cherry Grace Santillan sa una nga hugnat sa balita gindulong sa aton subong nga aga, no? Okay, sa katalakan na lang gid no? Ining illegal nga droga ba lang matakan ka balik-balik man gyapon, sulit-sulit man kita gyapon. No, kay ang mga gamit man gyapon mo magkaladakpan ni sila subong. Pagka sunod yang makagwa, madakpan, mapriso. Pagka dugay-dugay makagwa sa prisuhan, kunano da kung mga guluginagmay naman lang. Pagwa, balik man gyapon, engage man gyapon sa legal nga droga kay man amo nang feeling nga amo nang pinakahapos. Feeling nila ha, iti nagkala-addict na, gusto lang gyapon nga magsuyop. Ano man ay aka pangdakop ya kon ang mga ang tao mismo, wala iya bala willingness sa pagbago, wala gid. No? Kung wala gyapon sang willingness sa pagbago, wala gid na iya. Way ka man gyapon dangtan, no, sa mga kabombo naton. So, amo na balaho, subong kay Ash Wednesday. Bomboan, ang signs ang abo, amo na ang patin nga tumuluo ka sang Ginoo. Ti amo gid no? Sir Eric. Amo na blang ginambal naton ti subong ho Ash Wednesday abi sa mga drogista dira, sa mga nagabaligya sang illegal nga droga, nagaduso, abi ipahigad na. Why man na sa maayo gid kita nga dangtan sa tuod lang, no? Priso ka na gid lang or ang dangtan mo tereringon ka no bala? Magbuang-buang ka na later on sa illegal nga droga. Ang muna blang kukis may mga tendency pa kita nga ginagasaludar gid kita, especially sa mga drogista sa inyong lugar, perting protect nyo. Kay feeling nyo, nagabulig na siya sa inyo. Ala Robin Hood, bala nga, feeling nyo hero siya. Kay ini nga drogista, ni karami gisi sa iya, mabinuligon. Pero padalmi, bala sa tuntuod lang nga, nagabulig siya sa inyo, ha? Naga-income siya, para proteksyonan siya. Pero, why ka kay balo? No, pahilayo lang, pero why ka kay balo? Basi, bataan mo, pamilya mo, guba na tungod sa illegal nga droga. So, nami, balas na. Why gid siya That is why nga ang illegal nga droga hindi gid siya makapaayo sa aton. No? Hindi gid siya makapaayo sa aton. So ang ini naton nga sitwasyon, why man may
anuhon man isang gobyerno, mahambal ka abi ang ati, may mga protektor nga pulis. Why naman ay protect sa tutuod lang ang mga pulis kung kita mismo may willingness kita tagsa-tagsa sa aton niya sa pagbago. Ganiti wala man mo. Kung ano itong illegal, tayo mo pa rin gina gusto ta. Diba? Kung ano itong illegal, amo pa rin gina amo pa rin galing gusto mo yahimuon. Tiway, sulit-sulit lang tagyapon. That is why sa tuod-tuod lang, kung adlaw-adlaw kag pisan mag-operate ang aton kapulisan, sa pagkadamo siya madakpan. Sa tuod-tuod nga sugilanon. No? Sa pagkadamo, gidya sa magkaladakpan, kay why man niya sang pagbago, naglabay na yung presidente nga do halos pauntayon niya tong TL tanan sa mga durugista, tidiinda. Balik man gyapon. Una lang kulukulba, kita mo to kadamo sa nagkalasulong ka. To first time man sang history sa Pilipinas to sa mga tuktok hangyo, bala? Ato bala yung mga drug surrendery, ito bala? Hindi na to. Nagreforma na to. Wala eh. Tanawon mo sila manigyapo ng mga nagkaladakpan, no? So, ini nga problema, hindi mo lang giniya sa tutuod lang yung mabasol sa gobyerno. Sa tutuod lang nga sugilanon. Dote, mayara na, mga protektor manabi mo, no? Dumduman nyo tong utod nga kamot to nga na sapuan sa barangay 2. Sa subong way pa to nakita ng lawas to, sino to? Kay sino to utod nga kamot man? Di may mga pangalan to? At yung mga pangalan to nga 22 kabilog, tamat-tamat mo to nagkaladakpan sa illegal nga droga. Kita mo yung mga protektor pa to kuno nga ginahambal, piyarat pa to gani pangalan allegedly sa pulis, pero ano naman lang to, nickname? Ginambal protektor. Yan mo na eh. O kung may mga protektor, unagid kung may nagagamit, may nagabaligya, kung may mga protektor sa bahin sa otoridad naton, wala na. Ang ini nga problema sa sano problema ni naton. No? Kaya wala man gyapon hadlok mo. Magamit gid sa illegal nga droga. Amo na ka worst ang aton iya nga situation. No? Sige, mapos kita for a while. Pagbalik sang aton nga palatuntunan, dugang pagid iya nga tupiko aton iya nga diskusyonan. Kamusta na ning mga utod ta sa Libertad Public Market? Kay, syempre, nagre-react to kapon. That's normal. Ang yun nga mga reaction, especially kung kakason ka sa comfort zone mo, bula somehow, kung diin mo na nasanayan, that's very normal nga mag-react ka sa situation. But yung kisa, kinanglan gid naton na i-adapt. Kinanglan gid naton nga insindihon. Hindi lang niya sa aton welfare, but para sa tanan. That's why kita, syempre, why kita yung pamalabag nga isulod sa annex building. Amo na ang pinakahimuon dapat sang gobyerno, sang LGU naton, dugay na. Pero why na natigayon for how many years? Pila ka dekada naman bala? Pero subong dapat may political will kita. So, diskusyonan nato na sa aton lang nga pagpanambali. Deren kita, standby. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive.
Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatugaman sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. 10 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga-ahay. Grabe ang Turkey, no? Subong to sa mga kabombo naton. Another, no? Linog na naman niya ang nagduntad. So, ikapila na ni, no? I mean, after sang dako gito yung nga linog ya, so another linog naman, may mga anom naman to yung mga nagkaramatay sa to. No? 6.4 magnitude naman yung linog. Siyempre, ano gito ya, ang pagtayog to sang talilikdan to 7.8 something, 7.5. So dako gito ya. 7.8, no? Sang tinalikdan to nga sinimana. So riwat naman 6.4, no? Sa Turkey-Syria border region. So kaagahon sa aton sang Martes, oras sa Pilipinas. According to gani sa European Mediterranean Seismology Center, ang ining aftershock sa Hatay province sa Turkey may kadalumon nga 2 kilometro. Nangin epicenter sa niyang banwa sang Difne kag makusog nga na-eksperyensyahan naman again sa Antakya kag sa Adana. Mangin sa Jordan, Israel, Egypt, na batyagan man. Although, again klarohon ko, why man niya sang reported, abiya nga sa mga kabombo naton, kunano diri, no, nga, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, ang pinaka masakit lang to ya kay may mga Filipinos gani, no, mga utod kita to bala ang tong una nga pagtayog iya nga nagtaliwan gid because kadamo sang may 6 gid ay anom gid ang patay sa pinaka-latest nga niho. Tapos ang subo ya kay may pinay gid siya, no, sa aton iya nga mga kabombo. Sang tinalikdan to bala ang 7.8 magnitude. No, may mga Filipinas yang mga nagkalamatay. Amo to ya ang pinakasakit dito. So naton especially sa aton ya nga mga Filipinas. Kita mo nga mga Filipinas ang ara dito. Thousands man, no, nga mga nagatrabaho bala, mga domestic helpers especially amo ina. So actually, ginuntat na gani sang gobyerno sang Turkey ang ilang rescue efforts. Magluwas lang sa duwa ka mga probinsya nga pwerte gidyang ginigo sang kusog nga linog nga libo-libo to yung mga nagkaramatay. Kay in fact, according sa Turkish Disaster Agency Chief Yunus Sezer,
na kumpleto ng search and rescue efforts sa kadamaan sa mga probinsya apang padayon pang rescue operations sa Kramanmaras kag Hatay provinces amugid niyang puwerte gidyang pag-igo. And in fact, dari ni halin ng mga Filipinas ni nga nagtaliwan gidya. Ay, grabe, no? Kabuusan nga 11 ka mga Turkish southeastern provinces ang naapektuhan sa isang tremor kung sa diin na ang epicenter sa pagtayog tiyan mo nang hinambal naton 7.8 magnitude. Nga igo sa Pasarsik District sa Kahramanmaraş, Turkey. Imagine ba sa pinakaulihing nga report, 44,377 ang numero sa mga nagkalamatay sa siniyang nagluntad nga linog sa Turkey kag sa Syria balikan tang patrol bombo Kim. No, so imagine sa Turkey kag sa Syria ha. May nagdugang pagid gani sang pagtayog ya kahapon sang kaagahon. May nagdugang pagid ya nga another anong pagid siya mo. Sus sa pagkadamo-damo. Amo ning pinakadako so far, no? Sa nahibaluan naton, if hindi kita ya magsala, ya amo gid yang pinakadako nga numero sa mga nagkalamatay sa lino. Grabe kadamo-damo. Imagine nga lapit 45,000. Do kas kabudlay man ang balon nga magambal kita and counting, no? Baw, pahilayo lang. Siyempre, ginapangamuyo, tanak dira, ya, hindi lang magdugang. Ay, kadamo-damo, gid siya. Ang pinaka-devastated, gid ang Turkey. Although ang Syria, amo man, pero damo, gid siya ang Turkey. So, we keep on praying, no, sa, maano na ni, matapos-tapos na ni, kay dugayan pa ni sila yung makabangon. Dati sa yung Pilipinas, ganyan, tiga-tinguha man kita. Even nga, gamay lang kita nga country, tiga-tinguha man kita yung nga, hindi kita amo naka-financially sound. Damo man utang Pilipinas. Pero katingwa man kita ito nga makabulig sa ila. Kaya mga dilapidated na abiyas ang building. Kita mo, tayo kusog ang pagtayo. Klarumpag gidya dayon. Kita nyo na. Ay, kasubo gidya, no? May building yang sus. Pamatsyag mo, inablang ito ginsaksak nga nagkalapudpud gidya ya. So, amo na ka devastated. Ka-frustrating, kaano gidya, kamakaluluoy gidya sang natabo sa ila. Balikan naton ang patrol, si Bombo Cherry Grace Santillan, kaya hambal ko na, dugang nga reaksyon sa mga kauturan, takay doon ang kinagual, gidya kahapon sa Libertad Public Market. So again, hambal na naton, that's very normal, kung may mga i-impose kita yung mga changes, mga pagbago, especially sa nakaanda na naton, no, kwaon kita sa comfort zone naton, ginahambal, at kundi ma-reacted ban kita ya sa situation. Pero no, raffle to mo. Ibaloon mong imo sa nga pwesto. Nami man kay raffle, kay waya bala, ano naman lang ginahambal sila, waya favored no? Sa pihak nga linya live sa Libertad Public Market, si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please go ahead. Bombo, na live kita diri subong sa Libertad Public Market kung sa diinti kahapon nga adlaw, diri tani patigayunon man nga pag-raffle sa mga vendors ilabi na gid sa nagabaligya sa mga prutas kag mga utan sa gwa sa nga area sang Libertad Public Market o na specifically sa palibot sa gwaan sang annex building. Di apa nga nabatian diri naton ako nakuhaan naton diri sa impormasyon ng mga vendors, wala na dayon kahapon nga adlaw ang raffle bangod kadamo gid sa mga nagareklamo bangod nga ang iban o kun halos nga tanan nga mga dinaan diri ako nang dumaan nga mga nagabaligya sa Libertad Public Market, wala ang ilang nga mga pangalan sa listahan nga kung tani ay pag-raffulon kung diin sila magapwesto sa sulod sang annex building Bomboan. So ibaloon naton diri sa mga vendors kung kamusta ang natabo kahapon kag kung yara bala ang ilang nga mga pangalan sa listahan nga gina-provide o kung ginpagwa kahapon para nga maka-avail sang pwesto sa sulod sang annex building Bomboan.
So, perte man to kagahapon na pag So, in ginual sa short, mga vendors. Bombo Cheng, in short, ginlistato ko na yung mga pangalan na motor sa report mo kahapon. Tapos Yes. may mga nag-react nga why sila. So, wala gidaya gindayon nga pabunuton sila. Yes, Bomboan, wala ko na dayon kahapon ang raffle sa mga pwesto bangod kay Tia Damo. Nagareklamo, syempre, Bomboan, once nga hindi mo yung makita ng mga pangalan sa listahan, syempre magamo gida Bomboan, bangod kay ako nga maka-transfer diri sila kuno sa sulod sang annex building, hindi na sila pahunugutan nga magbaligya sagwa sang Libertad Public Market kay syempre hawanan ginadi diri ang guaan Bomboan. So, ari Bomboan, isa ka vendor diri sa Libertad Public Market. Ma'am, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Ano gali pangalan ta, ma'am? Si Imelda Merman. Si Ma'am Imelda Merman. Tiya, kamusta kahapon ang eksperyensya mo bangod nga mayara sa raffle kung tani nga patigayunon? Wala ko na nilagin pasang ako nga papilis. Kay dira na kuya, may ngalan ko sa babaw. In kaso lang, kay nalit ko, kay gintrang kaso ko, siyempre hindi ka kalakat, kay ginatrang kaso ka, malakat ka, matumba ka pa di Libertad, kundi problema pa. Di hanay, nagpasko, nagambal sila, wala na. Di paano yung ngalan ko, kaya ang ngalan ko, ginpatan ako sa ilang one assistant ko, tawa ngalan ko nga Imelda Mermal, kaya rada, dinyara. Siling ko ano ni papilis ko, niya hindi na mabato namon kay amo na na-close na kami. Di okay lang na ling kuya kay gintang kaso kuya, kung may sugoon pa ko. Ling ko amo na iyabalagi na sagod ko sa mga apo kuya. Kay wala na iya iloy, ako ya kasagod sa apo ko kay kun wala lang ang apo kuya. Hindi ko yan magbaligya yang diri yang magpatay-patay kuya. Amo na yan ba ko sila niya ti. Kanun talang na kun maano ti. Wala mangyapon, wala ano sila. Sang si Mayor Bing Paya, wala pa na nagadula nga lang. Kung ano si Mayor Benitez, nadula pa? Ang saan-o lang ka mo nagpasa sa mga dokumento man para nga madala ka mo sa pwesto sa annex building? Ang ilahambal sang ano pa to ya, mga January mapas na. Pinakapas ko guro, mga February na, tunga na sa February, kaya wala ko kabalo mo. Hindi mo man bala mapakuan ang iparehas mo diri bala sa Libertad, hindi mo man maparehas nga nagakuan ang iba na nga isaman mo. So, bali last year pa ka mo nagpasa or sinilang atuig? Inilang atuig ya, 23 lang, January 2040. Pila lang kadlaw, isipon man bala nila, pila lang kadlaw sila mapapas. Tapos yun maayo, pagka kuan mo may kwarta kaday nga giyon, di bala? Dapat ya siling kuya, ginkuan man na nila, tagaan nila isa kabulan. Budlay na nga daan sang ilay nga kwan, kay dasig ang ilay nga kwan. Ang ako nga number da sa suloda, sa annex sila 153 na dangalan ko. Amo ginangakon pwisto na 153 ginang number ko. Di pila, akon ano nga mga dokumento kung tani ang akon ang ginpangpasa nyo, ma'am? Kwan man lang balid, man lang kagkwanto. Voter barangay certification, voter certification. Malang na wala man to damo kwan. Pila ka nakatuig nagabaligya diri sa Libertad Public Market? Ay dai pila na nga akon subang dai sobra na 40 anyos man ko dai kay pito pa lang sa kabulan na tawo. Nagbaligya na ko gadugo pang buli ko. So, ma'am, ano ni ang plastada kahapon? Wala na dayon ang raffle? Wala ko nang madayon kay wala ko di dugay init ang ulo ko do ginay blood ko di makakadto ko sa Libertad nga nadulang pwesto ko mo. Amo nang ginapa ko kay galayan gid ang buot ko nga wala ko ya pwesto. Yes, Bomboan? Hindi siya may pwesto siya subong wala. Di siya ko na kay Mayor Benitez siya kad idalo ko ning kapil ko ya. Din ang pwesto mo subong, ma'am? Wala kadulong na lang ko tambo. Okay, wala siya pwesto. Punaga lang kuya gabaligya mo, wala kuya gabaligya kay wala iya bantay nga po kuya nga gamay. Amo na. Din siya pwesto how? So diin ka gid-una-una ga pwesto ya, ma'am? Dai, around the world ko na ni day nga pwesto, day ara ko day ara so may nagabaligya bla. Pero may mo ko da may interview mo. Tupad sang gusto da mo. Ako nang gina-interview mo. Pero subong wala na. Lagi taga apa ko nila ni kape mo. Yes, Bomboan? Subong wala na siya pwesto. Subong wala ka nagapwesto diri, ma'am? Wala da ko ay ko pwesto, tamaran ko nadulo ko lang tambo ko di sa ilaw. Nga asang sa Nausal ko lang anay.
Sa saan o siya nagsugod? Wala ka Rumarik pilgit kuya day. Sa San O ka lang din naguntat, wala nagapwesto diri. Ay kuya gaano ka untat, ya gadulong man kuya kay ari man ko diya lagabayad man ko sa akon religious di kon maara matabuan. Ar ka ba? Religious na. Diba si Amunay wala ngalan bayad niya kay wa siya magpupunara kuya. Diba si amo na ang rason, ma'am, bangod nga wala ka na lista kay wala ka diri o kung nagapang dulong ka lang di wala ka gid fix na. Bayad gid ko diya. Di sa mo na ang ilaya paano ano na lang na iya. Tagaan Manila ang tao nga wala sa pwesto. Tagaan pila ka tao nang kaladula ang pwesto. Bate ka na sa ila. Walang na ako magkakaiwi ka ini ang ulo ko magalaan mo sa pwesto. So thank you gid ma'am. Sige day. So bombo anti makuha man kita diri reaction kay ma'am. Ma'am, good morning. Ano pangalan ta ma'am? Sila comment out. Hindi sa kono bombo anti diri sa mga iban pa diri nga vendors bomboan wala. Kung pareho man sila sa nga experience pareho kaya ma'am bomboan nga kahapon nga adlaw. So nay good morning. Nay, good morning. Ano pangalan ta, Nay? Sila lang tayo. Sila lang. Di, sige, Nay, good morning. Live kali kita sa Bombo Radio Bacolod. Nay, ano gali pangalan ta, Nay? Pasensya lang, ma'am. Dito lang sa ilaw. Sige. Magtunod ka lang hula sila magpa-interview. Pero may mga pwesto na sila, Bombo Cheng? Yes, Bomboan. May mga pwesto diri sila. Ti mangita kita diri Bomboan sa nga in-interview ho naton kung pareho wala sila experience nga wala nakakuha sa basi ang pwesto. ang aton nga pagtan-out sa to pareho to kay ma'am ang aton lang pa ipaklaro tanak karon Bombo Cheng magulo adlaw sa mga sa market supervisor baladra no sa Libertad Market basi iya Bombo Cheng nga nadula ngalan niya to kay man wala man siya ya pwesto. Yes, insakto gid Bombo anti isa man naka possibility kung wala na dala ang ilang mga pangalan. Maria, sir, good morning. Live kali kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Ano pangalan ta, sir? Raul Tiham. Si Sir Raul, kamusta ka po? Aray mo pangalan sa nadala sa may gina-preparar nila para makakuha ka sa nga pwesto sa Annex Building? Ara man? Ara? Oo. Anong ginpangpasa mo yung mga requirements bangod nga ara ang imo yung nga pangalan? Ano man to? Ay na indigency kag ang ID bla? Amo man to? Sa Comelec? Ano mo yung reaction bangod nga nakakuha kaya sa nga pwesto dira sa Annex Building o kung nadala ka sa raffle? Doon sa kung na yan san ano man lang kay gano man lang ko din sa Libertad ya. Medyo Ano ya Bombo Cheng? Na ano number ya? exercise na? Oo. Ano number mo yatay? 123. Bro, ay pa, ay to kay gapo na ginamo to. Why pa to yung raffle ya. Oo. Pero asan patagayunan ang raffle liwat? Ambot lang, why ko ka balua? Ha? Nga aman na ginamo. Ate karo naman. Karo naman. Kung natigayon, kay tibase maginamo naman na. Oo. Nga naginamo. Wala dayon kaya naginamo kahapon. Naginamo? Amo na yun, kaya iban hindi conformable ang ano kay ang mga iban yung mga dumaan, may kasulod. Ang iban mga outsider pag ano nakasulod ya. Dito hindi amo na nga way madayon naga-protesta sila. Simpatiya ka man sa mga naga-protesta ya kay imo yan nadala imo nga pangalan. Nga interview kay isa man lang kami ya. Bindors mo na sila ako ano man sa bagay gani hindi naging ko di ano sa Libertad kay tapos may mga bata ko gano lang ko di sa Libertad ya. Gampang-hampang lang no exercise lang. Amo na. Hindi na papuli ka na kuno nila, sir? Hindi. Mapuli. Napuli ko tapos na obra ko Nagam lang ko di. May ko di aga tutok sa Libertad dyan. Makapwesto ka dira sa sulod sa Annex Building, ti matiner ka na gidira. Hindi Yeah, kunaga lang. Kunaga lang ko di ga ano amo ni gabaligya sa mga langka. May ano mo kuda sa sulod, may galingan mo kuda sa mga ano food color bla. Amo na ako nublaya.
Kung may mag-ayo bisi mo sir nga ti kay aga ka lang yaga pwesto kung kauog tobi or tapos mo na pwesto sila naman. Okay lang na sa ako niya. Okay lang na yan. Kasi maluoy ka man na sila. Bombo, ano may kapasalamat diri kaya sa Raol kaya kung wala o kung hindi mapaligya si Sir Raol, si Ma'am ang mapwesto. Ikaw ba mo na? Ako mabulos ka ng Raol. Why siya yahaw? Kapangalanan na Bombo. Wala ka pangalan, Ma? Wala ko ngalan, kay bago pa kami. Pero dili naman kami ga buto. Okay lang sa akon kay badjas lang kami. Tingin kaya Ma? Tagalog kuya, taga bago, pero diri nga akong butasyon sa Balsudad sa Bacolod. Ni nga away siya pangalan. Nga wala mo pangalan niya, Ma. Kay bago pa lang kami nagmembro, okay man lang sa akon, kaya iban nga niya nga mga daan ha. Amunang kuan gid kay gaglamot, daan na sila mo bago pa man lang kuya nga membro. Sino da Kahit hindi, kaya nga wala na dalay mo pangalan. Mangita lang kuya sang ideya, ta kanong Raulo nga maka-display lang kami. Kuha ka ideya, Ma. Inang kuan nang ano ba, share lang ba lang mabuhi lang. Ara sa bala pwede pag inasign ng tigulang na bala mo interview kada mo gina sa reaction man mo. Salamat. Salamat. Ano gani pangalan ta, Ma? Rasili Yuma. Rasili, thank you so much, Ma'am Rasili. So, Bombo, ti ang iba niya kaitsindi nga wala na dala sa ilang nga pangalan. Ti ang iba, ti kaya mo na ya baguhan dili si Ma'am. Pero ang ginual gidyagali kahapon Bombo Cheng, no? Yes, Bomboan, perti siya Bomboan. Ang ginuulbangod kayo syempre ang mga dumaan na bala nga nagabaligya diri sa Libertad Public Market. Syempre sakit man na para sa ilang nga part bangod nga sila ya ang dugay wala ang ilang nga pangalan na lista. Mayo man gani Bombo Cheng kay why gid ya gindayon kahapon kay para ma-settle gid na iya ang tanan bala ma-fair para sa tanan ang ining nga paraffol. Yes, and sakto gid Bomboan ti hibaluon naton ini karon magulo adlaw kung ano ni ang plastada diri para sa ila kay syempre para man sa mga dumaan nga gusto pa ya magabaligya diri sa Libertad Public Market nga makapwesto man sila sa sulod sang annex building kag kung gaan sang solusyon kung ano ang matabo sa wala nadala sa raffle Bomboan para sa pwesto. Yes, no. So, titanawon ta naman ni karon importante maplasar. Una malang niya Bombo Cheng no, ang punto nga pasudon dira sila sa annex building mayo gid na. Pero pamatian taman para ma-validate. Maano ni bala pamatian ta ang tanan-tanan dira ang fair lang bala nga pagpatuman no sang pagpasulod dira sa annex building kay para mahatagan gid sang opportunity nga makabaligya abi Bombo Cheng. Yes, and sakto gid Bomboan ti amo pa na ang hibaluon gid naton karon ang saktuhan ako ng fair lang gid para sa tanan especially sa mga dumaan nga parte na sang asosasyon o sa Libertad Public Market Bomboan. Di damo na daga balakalo subong ya Ash Wednesday bakal gid ta ni isda wala karne di bla isda kaunon ta utan kay especially ban ga fasting gid gani mo Bombo Cheng. Yes, and sakto gid Bomboan ti 40 days na fasting ti hasta gina mag Kwaresma o kun Holy Week Bomboan ang pag-fasting amo na pagkaon sang upan, pagkaon sang isda ti amo gina ang bakal siguro Bomboan sugod na gid ang Lenten season bangod nga bawal magkaon na sang karne Bomboan. Correct, no? So, hindi lang ni paigaw opportunity sa mga nagabaligya isda nga pamahalan naman ang isda ha kay man Ash Wednesday. Bombo Cheng, kabalo ka naman kung kisa sa sitwasyon nga may mamintaha gid. Anyway, do kagual na sang Libertad Public Market, no? Yes. And sakto gid Bomboan especially ang iba nagapagwa man sang ilang nga balatsagon bangod ti halos man na sa mga dumaan nga man nagabaligya is wala ang ilang nga mga pangalan. Ilabi na gid sa fruit nga ako nagabaligya sa prutas nga area Bomboan kay nabatian naton kahapon do tanan gito sila nga managabaligya sa prutas ang wala nadala ang ilang nga mga pangalan Bomboan. Okay, sige. Pa-clarify ta sa market supervisor karon Salamat gid Bombo Cheng. Bomboan live diri sa buong sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang nga balita gidron sa aton subong yang aga. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo
yari na ang ato niya nga mga sister stations, no? Bombo Radio Western Visayas para sa ato niya nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang ato niya flagship station ang Bombo Radio Iloilo, subong man ato mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. So, damo reaction. So, why pa to na dayon gid yang raffle today, hibaloon ta naman. Manaman naman plastar ka mo tanandra sa may Libertad Public Market. Ang tanan mahatagan niya sang opportunity gidya, no, nga makabaligya gid basta ara lang imo pangalan sa listahan kag nagabaligya kag gidi ang legitimate nga nagabaligya ka dira, no? Pasudlo ng tanan mo sa market gidya, no? Baligya ka isda, gabaligya ka utan, gakagud ka lubi, gatuktok ka lang ka. Gabaligya ka prutas, tanan masulod sa annex building. Yari na ang ating mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat maayong aga, gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kati subong Ash Wednesday. Di sa amon yung mga balita. Today, may mga misa nga ginapatigayon dire, no? Una sa San Sebastian Cathedral, nagadamo naman nagakadto sa subong iya sa simbahan namon diriya sa may siyudad sa Bacolod. Samtang sa dugang panamon diriya nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ongoing man ang investigation. Hanungod di ba sa 4 ka mga wanted person nga taga-dirigid sa amon diri sa may probinsya sa Negros Occidental, Kabankalan, Himamaylan, Talisay, ining 4 nga mga persona nga ti ginaligar amo to ang ginapangita ni sila kay amo ning sa likod sang mga pagkadula sa mga sabungeros o kung mga manugbulang dito ya sa may Metro Manila. Tingang sa dugang investigation diri sa Negros Occidental Police Provincial Office sang CIDG, ano man ni sila, way makuno sila sa mga sa mga kaso diriya sa amon sa Negros Occidental nga mga previous iya nga mga kaso prior sang kaso nila nga ginapangatubang subong kung sa diin nag-disappear na gid sila wala gid sila diriya sa amon, even diri sa Negros sa ilang nga mga kilala wala man sila dire. Kag subong man sa rugang panamon nga mga balita pati medyo gagual subong ang amon nga Libertad Public Market specifically kay kudi kahapon ang annex building gamito na gid ni siya for how many years ang annex building ara lang na iya. Pero ang mga manugbaligya iara sa sagwa. So subong administrasyon sa administration ni Mayor Albi Benitez pamutang na sila dira sa sulod sang annex building. Sus kay manti, syempre i-raffle. Magambal kay raffle ang pwesto balaway sang mapili pwesto i-raffle na siya kundi kaya mabutang dira. Kahapon palang hana palang yang raffle ang kinagual perte na kay iban ko no may nag-claim nga dugay na sila dumaan na nga wais lang ngalan ang iban nga amay ngalan amo ni so syempre way na dayon kahapon today naman no do perte pa ang kinaburigal pa today naman ma-raffle naman di i-pursue gito yang raffle sang syudad sa Bacolod so hibaloon man ni namon karon kun mahitso ng tanan kag para mapadali na ang pagsulod sa ila sa annex building para way na sa may manugbaligya bala sa higad sang dalan kag maariglar na. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Mayong aga Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri ang mabalita syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sa Capiz sa subong ganing adlaw Miyerkules sa mga Kristiyanong Katoliko ginapan tuman ining Ash Wednesday kon Miyerkules Badlis kag subong nagluga-luga ng aton nga restrictions liwat nga patigayonon ang pagpahid sang abo sa agtang sang isa ka tumuluo. Kag sunod diri sa kay Reverend Father Jose Arturo Emilio O.R. Batin ang tagpamabas sang Arkidiocese sang Capiz nga diri man sa amon sa probinsya sang Capiz magapahid naman sang abo sa agtang sang isa ka tumuluo. Kag ginpahanumduman niya diri
nga ang mga Kristiyanong Katoliko nga ini ang panugod. Ang Miyerkules Badlis ang panugod sang aton nga pagpuwasa sang 40 ka adlaw, preparasyon ini sa sa ulogman sang Semana Santa. Kag nagpalinton diri ang tagpamaba sang Archdiocese sang Capiz nga ang kinalain bala sang fasting kag sang abstinence. So ang fasting o kun ang pagpuasa pwede gid diri makakaon sang full meal, no? Pwede ka diri makakaon sang 3 ka beses sa isa ka adlaw, pero ti imo lang gamay-gamayon bala, no? May pagpuwasa lang. Kag ini ginapatuman sa 18 anyos tubtob 59 anyos, no? May mga masakit diri ti exempted gid kag ang mga katigulangan. Samtang sa abstinence naman niya amo gid niya ang paglikaw sa pagkaon sang karne, sang baboy kag manok nga ginapatuman sa adlaw sang Miyerkules Badlis kada Biyernes nga adlaw kag sa Good Friday o kon sa Biyernes Santo. Ini naman iya makahimo naman sini 14 anyos pataas. Sa dugang namon diri nga balita, and by the way, speaking of Miyerkules Badlis, subong nga aga gincheckyan dito ang Ross ti Immaculate Concepcion Metropolitan Cathedral, ti nagaamat-amat na padulong ang mga tumuluod diri sa simbahan kay man alas 6 subong aga muning first mass para sa pagpatigayon sang Miyerkules Badlis. Sa dugang namon diri nga balita diri sa syudad sang Rojas sa bugos sa probinsya sang Capiz, ginpatigayon ganiyo ining Regional Training Center o kon ang labing unang Philippine Coast Guard Regional Training Center diri sa may bahin sang Kulasi Port diri sa syudad sang Rojas. Ginpayag diri ni Senior Chief Petty Officer Arnel Nistula, ang Deputy Commander for Operations sang Philippine Coast Guard Capiz, nga may ara sang 300 na Sige, balik-balikan ta lang sa hindi lamang madugay ang koneksyon naton sa Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita anay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri may ara na naman diri sa amon, no? Nga isa ka missing nga persona nga ginapanawagan subong sang iya nga pamilya, kung sino man ang makasapupor makakita kay man ini siya may deferensya o kung hindi bala makahambal Bombolensi Bombo Radio Western Visayas tining persona o kung ini nga missing person ginkilala kay Ricardo Tiongson Jr. 29 anyos kag taga barangay Alibagon ang Makato. Nagapanawagan diri ang pamilya kung sino man ang makakita or makasapupo sa ini nga persona, magtawag lamang sa ilang numero or mag-contact diri sa amon sa Bombo Radio or sa mga municipal police station diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kay ti syempre naalarma diri ang pamilya kay kung inyo nga madumduman Bombo Radio Western Visayas sang mga nagligad yung mga inadlaw, may mga na-report man nga mga missing person diri sa amon nga probinsya sang Aklan, kagang masubo-subo ang iban nasapwan na lang gid nga patay or way na sang kabuhi. Samtang duga nga balita man diri sa amon, isa na naman ka motorista ang binawian sang ulam nga kinabuhi matapos to nga mabungguan sang isa ka van sa may Banwasang Balete. Kay ti ang rason diri naglikaw abi kuno ini nga driver sang van nga si Dominic Juanico sang Capiz sa ini nga lubak-lubak o kung damo buho nga dalanon sa nasambitan nga lugar. Rason nga nabungguan niya to ang biktima nga si Ronnie Mationg taga Barangay Morales sa Banwasang Balete. Kay ti right after sa ini nga insidente na naman sang panibago na naman nga namatay, ti gindangop na naman liwat ini sa amon nga DPWH Aklan. Ti ang sabat lang to sa amon ni Engineer Joey Oretta, ongoing man ang ilang nga maintenance nga ginapatigayon. Ti ginakayuman kuno ini nga mga potholes, pero sang Desyembre pa ini ti nagselebrar na kita sang Valentine's Day. Why man sa gihapon natapos, permi lang man abi
nga nagapromesa diri ang amon nga DPWHT. Kadtuan namon to, promisahan kami ni Engineer Oreta, ang head sa amon nga maintenance division sang DPWH, ti hatagan nyo man na kami sang 1 week, hatagan nyo kami sang 1 month, pero basi maabot pa ini sang piyesta, minatay. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang nagligad bala nga naginuso nga mga pag-snatch sang mga cellphone diri sa amon nga banwa sang Kalibo ti kagapon nagsurrender ang suspect nga amo ang ara sa likod sang ini nga pag-snatch sang mga cellphone. Ti duha to ka cellphone ang iya nga ginako nga iya nga gin-snatch gikan sa duha ka mga estudyante sang nagligad nga Pebrero 2 diri sa banwa sang Kalibo. Ti ang ini nga way naging pangalanan nga suspect nag-surrender kag ti nagpangayo man to sang pasaylo sa mga biktima kung sa diin natigayon man nga napasaylo kag hindi na magpasaka sang kaso ang ini nga mga biktima. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita nag-ayo na diri tanan ang kaso sang or mga pasyente sa sining hand, foot and mouth disease nga na-record sa probinsya sang Iloilo humalin Enero 1 tubtob Pebrero 11, 2023. Di wala na dari gina-konsidera ang pagpaidalom sa probinsya sa state of calamity bangod fully recovered na ang 1,647 cases. Apisar sini suno kay Governor Defensor Bombo Radio Western Visayas padayon sa gihapon ang mga protocols nga ginahimo sa kada banwa kaangay na lang niya sa pag-disinfect sa sining mga pasilidad agod nga hindi maglapta ang nasambit nga balatian. Samtang nag-ako naman ang gobernador nga hindi pa mahimo nga madeklara sa probinsya ang state of calamity sa mga balatian bangod man sa kakulang sang pondo. Kagalauman naman kay ti ika-7th morbidity week possible subong naman magwa ang ining bag-o na naman nga kaso sang hand, foot, and mouth disease sa probinsya sang Iloilo. O galing kay ti self-limiting, very mild malang ini, kag within 7 to 10 days, may mag-aayo man ang pasyente. Samtang sa iban pa namon nga mga balita sa probinsya sang Iloilo, apektado dari subong ang bilog nga probinsya sang Iloilo bangod sa sining supply sang baboy. Tugaman ini sa epekto man sang African swine fever nga nag-igo dari sa amon sa may probinsya sang Iloilo. So duha subong ang away sang provincial government, una prevention kag containment sang African swine fever kag ang ikaduha amoya ang supply sang baboy. Sa subong ang ginaano dari ang tinguhaan nga approach sa provincial government amo nga ti makapangita kami sa iban nga source of protein magluwas no sa sining baboy. Ginapangitaan nga madamo tani nga mga manok o isda o kon itlog ang matigayon dari nga matipon sa may probinsya sang Iloilo. Sa iban pa namon dari nga mga balita ti kahapon to Bombo Radio Western Visayas ang inibalang aga pa may drug bypass operation naging patigayon dari sa may barangay Lanit Haro bangod nga ti nagpalupok ang ining subject ginapahayag rason nga tinagbalos man ang mga otoridad. Ti patay giniho ang ining ginapahayag durugista kung sa diin ti ang subject na isang operasyon si Jason Espaltero tumandok ini siya sang Antique pero ti temporaryo ini nga nag-istar sa barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper. Tigin pahayag diri nga nag-transact ang police pusher buyer kay Espalto kag natigayon nga nakabakal sang 5 ka suspected shabu balor 75,000 pesos. Na-recover sa iya nga posesyon ang 22 tanan ka sachet sang suspected shabu kag ginapahayag 748,000 pesos ang balor sang illegal drugs nga kun sa diin ginapahayag halin kuno sa may Negros Occidental. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita bangod nga ang Iloilo City Government nagapatigayon sang random drug test sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Isubong nakabalik na sa trabaho ang ining mga empleyado sa Iloilo City Hall, Bombo Radio Western Visayas matapos nga tinag negatibo sa
drug test. Tisunod dari kay Mayor Treñas, papahaling gilayon ang ining mga empleyado nga nagpositibo sa drug test. Suno sa alkalde, mahimo man sila makabalik ang ining mga nagpositibo sa tion nga makasubmit ang mga ini sang negative drug test kag naka-rehab. Tinahibaloan nga sa 2068 ka mga empleyado Bombo Radio Western Visayas nga nagpaidalom sa drug test, 2,055 dari ang negatibo pero 13 gid ang nag-positibo. Sa subong ginapananaw naman dari sang Iloilo City Hall nga ipaidalo man ang mga barangay tanod sa drug testing. Sa amon dari sa city government na nagani ang mga empleyado na nagani Bombo Radio Western Visayas sa city government may ara paya sa mga nagpositibo sa drug test bomboan. Amo gani man, no? Mayo man na from time to time ang mga drug testing nga na bombolinse, at least matakos naton, may baruan naton kung sino nang gagamit ra, kung empleyado ka sa syudad tapos nagagamit ka sa illegal nga droga, kundi hindi naman na iya inchakto. Mayo man na may mga drug testing from time to time, kaya hambal ko na gani earlier, kundi way untat man ding mga drug by bust operation Drias amon sa Bacolod, Negros, Minilion, kisa mga tingi-tingi man. Iniya naglabyan kita sang presidente nga ibanto gani nagkalauntay na tong TL tungod sa ginaligan involvement sa illegal nga droga, pero hindi gyapon matapos-tapos ang problema sa illegal nga droga kay nga may gagamit pagyapon dugangan pa sa mga protector kundi wala na bombolinse. Ate amo gid kalabanan kun kaisa, syempre may mga kapit pa to sa ibabaw, amo na nga ti budlay man ang mga yara sa ibabaw nga pang tikloon ning mga sa ara sa idalom. Kaya dari man sila nagaganar mo, Bombo Rita? Hindi, no? Mga nga. Dula, no? Yung illegal na droga. Bisan pa nga tinagagi ang, kumbaga, stricto nga presidente, ay pag sangway naman siya, kambal sa mga pila natin kung magkauturan. Nagbalik naman, no? Yung illegal na droga. Dari sa aton sa nga pong sa Pilipinas, nagatiket ayan, hindi ni madula-dula, hindi ni magkadakpan, hindi mga puno-puno, kaya hindi, syempre, ibang labi nakadakpan, hindi mga puyo-puyo lang, hindi, bombolinse. Amo gid dari sa amon sa syudad sang Iloilo, do halos adlaw-adlaw, di mi ara sang drug by bust operation nga gina patigayon dara sa Aklan, sa Kalibo, Bombo April. Gina-intensify man dara ang kampanya kontra illegal nga droga. Anti, kis may ara man nga mga drug by bust operation, pero daw kis alang man gid man bombolensi, pero I don't know kung daw why man gid man abi nato nababatian ang aton nga ang amon dili nga ano bala ang provincial director namon kay Police Colonel Crisaleo Tolentino, daw why siya abi sa amon kung mag-interview kami every time nga magkadto kami, mangayo kami sa ila tong achievement bala when it comes sa illegal gambling kag illegal drugs. Ginaturo lang man niya kami sa tagapagpamaba niya, pero may araman bombolensi so far, may araman ang amon nga PDEA kag may mga nadadakpan man, pero ulat-ulaton man naton kung base may mga dakpan man niya mamalagko nga isda diri sa Aklan, kay so far ang mga nadadakpan diri tag-isa ka sachet kag ang mga kaso nga gina-file daw puro lang man ginabasura, bombolensi. Ate amon dariya dalagkuan man ang confiscate sang mga kapulisan dari namon mangin sang City Drug Enforcement Unit. Himayo ning kampanya sang aton nga mga kapulisan nga pabaskogon pagid ang ining pagpatigayon sa drug by bust operation sa tagsa-tagsa ka mga probinsya o konsyudad dari man niya sa aton sa pungsod Pilipinas. Sige lang, alam na ginang ako nga tiyempo, hindi ko na pabalik sa... Sige, wani kita mga kabira manibili niya tiyempo. Standby naman sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zaldifor II kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulcerilia para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang
hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kung ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang Standard time, 1 minuto na nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos ng Pilipinas sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules. Pet sa 22 sa bulan na sa February nito 2023 subong nga adlaw Ash Wednesday. Kagkaroon kato kita sa ating mga headlines. Sa ating nga balita lokal, ako ng City Legal Officer sa Bacolod nag-athag nga wala sang problema kung magagastos ang personal nga kwarta ang alkalde para sa renovation sang City Mayor's Office.
Apat ka security guards nga wanted bangod sa pagkamising sa mga sabongero sa Manila wala sang criminal record diri sa Negros Occidental. Tatlo ka mga kumpanya nagpabutyag sang interes sa bulk water project sang Negros Occidental sa balita national. Prangkisa sang traditional jeepneys ginpalawig sang LTFRB tubtub sa Hunyo 30 subong nga tuig. Philippine Coast Guard naghatag sang pagkilala sa mga crew nga nagapatrolya sa West Philippine Sea. Senate Blue Ribbon Committee na alarma sa paghaboy sang Pilipinas ang expired nga COVID-19 vaccines. Sa balita international, Turkey gintayog naman sa magnitude 6.4 nga linog kahapon, 6 ang patay. Mga Pinay nga nakapamana sang Turkish nga napatay kadungan sang linog sa Turkey gilayon nga ginlubong sa nasambit nga pungsod. Sa balita espesyal, isa ka Iloy diri sa Pilipinas nagjoke nga isa lang ka petsa ang kilala sang iya nga matres bangod palareho ang petsa sang pagkabunag sang tatlo niya ka mga kabataan. Sa balita sa negosyo, Department of Information and Communications Technology nagapanawagan sa mga SIM users nga magparehistro na antes ang deadline sa Abril 26. Sa balita sa hinampang Gilas Pilipinas nagadoble sang ilang pagpractice bilang pagpreparar sa katapusan nga window sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa balita sa entertainment, tiglawas ang Bacolod sa Miss Universe Philippines 2023, preparado na nga magsabak sa kompetisyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid stock ng alas 6. Sa aga, kagamay at mga kabombo at ng mga headlines sa karon, silent kasi detalye na sa nga ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kikaroon, silent sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal ginpahayag sang City Legal Officer sang syudad sang Bacolod nga 16 million pesos ang inaprubahan nga budget para sa pag-renovate sang City Mayor's Office kag magahatag ang alkalde sang Bacolod sang 16 million pesos agud niya i-compensate ang gingasto sa renovation sang opisina. Sini sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ang 16 million pesos amo ang gamiton sa renovation bangod ginpaidalom na ini sa bidding kag na-allocate na ang kwarta kag agud ma-compensate o kung maulian ang gasto sa renovation, i-finance personal ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang iba niya mga proyekto sang syudad sa balor nga 16 million pesos man. Ginpalantaw pa sa karon sang alkalde sang syudad ang mga ulobrahon nga mga public toilets kag iban pa nga mga proyekto nga mahimo sini gastuhan personal. Sa kandidad niya 16 million pesos, wala man ini sang problema. Suno sa City Legal Officer, bangod kwarta ni sang alkalde kag nakadepende diri kung paano ini gastuhon. Kung sa 16 million daw matagban si Mayor Albi sang another 16 million na daw i-compensate niya ang sa para sa renovation na 16 million. Bilang niya ang 16 million as is kinaya mo ginayang gasto na bill na naya mo na-locate na nayang kwarta. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Carlos Romeo Ting Jr. Samtang nagpatigayon sang verification ang Negros Occidental Police Provincial Office tuhoy sa 4 ka mga persona nga mayara sang address sa Negros Occidental kag nalakip sa 6 ka mga ginakabig nga wanted angot sa natabo nga pagkamising sa mga bulangero sa bahin sang Manila. 6 ka mga security guards ang ginpatungan sang 1 million pesos nga reward sa kada individual o kon 6 million pesos para sa grupo. Ginkilala ang mga suspetsado nga sanday Mark Carlo Zabala, 29 anyos, tumandok sang Banwa sang Hinigaran, Roberto Matiliano Jr., 54 anyos, tumandok sang Talisay City, kag duha ka tumandok sang Kabangkalan nga sanday Virgilio Bayog, 44 anyos, kag Janry Consolacion, 33 anyos, kag sanday Julie Patidongon alias Dondon, 45 anyos, kag Lear Codilla. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Judices Catalogo tagpamaba sang nokpo sa ilang monitoring, wala sang recorded nga kaso ang 4 ka mga security guards. Wala man sang record kung nagpauli ang mga wanted person sa probinsya kag hindi pa ini makahambal nga negative ang ila presensya sa Negros. Suno sa iya si Matiliano ang ginbunag sa Talisay City apang madugay na nga wala nagapuyo diri kag ila naman ginchekyar ang balay sini sa Punta Taytay apang duha ka tuig na ini nga wala sa area. Suno kay Catalogo ila naging centralize ang data tuhoy sa wanted persons kag na-post na ini kaupod ang reward money. Nagkanta kita sa natawag verification if it is true maging nga mo nag-issue ang sa IDG and then so happen nga may it coming from the National Headquarters sa IDG alarming the stations that already deposited and with the reward money on those who are suspects in the disappearance of those sabongero dito sa Manila.
Nabatian si Police Captain Judices Catalogo ang tagpamaba sang Nokpo. Samtang nagdangat na sa 3 ka mga kumpanya ang nagpabutyag sang interes sa bulk water project sa Negros Occidental suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Sang dam naglamang nagsapol man ini sa tiglawas ang grupo o nga naghatag sang unsolicited proposal ang Aboitiz Infra Capital nga nagduso sang 2.8 billion pesos joint venture project upod sa probinsya kag syudad sa Bacolod suno pa kay Diaz. Nga ginpahayag man ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga interesado man ang Reason Group mayara na sa karon sang feasibility study ang nasabit nga proyekto magluwas sa project o private interest importante man ang interes ng publiko. Ginpahayag man ni Diaz nga ang taripa ang igatanyag ang masarangan ginalantaw nga matapos na ang mga pila kabagay nga ginahitso sang probinsya para sa bulk water supply project. Kag sa Hulyo, umpisahan na ang bidding sa proyekto. Ginapaabot nga 40 million liters kada adlaw ang matigay nga maproduce nagikan sa water source sang proyekto. I met to inform them nga ang aton process hasta pa lang sa conduct of feasibility study whether or not ang mga unsolicited proposals maabot or hindi, ang provincial government will really conduct its own study. The reason being, number one, we want nga hindi lang private interest ang magdominar sa aton kontrata kung madayon gid man ang bulk water projects ta. Gusto ta ang public interest ara gid ya Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Kag sa katapusan nga balita lokal, 16 tanan ka mga miyembro sang Communist Terrorist Group kon CTGs ang nagbalik sa sabak sang gobyerno pagi sa pagsungka sa 94th Infantry Battalion sang Philippine Army sa Barangay Tambo, Banwa sang Ayungon, Negros Oriental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay 303rd Infantry Brigade Colonel Orlando Edralin, 15 lang ang una nga nagsungka sa 94th IB apang may nagsunod nga isa. Suno kay Edralin may yara sa nagsungka nga may mataas nga ranggo sa grupo. Nagadiyon man sang plano ang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army agod nga mangin inspirasyon sa iban pa nga miyembro sang ila grupo nga nagbalik na sa sabak sang gobyerno ang ila mga kaupdanan. Gutom kag kakapoy ang nagapangunang rason sa pagsungka sa mga anay miyembro sa makawala nga grupo. Gin-surrender man sa mga ini ang isa ka M4 rifle, duha ka caliber revolver, isa ka homemade shotgun, kag isa ka rifle grenade. Ang mga surrenderies ang makabaton sang cash assistance kay iban pangabulig nagikan sa gobyerno sa idalom sang Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program kon ECLIP, kag iban pa nga mga benepisyo nagikan naman sa NTF-ELCA. Nagapabilin ang mga ini sa paghinakop sang 94th IB para sa safekeeping. Yung 15 surrenderies natin ay kasalukuyang nado doon sa headquarters ng 94th IB sa Ayungon, Negros Oriental. At sa ngayon ay sila ay dumadaan sa tamang proseso para at least kahit papano ay maipakita natin sa kanila kung how the government can help them. Ito ay kinakailangan para at least kung sakaling qualified sila para doon sa may Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program. Nabatian si 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Orlando Edralin. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligid stock na alas 6. Sa aga kagamayad ito makabombo ang ating mga balita lokal. Karon man tayo naman natin ang ating mga balita national, international kagaban pa sa ating pagpanumbalik. Makaligid lamang sa pila komportante nga pahanumdom. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang duga nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Balik na kata sa atin pagpalagad rin sa Bombo News and Views Morning Edition. Ates natin yung katuan ng aton mga balita, national, international, kagiban pa. Aton danay hibaluon, ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update, ikan sa aton nga Bombo Weather Center, po naman kay Bombo Macy of Amen. Ira sa pakilinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Miyerkules ang northeast monsoon ang mag-apekto sa Luzon. Maeksperiensyahan ang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province kag Ifugao, tugas ang northeast monsoon. Ang Palawan, Visayas kag Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanag-uob tugas sang localized thunderstorms. Ang nabili niya bahin sang Luzon, kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa naminhan na sidlangan tubtob naminhan. Ang baybayon mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nasidlangan nga nabahin sa Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan tubtob naminhan na sidlangan. Ang baybayon mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod.
Para sa tadsang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 4.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 23 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 5 km per hour nga may clear with periodic clouds. La Union, 24 to 29 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.9 km per hour nga may few clouds. Iloilo, 24 to 30 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 6.7 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 23 to 32 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ng butlak alsaysay subong nga aga kag magatunod alas 5:57 karon sa hapon. Para sa weather update, inisip Bombo Macy of Hamen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 17 minutos na nakaligas sa takna alas 6. Sa aga, kagamoy at tumakabombo ang ato nga weather update. Ikan sa ato nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Hamen kagaron. Sa ilan nakta sa detalye na sa ato nga panguna nga balita national, gintalana na mangin ulihi nga pagbiyahe sa mga traditional jeepneys nga anay ging kilala nga hari sa dalanon sa Pilipinas sa ilatag sa mga public transportation routes sa Hunyo 30. Ang prangkisa sa mga traditional jeepneys ang mag-expire sa nasambit nga petsa matapos ang 4 ka beses na nga extension nga ginahatag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa deadlines para sa mga operators nga maghuman sang kooperatiba. Ang kooperatiba ang kinahanglan agud nga masarangan sang operators ang pagbakas sang modern jeepneys nga nagabalor sang hindi magnabuo sa 2.6 million pesos ang kada unit, pinaagi sa loans gikan sa financial institutions. Suno kay LTFRB Technical Division Head Joel Bulano, ang Certificate of Public Conveyance ang magabalik na sa gobyerno kag ini i-award sa mga nagsulod sa kooperatiba o korporasyon ang mga traditional jeepneys na lamang sa mga operators nga yara na sa proseso sa pagbaylo sa kooperatiba o korporasyon. Ang hatagan sa exemption humalin sa Hunyo 30 nga deadline. Santang sila nga ang may tubtob Desyembre na lamang agod nga tapuson ang consolidation process. Patag ni Bulano nga hindi man sila magpasugot nga wala sang masakyan ng mga commuters kag ini ang solusyonan sang board dugang pasining nga sila ang nagalaom sang pagsunod sang mga stakeholders apang. May pila naman ka mga drivers ang traditional jeepneys nga nagapahayag na nga sila ang mahimo nga magpangita na lamang sang iban nga mga palangitan-an sa tion nga mag-expire na ang ilang nga prangkisa. Nagpahayag ang gobyerno nga ang mga apektado nga jeepney drivers ug operators ang paghahatagan sang cash assistance kag training gikan sa Department of Labor o DOLE kag Technical Education and Skills Development Authority o CONTESDA. Samtangin pasidunggan ang mga crewmen sang BRP Malapascua kag BRP Teresa Magbanwa bangod sa ilang effort sa pagpatrolya sa West Philippine Sea kag pagprotekta sa kaywayan kag kinamatarong sa mga Filipino fishermen. Ginpasalamatan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo ang mga personnel sa nasambit nga seremonya. Suno kay Abo, dapat nga madumduman nga ang Coast Guard ang yara sa karon sa frontline sang gobyerno sa pagduso sang sovereign rights sang pungsod sa West Philippine Sea. Dugang pasini nga maatag ang payag sang presidente nga kunano ang ginapanagiyahan sang pungsod magapabilin sa pungsod kag wala sang pagabuy-an bisan isa ka pulgada sang aton nga teritoryo nga amo ang ginalauman nga siguruhon sang Philippine Coast Guard. Always keep in mind that the Coast Guard is now in the front line of our government in asserting the sovereign rights of our country in the West Philippine Sea. Malinaw ang pahayag ng ating Pangulo, what is ours will remain to be ours. We will never let go even a single square inch of our territory. And the Coast Guardians are expected to do that. Namatian si PCG Commandant Admiral Artemio Abo. Samtangin panugyan naman ni Abo sa mga personnel nga hindi pangluyahan kasunod sang pagtutok sang ay imo na gali. Suno kaya samtang suno naman kay Abo ang lugar kung sa di natabo ang laser pointing incident ang ginapigyahan sa Pilipinas, kung sa di na posisyon sa pungsod ang ginakilala naman kag nasuportahan sa madamo nga mga like-minded nations.
Nagapati ini nga ang wala nagatahaw nga determinasyon kag mabasko nga panindugan nga mapabilin ang dignidad kag maprotektahan ang sovereign rights ang makatugas sang dako nga pagbag-o. Nagpaandaman si Abo nga kun ang team ang mapaslawan nga maghulag sang positibo, isa lamang kasala o kun miscalculations ang magaresulta na sa kinagamo. The location where the laser pointing incident occurred rightfully belongs to our country. Our position in this matter is recognized and supported by the community of like-minded nations. Our unwavering determination and strong will to uphold our dignity and assert our sovereign rights will undoubtedly make a significant difference. If we fail to act positively, isang mali at miscalculated move ng tao natin possibly trigger chaos. Nabatian liwat si PCG Commandant Admiral Artemio Abo, samtang ginpayag naman ni German Foreign Minister Annalena Baerbock nga ang paggamit sang China sang laser ang senyales ang nagadakong atensyon ang ginapangatubang sang Pilipinas sa rehiyon. Your beautiful country finds itself in a region with dangerous geopolitical tensions that might explode at any given moment. That means, in practical terms, was illustrated recently during an incident involving a Chinese military-grade laser. What might sound like science fiction to us has quite a different, very real meaning for you. Nabatian si German Foreign Minister Annalena Baerbock. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, napunan sang kahangawa ang pinaagi sang gobyerno sa pag-dispose sa mga expired na COVID-19 vaccines sa pagpadayon sang Senate Blue Ribbon Committee hearing nga nakasentro sa motu proprio investigation sang nag-expire nga mga bakuna. Kinpalapot ni Senator Francis gagawin natin Tolentino, dito sa ang chairman sang committee bang iya nga concern matapos ang report ni Doktora Maria Joyce Ducusen, Officer in Charge sa Supply Chain Management Service ng Department of Health, nga nagdangat sa kabugusan niya 44.07 million ang mga nag-expire nga bakuna as of December 2, 2022. Ang mga nag-expire nga bakuna ang ilakipan sang 1.4 million nga Sinovac, 11 million nga AstraZeneca, 1.7 million nga Gamaleya, 2.5 million nga Pfizer para sa adult, 66.548 million nga Pfizer para sa Pedia, 11 million nga Moderna, 3.3 million nga Janssen, 1.3 million nga Sinopharm, kag 2.9 million nga Sputnik Light. Samtang sa report sa mga local government units o LGUs, mayroon naman sa kabugusan niya 12.1 million doses nga wala sang specific brand suno kay Ducusen. Ang mga ini may brand santo sa reported vaccine wastage apang wala gina-identify sa LGU. Sa mga nag-expire nga bakuna, 10.1 million doses ang nagikan sa COVAX facility, samtang 1.1 million doses naman ang gikan sa bilateral agreements. Magluwas sa nag-expire nga bakuna, isa pa sa ginakahangawaan ni Tolentino. Among paagi sang gobyerno sa disposal, luyag sang senador. Nga may buluan ang pamaagi sa disposal bangon din nga mahimo nga hindi makamaayo sa palibot. Ilabi na nga dako ang volume sang 44.07 million doses. Ang expired nga mga bakuna ang nahibaluan niya ginagrupo, ginasil, kag ginahamtang sa DOH identified warehouses. Samtang ini ang ginasunog naman sa sang third party nga ginakontrata sa ahensya para sa nagakaigo nga disposal. Ang powder gikan sa ginasunog nga vials sang bakuna ang ginadeposit naman sa DOH identified facility sa New Clark City sa Tarlac. Anong gagawin natin dito sa 44 million? Gagawin ba natin itong pataba? Gagawin natin itong asfalto? Gagawin natin itong off the record Pwede ba itong pan-lethal injection? Saan natin gagamitin to environmentally? Is this considered a hazardous waste? Where do we dump this? Including the vials. Where do we throw this away? Babaon natin sa lupa? Anong gagawin natin dito? And a recommendation coming from the DOH? I-cremate ba natin to? Anong gagawin natin? Baka makadagdag pa to sa climate change kung itapon lang natin. Ang kaban sa pagpayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino, oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kaya karon sa sa detalye na sa ating panguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Turkey. Anom ka mga persona ang napatay matapos ang liwat nga pagtayog sa border region sang Turkey kag Syria. 2 ka semana humalin sa nagluntad ang mas dako nga 7.8 magnitude nga linog nga nakapatay na sa masobra 47,000 ka mga individual kag nakaguba sang ginatos kalibo nga mga puluyan ang linog sang Lunes oras sa Turkey
ang may kabasugon nga magnitude 6.4 ang nakasentro malapit sa southern Turkish city nga Antakya kag nabatsyagan man sa Syria, Egypt kag Lebanon. Ini ang may kadalumon nga 10 kilometro santo sa European Mediterranean Seismological Center. Ginpahayag nga sang nagluntad ang linog yara sa sulod sang may guba na nga building ang pila ka mga pumluyo. Agod niya kung tani kuhaon ang ilang mga kagamitan antes pa ini marumpag gani madamo sa ila ang natrap. Sunod kay Turkish Health Minister Fahrettin Koca, 294 ka mga persona ang nasamaran sa pagtayog sang Lunes ang gabi oras sa Turkey kung sa diin 18 ang seryosong kaimtangan sang gindala sa ospital sa Adana kag Dortyol. Ang mga pasyente ang ginsaylo gikan sa pila ka mga health facilities nga nagapadayon sa operasyon matapos ang mabasog nga linog sa tinlikdan nga 2 ka semana. Matapos nga nakit-an ang crack sa mga establishmento, isa naman ang napatay sa Mandag, santo sa report sa Disaster and Emergency Management Authority nga AFAD. Kag santo sa mga residente, madamo sang dugang nga mga building sa nag-collapse. Apang kalabanan sa mga pungluyo ang nagbiya nagikan sa banwa sang matabo ang una nga mga pagtayog. Samtang nadugangan sang 3 ka mga Pinay nga nakapamana sang Turkish kaupod ang ilang mga kabataan ang napatay kasunod sa nagluntad nga 7.8 magnitude nga linog sa Turkey sang Pebrero sa Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Melchor sa Palaran, Bombo International News Correspondent direkta sa Turkey nadugangan sang 3 ka mga Pinay kag mga kabataan sini ang na-retrieve kung sa din makaligad ang 3 ka adlaw ginlubong man gilayon matapos nga ang mga ini ang nakapa-convert na sa Muslim. Suno kay sa Palaran ang mga Turkish nga bana sa mga Pinay ang wala man sa nasambit nga pungsod bangod ang mga ini ang nagatrabaho sa Saudi o kon overseas. Ginpahayag man sini nga liwat nga gintayog sang 6.4 magnitude nga linog sang Lunes ang Hatay kag Karaman Maras kung sa diin 3 ang napatay kaga 600 ang mga nasamaran. Kadungan sa nagluntad nga linog madamo ang wala na sang mapulian gani ang mga Pinay nga nakapamana na sang Turkish kang naguba ang ilabalay bangod sang linog ang nagdesisyon na lamang magpauli sa Pilipinas. Suno kay sa Palaran madamo sang nasamaran sa separado nga pagtayog bangod wala na ko nagbalalik na sa ilabalay sa pagsalig nga wala na sang aftershocks. Gani sang pagtayog liwat may napatay naman kag nagdugang ang nagkalasamaran. Sa karon kapin 47,000 ang nagkalamatay kag linibo naman ang nagkalasamaran. Madasig marumpag ang mga balay bangod gintangkas-tangkas lamang ini nga bricks hindi kangay sa Pilipinas nga ginagamitan sang kabilya. Nagapangamuyo man ini nga hindi na madugangan pa ang mga casualties sang nagluntad nga linog. Wala sila nga 3 nga pamana, Turkish iba pa to ang puli nga si Wilma bumupons kag iba pa ni ang iban kag ang 3 ni iba it was also different. At ni sila ya kahapon lang nga nabalaan nga they are all confirmed dead kagin because of they changed the religion into Muslim. So gin palubong na sila sang ilang mga bana nga mga Turkish national bumupons. Nabatian si Bombo International News Correspondent Melchor sa Palaran nagikan sa Turkey. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Mali. 3 ka mga United Nations peacekeepers ang napatay samtang 5 naman ang seryoso nga nasamaran matapos nga maigo ang ilang convoy sang improvised explosive device sa Central Mali. Iniangin pahayag pinagi sa Twitter sang UN peacekeeping mission sa nasambit nga West African country. May baluan niya ang Mali ang nagapangatubang sa nagasanyog nga Islamist insurgency nga nagumpisa matapos ang 2012 coup kag naglapta na nagikan sa norte nga bahin sang West African country. Linibo na ang nagkalamatay samtang minili naman ang displaced tabok sa Sahel region. Pila sa mga grupo ang may kangtanan sa Al-Qaeda kag Islamic State nagadangat naman sa hindi magnubo sa 281 o kondisyon 81 ka mga peacekeepers ang napatay sa Mali humalin sa magumpisa ang mission sang 2013. Gani ini ginakabig nga makamatay nga UN peacekeeping mission sa bilog nga kalibutan. Samtang sa balita nga espesyal, ginpakibahin sa isa ka Iloy sa social media ang pinasay nga natabo diri kung sa di nang iya 3 ka mga kabataan ang Lunsay Palarejos ang birthday sa ginupload ni Pam Faye Hazel Caballero sa social media ang litrato sang birth certificate sang 3 sini ka mga bata kung sa diin makitaan nga lunsay sila ginbunag sang Enero 27. Siya nga post, ginpahayag sini nga wala siya nag-expectar sang blessing nga igahatag sa iya. Nagjoke pa ini nga ang isa lamang kapet sa ang kilala sang iya nga uterus nga amo ang birthday sa nga 3 ka mga kabataan. Ang kamagulangan ang ginbunag sang Enero 27 tuig 2017, ginsundan sa ikaduha sang Enero 27 tuig 2022 kag ang agot ang ginbunag sinigid lamang ang Enero 27 tuig 2023. Apisar sa pinasay nga circumstance
instansya. Tuma naman ang pagpasalamat ni Pam. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpanawagan si Department of Information and Communications Technology Undersecretary Ana May Lamentillo sa publiko nga dapat nga magparehistro ang mga SIM users antes ang deadline sa Abril 26. Agad nga malikawan ang automatic deactivation. Yari ang report ni Bombo Glory Faith Alshario. Dapat nga magparehistro ang mga SIM users antes ang deadline sa Abril 26. Agad marikawan ang automatic deactivation suno ka Department of Information and Communications Technology Undersecretary Ana May Lamentillo. Sa 161 million active SIM sa pungsod, kapin 34.4 million na ang nakaparehistro as of February 19. Hindi naman magnubo sa 80% sa mga nakaparehistro ang nagaedad sang 40 pasaka. So kay Lamentillo, kung hindi sa Abril 26, hindi na magamit ang SIM card sa Abril 27. So, diri mandatory ang SIM registration, wala sang exempted kag automatic ang deactivation. Apang ginpasalig naman sa opisyal nga ang Telcos, DICT, kag iban pa nga mga concerned agencies ang nagapreparar para sa influx sa registration samtang nagahilapit ang deadline. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may balong 55 pesos and 8 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may balong 41 pesos and 30 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may balong 7 pesos and 4 centavos. Ang euro ang may balong 58 pesos and 95 centavos kag ang Saudi Arabian rial ang may balong 14 pesos and 70 centavos. Samtang ang average presyo sang produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 95 centavos tubtob 65 pesos and 96 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 65 pesos and 65 centavos tubtob 66 pesos and 85 centavos kag ang diesel ang nagabalor sang 60 pesos and 95 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alshario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag sang Samahang Basketball ng Pilipinas nga mangin doble ang paghahimuon nga practice sang Gilas Pilipinas bilang pagpreparar sa katapusan nga window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Yari ang dugang detalye sa report ni Bombo Fons Espino. Maging doble na ang paghimuon nga practice ng Gilas Pilipinas bilang preparasyon sa katapusan nga window sang FIBA World Cup Asian Qualifier. Sa suno sa Samahang Basketball ng Pilipinas, ini ang maging na preparasyon agud nga magpangibabaw batok sa ila kasumpong nga Lebanon sa Pebrero 24. Samtang maghampang man ini batok sa Jordan sa Philippine Arena sa Pebrero 27. Ginakabig sang SBP nga isa karako nga pagpanghangkat para sa Gilas ang hampang bangod sa kakulang sa ila primary players. Sa ginakipan nga sa Kay Soto, Roger Pugoy, Carl Tamayo kag Chapit Aguilar. Sa Aguilar kag Pugoy ang parayon naman sa pagpaayos ang ilang injury samtang sa Soto kag Tamayo ang nagperma naman sa Japanese Basketball League. Ginalooban nga mapakilala na sa publiko ni Gilas coach Chat Reyes ang mga manugampang nga makigbahin sa nasabit nga tournament. Kag inyong batihan mabalita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kag amuyat to mga kabombo, kabugusan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag standby na kita, adlaw kita sang Miyerkules, petsa 22 sa bulan na sa Pebrero 2022, bunga adlaw, Ash Wednesday. Kag sa katapusan, kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kag karon sa ato naman niya Bombo News Analysis and padala sa aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton niya Bombo News Analysis may tigulo. Duha ka mga maayong proyekto ang gindala ni Mayor Albi. Resulta sa iya pag-upod sa presidente. Biyahing Japan kag China, duha ka mga dalagko nga investment sa syudad ang gindala. Isa diri amo ang pag-manufacture sa salakyan di baterya. Kapitalan sa mga negosyante nga nagikan sa China. Ikaduha mo ang Japan Town. Magakapital naman ang mga Hapon.
Ini nga mga balita ang kasami naton mabatian. Sa tagsa ka magpauli ang mga lideres sa pungsod nga ila ginakadtuan. Bisan pa gani sa mga state visits ang presidente, amo gid ni dayon ang ginapabugal. Apang kasami man daw nagatupa na lang sa tikal. Aton ginalauman, kag amo man ini ang ginahulat sang tanan. Nga sa liderato subong iya na mapamatudan nga ang maayo nga balita nga iya gindala hindi lang sa tugan. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ang ginpadala ni Nestor Ignalaga sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol Diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Miyerkules petsa 20 sa bulan sang Pebrero sa mga tig 2023. Ika-apat na ning adlaw sang Miyerkules sa ika-2 nga bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupo danyo balagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Ug dahil katatob wala sa shutting takda sa mga aga sa pagkadulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton nga mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental. Nagadangat banwa sa 5 ka gramos ang suspected shabu ang nakomiskar sa nagkainlain ng mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental tinalikdan ng semana and then mayara sang 4 ka mga illegal firearms sang nakomiskar sang aton ng mga kapolisan sa 31 tanan ka mga LGU sa diri sa aton sa maya Negros Occidental and 57 ka mga persona yara sa illegal gambling ang ilaman niya nga involvement banwa amo ni mga nagkaladakpan sa aton ng mga otoridad. Sabong nga ginahanday ba na diri na basakaan naman sang kaso depende sa violation nga ilang sining nga nakometer. I-checkan naton na sa piya kalinya kaga sabong man giniwas-gios dira sa maya San Sebastian Cathedral kadungan sang Ash Wednesday subong Pebrero 22. Bomochere Grace Antilian sa report. Kamin. Buong sa San Sebastian Cathedral kung sa diin nahalad na ang Santos nga Mina o kung una nga misa sa sini nga Ash Wednesday nga ginapangunahan ni Senior Obispo Most Reverend Patricio Avilla Boson Bomborlin kung sa diin ti ang next naman nga misa is magasugod alas 7 subong nga aga. So ang base sa humili ni Most Reverend Father Boson is ang kahulugan sang kabuhi kung sa diin ti naghalin kita sa abo kag magabalik man kita sa abo Bombo Orlinti amo na subong ang naton subong kaya unang adlaw sang Lenten season ti 40 days ini nga pag-observe man sang Quaresma Bombo Orlinti. So may tatlo nga remind sa aton siya
si Most Reverend Abuson sini nga pag ano naton sa Kwaresma kung sa diin ti mga muyo gid kita mag-reconnect gid kita sa Ginoo bangod nga ti syempre sa matag adlaw naton nga gawi dapat yara gid siya sa aton sa pang-adlaw-adlaw Bombo Erlin. So ay ni man ang fasting kung sa diin ti magapuasa kita hindi lamang sa paglikaw o kuna pag hindi magkaon sa nga karne kundi makapuasa man kita sa mga naanda naton nga mga gawi kung sa diin amo ina ang makapabakod sang aton nga mga kabubuton Bombo Erlin. So subong Bombo Che, balik na yakwano ang pagbutang sang abo sa agtang. Yes, Bombo Erlin, balik na gid after 2 years man nga wala nga pagbutang sa nga abo sa aton nga mga agtang ti subong nagabalik na gid siya Bombo Erlin. So sa tatlo gid gani ka kwan ka tuig bala 2020, 2021, 2022 and then subong nagbalik na gid man siya. Yes, Bombo Erlin, ti madamo gid sa mga tumuluo nga nagapadulong diri sa San Sebastian Cathedral sa una nga misa. So subong nga sa ikaduha nga misa ti nagaamat-amat naman na padulong diri bangod kay alas 7 man sang aga magsugod Bombo Erlin. So nagpabilin man sang mensahe si Bishop Buson nga magabalik kita tanan sa Ginoo hindi lamang nga nagaisahanon kundi naga-updanay kita tanan sa pagbalik kag mga muyo gid kita Bombo Erlin sa adlaw-adlaw naton nga panggawi hindi lamang sunod subong nga Kwaresma kundi si anon gid naton nga sa pang-adlaw-adlaw nga gawi naton Bombo Erlin. Okay. So damo-damo man gawan no tawo. Yes, Bombo Erlin, kalabanan nga nagapadulong diri sa San Sebastian Cathedral is ang mga katigulangan kay syempre early pag na sila yan nagabulog ta kay na gani Bombo Erlin mga alas 5 pa lang sa kaagahon yari na diri ang mga tumuluo nga nagaamat-amat padulong bangod kaya 5:30 nagsugod ang first mass nga ginapangunahan ni Bishop niya Bishop Oboso na Bombo Erlin. Okay. Samtang ti Bombo Erlin may yaraman sa nga 1 week accomplishment ang Negros Occidental Police Provincial Office kung sa diin sang nagsugod February 12 to February 18 sini nga tuig 2023 mayara singa 5 ka mga sospetsado nga nagkaladakpan kung sa diin na kumpiskar sa ila ang 5 ka gramo nga mga illegal nga droga nga mayara sa nga standard drug price nga nagabalor 34,000 pesos samtang sa maya kampanya naman nila kontra illegal nga armas luthang nakakandak sila sa nga 3 ka operation kung sa diin 3 ka mga sospetsado ang nagkaladakpan o kung naaresto kung sa diin na kumpiskar sa ila ang 4 ka mga illegal nga armas luthang. Tiya paagi man sa programa nga armas baylo bugas mayara man sa nga mga 26 o kung 26 ka mga illegal o kung na mga firearms ang surrender sa mga katapos sa mga kapulisan sa kabugusan nga Negros Occidental kag mayara man sang 2 ka mga explosive nga mga device nga gina-surrender. Samtang ti 57 man ka mga sospetsado ang naaresto sa 19 ka operasyon sa nga mga kapulisan kontra illegal gambling Bombo Erlin kung sa diin na kumpeskar nila ang kwarta o kung ang balor nga amounting 19,201 pesos kag mayara man sa nga 27 ka mga sospetsado ang nagkaladakpan o kung na aresto sa illegal fishing Bombo Erlin kag mayara man sa nga naaresto nga mga pulo ka mga sospetsado nga mga wanted person Bombo Erlin kag mayara man sang 34 ka mga individual nga mga naaresto o kon mayara na sang mga standing warrant of arrest Bombo Erlin. Okay. So, hindi mo na kadako last week ka mga na-recover nga mga illegal nga droga. So, base ko medyo nagjutay nagiban mga nagaduso. Bombo Erlin? Base nagjutay nagiban nagaduso. Yes, sakto gid Bombo Erlin ti kabay pa nga nagkaladudla na ini nga mga nagaduso
kaya para man nga maghaga na ang mga naga-circulate nga mga illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bombo Orlin. Kay pertigid ka dako sang halit once nga naga-engage sila sa illegal nga droga, hindi lamang ang ilang kaugalingon ginahalitan nila, kundi ang mga tagsa-tagsa Manila ka mga pamilya o kung mga kauturan man, Bombo Orlin. Okay, sige. Bombo Orlin, tiya subong naga-amat-amat na diriya sa San Sebastian Cathedral. So, Bombo Orlin, yari pamatian naton si Police Captain Judeces Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Because let us step back on the accomplishment of the NOCPO last week sa covering period natin February 12 to February 18. On the campaign sa illegal drugs, NOCPO conducted 3 operations resulting in the apprehension of 5 suspects and recovery of 5 grams of suspected shabu with the standard value of amounting to 34,000 pesos. Wala pa na di ang latest na accomplishment sa San Carlos. On the implementation of Republic Act 10591, the campaign against loose firearms, we have conducted 3 operations, arrested 3 suspects and confiscated also 3 firearms. And result to the extensive information sa Albaas Palibugas with initiative to reduce proliferation of firearms, the 26 firearms and 2 explosives were surrendered and deposited to the PNP custody. And the illegal gambling operation conducted 19 operations and arrested 57 suspects and confiscated the big money amounting to 19,201 pesos. The enforcement ordinances of anti-illegal fishing, we conducted 8 operations and apprehended 27 suspects. The arrested wanted person, the most wanted person, we conducted 10 operations and arrested 10 suspects, while for the other wanted person, 34 operation and able to arrest 34 individuals with a standing warrant of arrest. In our status of vaccination, we are the same. Previously, the same yung po ng ating mga personal compromises, 28, wala sila nag-undergo just because they are having comorbidities, disease, and lactating, and pregnant women. All in all, for that accomplishment of Negros Occidental Police Provincial Office for the covering period. Okay. Babache. Yes, Bombo Orlino, ti amo na nga nagapadayon gid ang operation sa nga mga kapulisan nato, hindi lamang sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental kundi diri man sa Bacolod City Police Office kung sa diin ti padayon ang mga operation nila o kung pagkampanya man sa illegal nga droga kag illegal nga mga armas luthang kag mga illegal gambling man, Bombo Orlino. Oo. Ang nagligad nga adlaw to atong more than 1 million no sa may San Carlos. So wala pa na to yan na included diri or iya to sang PDEA? Iya to ka PDEA, Bombo Orlino ko na. Ay hindi, iya to gali ka San Carlos City Police Station. So wala pa to na include kaya nagsugod iniya ang ilang nga operation is 1 week man, Bombo Orlino, sang February 12 to February 18 na, Bombo Orlino. Oh, so ato 19 siguro to no or ngani 20? Yes, Bombo Orlino, dire-dire mga February 19. Kaya dito man ako siniman nga sinamana ang na-include ang 1 million man nga balor sang illegal nga droga sa syudad sang San Carlos. Sige. By the way, Babucheng, ang misa, kundi una na to kanina, tapos na inisubong second na nga misa no, for the Ash Wednesday. Yes, Bombo Orlin, kaina ang first mass nagsugod alas 5. Imidya sang aga, subong naman is magasugod naman alas 7 sa nga aga. Ti karon na sa ugto, Bombo Orlin, mayara man sa nga misa alas 12:15. Samtang ti magasunod man ang misa mga alas 4 na sang hapon. Then next mass is 5:15 p.m. Then 6:30 p.m. Tapos ang last mass is 7:30 p.m. Bombo Orlin. Para sa mga magatrabaho pa ya, at least may rasang misa nga pwede pag nila matambungan. Again, alas 12 karon sa udto, alas 4 karon sa hapon, alas 5:15, then alas 6, ano gani? Alas 6:30, Bombo Orlin. Alas 6:30 and alas 7:30. Okay, kay siyempre sa mga Roman Catholic, Bombo Che, bugin nga hulat-hulat pa naton na magbalik ka na gid ba lang ang physical lang nga Ash Wednesday after 2020, 2021, 2022. So 3 years. Yes, sakto gid, Bombo Orlin. So amo na ang rason man nga kadamo na gid sa mga nagapadulong
diri sa hindi lamang sa San Sebastian Cathedral kundi sa mga simbahan nga malapit sa ilang nga mga area. Bombo Orlin tiya amo man na nagapatigayon man sa nga misa para subong Miyerkules de Badles o kon Ash Wednesday. Bombo Orlin. Sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bombo Orlin, live diri subong sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace sa Santillana, direkta dara sa Maya San Sebastian Cathedral. Nagaparayon o magasugod na dugay-dugay ang ining ikadawang misa para sa Ash Wednesday o kung napagasugod na sa 40 kadlaw ang Lenten season para sa Roman Catholic Church. Alas 12 karon na sa Udto, may raman na sa misa liwat dira sa Maya Cathedral. Alas 4 karon na sa hapon, alas 5:15, alas 6:30 sa gabi, and then alas 7:30 sa gabi. Sa mga magatrabaho pati may rapas ang time o kon misa, ang pwede man na matambungan na alas 6:30 karon na sa gabi, and then alas 7:30 karon na sa gabi. Kaya tiban na kagahon na palangaya mo, nakatambongan na nakapabotang na sa abo sa ila sining mga agdang. Kaya tiamon na nga ginapagwa nga memorandum sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mag-resume na gid ang physical nga Ash Wednesday subong tuig. Iban na kagahon na palang nagpadulong na sa simbahan, depende man na kung nasa din na kamo ang mga parokya bala. Because magluwas na sa Maya San Sebastian Cathedral, mayatag sa man ka mga misa sa naglain-lain ng mga parishes. Kung na mga parokya diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod, dan na probinsya sa Negros Occidental. 2 minutos na nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang
Magandang umaga Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Pebrero 22, taong 2023. Ngayon po ay Ash Wednesday, simula ng Kwaresma. At ang aming pagbati sa lahat ay Fish be with you, para sa pagtataguyod na rin ng no meat but only fish to eat. Sa ulo ng ating mga balita, itong Regional Comprehensive Economic Partnership o yung tinatawag na RCEP tuluyan ng niratipikahan ng Senado. Huling biyahe naman ng mga tradisyonal na jeep itinakda na sa Hunyo at 30. Itong broadband ng masa program ng Marcos Jr. Administration magpapalakas daw sa Wi-Fi connectivity ng bansa sa pamamagitan ng First Subsea Cable System Project. Ito namang si National Economic Development Authority Chief Balisacan may paglilinaw sa paglahok ng Pilipinas dito pa rin sa Regional Comprehensive Economic Partnership. Ang Metro Manila Council naman tiniyak na nasusunod sa suggested retail price sa mga bilihin sa Metro Manila. Habang itong investigasyon ng 5-man advisory group sa mga third-level officers ng Philippine National Police, tuloy na raw matapos mabuo itong guidelines ng kanilang mga para rito. Buwis buhay naman na search and rescue operations sa bumagsak na Cessna plane sa May Albay, target na matapos na ngayong araw. Gagamit na rin ng ATV para mapabilis pa na marating ang crash site. Mga mananampalatayang Katoliko naman, iba't iba yung paraan ng paggunita ng Ash Wednesday ngayong araw. Mga kuha naman ng CCTV na maaaring nakahagip sa mga tumambang at pumaslang sa Vice Alcalde ng Apari, Cagayan at 5 iba pa pinag-aaral na ng binuong Special Investigation Task Group. Sports balita, itong Filipino pole vaulter, itong Olympian na si Ernest John Obiena hindi mo nalalahok sa mga indoor competition. Sa international news naman, ang Amerika hindi umano magsasagawang or magsasawang suportahan ang Ukraine. Samantalang Taiwan naman at US mas pinagtibay pa ang kanilang military ties. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Muli pong pinalawig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang bisa po nitong Provisional Authority o PA ng mga traditional na jeep sa buong bansa upang mabigyan daw ang mga ito ng sapat na panahon na makasali dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng ating pamahalaan. Sa ilalim nga po ng Memorandum Circular Number 2023-013, kinakailangan ng mga operator o tsuper ng traditional na jeep na sumali sa isang kooperatiba o bubuo ng korporasyon bago ang nakatakdang palugit upang mapalawig ang bisa ng kanilang provisional authority. Para sa mga ruta na mayroong kooperatiba o korporasyon at sa mga ruta na mayroon pang nakabinbin na aplikasyon para sa pagbuo nito, maaari pang sumali ang mga operator at itong mga jeepney drivers hanggang sa Hunyo at 30 ngayong taon. Ang mga operator at tsuper na tagumpay na makakasama raw o makakasali dito sa isang kooperatiba o korporasyon sa loob ng itinakdang palugit ay magkakaroon ng pagkakataon na mapalawig pa itong bisa ng kanilang provisional authority hanggang Disyembre at 31 ngayong taon. Sa kabilang banda naman, ang mga operator naman na bumabiyahe sa mga rutang wala pang nabuong kooperatiba o korporasyon at wala pang naihaing aplikasyon ay maaari pa rin bumuo ng isang judicial entity hanggang sa Hunyo at 30 ngayong taon. Ang nasabing entity ay dapat na ma-accredit po sa ilalim ng Office of the Transport Cooperative o OTC o magparehistro lamang sa Securities and Exchange Commission o SEC hanggang Agosto at 31 ngayong taon. Kailangan din maghain ng application for franchise itong consolidation ang naturang entity bago ang nakatakdang palugit sa ika-31 ng Oktubre ngayong taon upang mapalawig itong bisa ng kanilang provisional authority. Sakali namang tumanggi ang nabuong kooperatiba o korporasyon na tumanggap ng mga interesadong sumali sa kanila, tiniyak ng Land Transportation
Franchising and Regulatory Board na daraan ito sa kaukulang proseso at pagdinig. Umaasa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ibinigay na palugit po, marami pang operator at chopper sa bansa ang mahihimok na sumali sa isang kooperatiba o bumuo ng korporasyon bilang bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng ating pamahalaan. Samantala, nananawagan ng ilang consumer groups na magkaroon ng mabilisang pagpasa ang mga mambabatas ng panukalang batas. Ito yung nag-aamyenda sa Anti-Agriculture Smuggling Law. Ayon nga dito sa Malayang Consumer spokesperson na si Attorney Simon Salinas na kanilang sinusuportahan ng Senate Bill 1688, ito yung Anti-Agricultural Smuggling Act. Ang nasabing panukalang batasaan niya ay makakatulong para dito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa at ito'y mapahupa. Magugunitang nitong Enero ay inihain ni Senator Ejercito ang Senate Bill 1688 na kinukonsiderang economic sabotage na yung hoarding at pati na yung profiteering. Ganon din ang kartel at kasama dyan yung asukal, mais, poultry products, bawang, sibuyas at ilang pang mga meat products. Talaga naman mga kabombo, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Matindi ho yung init, tapos bigla manaka-naka naman yung pagbuhos ng ulan. Ay naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang ho at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa amin o kahit nasan ka pa, ay magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga maiinit na balita, itong Regional Comprehensive Economic Partnership. Tuluyan na po yung niratipikahan ng Senado pero meron pong isang mambabatas ang nanindigan sa hindi pagboto na ratipikahan ito. May buong detalye si Bombo J.C. Galvez. Tuluyan nang niratipikahan ng mataas na kapulungan ng Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP na sinasabing pinakamalaking trade agreement. Sa pamamagitan ng 20 affirmative votes, 1 negative vote at 1 abstention, inaprubahan ng Senate Resolution 485 kaugnay sa ratipikasyon ng paglagda ng bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership. Narito pakinggan natin ang pag-anunsyo ni Senator J.V. Ejercito. With 20 affirmative votes, 1 negative vote, and 1 abstention, a two-thirds vote of all the members of the Senate is required in order to make valid and effective any treaty or international agreement per Article 7, Section 21 of the Constitution. There being 20 senators who voted in favor, which number is more than the two-thirds of the Senate is required by the Constitution. Proposed Senate Resolution number 485 is hereby approved on third and final reading. At yan ang tinig ni Senator J.V. Ejercito. Nagpayag naman ng pagtutol at bumoto ng kontra sa kasunduan si Senador Risa Hontiveros dahil hindi anya siya kumbinsido na hindi pinapahamak sa Regional Comprehensive Economic Partnership ang kalusugan ng mamamayan kaugnay sa tobacco at formula milk advertisements. Sinabi ni Hontiveros na kahit may batas pa ang bansa na ipinagbabawal ng tobacco at formula milk advertisements ay posible pa rin itong maging questionable sa ilalim ng Regional Comprehensive Economic Partnership. Hindi rin anya siya kumbinsido na makabubuti sa Pilipinas ang Regional Comprehensive Economic Partnership lalo pat mayroong anyang sulat ang 131 na organisasyon mula sa iba't ibang grupo, partikular na ang mga magsasaka at health advocates na naniniwalang hindi pa handa ang bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership at hindi pa ito panahon para makiisa rito ang bansa. Pakinggan natin ang paninindigan ni Senator Risa Hontiveros. Mr. President, other governments, aside from the Philippines, other governments have recognized how difficult this exception is to use. Itong exception na ang batting average sa WTO ay 2 lang out of 48, tas ngayon nandito sa RCEP. Other governments have recognized how difficult this exception is to use and made it easier to use in FTAs. In free trade agreements na meron na po tayo ng marami. Even before or without RCEP. Halimbawa po, the Indonesia-Australia Comprehensive Economic Partnership Agreement, which was concluded in 2020, actually excludes
excludes from investor to state dispute settlement o ISDS measures to promote public health. So at the outset, in-exclude na nila sa FTA nila. But this exclusion, Mr. President, is not in the RCEP now. At ang RCEP po, walang katulad na similarly easy to use health exception. At yan ang paninindigan ni Senator Risa Hontiveros. Samantala, hiniling naman ni Senador Alan Peter Cayetano sa mga sponsor ng Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement na bantayan ng mabuti ang mga sektor na maaaring maiwan kapag niratipikahan ng Senado ang Free Trade Agreement sa Asia-Pacific Region. Noong nakarang linggo, nagpaalala na si Cayetano sa Executive Department na idagdag ang mga safety net at capacity building measures bilang kanyang kondisyon upang suporta ng partisipasyon ng bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership. Inulit ito ni Cayetano sa kanyang interpellation at nagpaalala na maaaring ang mga sektor ng agrikultura at paggawa ay maiwanan at maapektuhan ng Regional Comprehensive Economic Partnership. Hinimok din ni Cayetano mga sponsor ng panukala at ehekutibo na isama sa plano ang budget upang mapaigting ang mga kapabilidad ng mga Pilipino para makakuha sila ng mas mataas na sahod at upang mas competitive sila sa ilalim ng Regional Comprehensive Economic Partnership Deal. Kaugnay niyan, narito pakinggan pa natin ang tinig ni Senator Alan Peter Cayetano. That's what I meant. I want that kind of assurance, di ba, from the Executive Department, because I do really believe that RCEP could really be such a good vehicle for us, di ba? But let's also have the commitment that kung may maiwan, kasi actually I don't mind voting for it after I talk to the Senate President kasi tingin ko mas maraming winners. Thank you. Ang problema nga, we can't afford na may ilang sektor na totally losers dito because it could kill. Tignan mo sa globalization, di ba? Tagig, for example, sa akin, lumaki ako, yung FTI, punong-puno ng mga kumpanya yun. Textile, gumagawa ng radyo ng mga supercars and everything, no? Tapos sabi, lilipat lang sa Cavite. And then, nasa China na, nasa Vietnam na, wala na. Napakinggan nga natin ang tinig ni Senator Alan Peter Cayetano. Ipiniliwanag naman ni Senador Amy Marcos na ninais niyang hindi makilahok sa botohan, hindi bilang kapatid ng Pangulo ng Bansa at kung hindi bilang anak ng legasiya ng kanyang ama na laging unahin ng maliliit ang mga nagsasaka ng lupa at lahat ng nangangailangan. Iginit ni Marcos na naniniwala siya na hanggang sa ngayon ay bigo pa ring maiangat ang buhay ng mga magsasaka. Bagamat nag-interpolate sa Regional Comprehensive Economic Partnership, absent si Senador Chis Escudero sa oras ng botohan habang hindi naman dumalo sa sesyon si Senador Pia Cayetano. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Good news naman para sa mga solo parent dahil maaari nang makatanggap ng diskwento na 10% at value-added tax o VAT exemption sa mga biniling goods para sa kanilang anak na edad 6 na taong gulang pababa. Ito ay kasunod na nga rin ng paglagda ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. ng Revenue Regulations 1-2023 para yan sa pagpapatupad ng Solo Parent Welfare Law o ang Republic Act 1186-1 na naggagarantiya ng nasabing mga benepisyo. Binigyang diin din ng Bureau of Internal Revenue official ng naturang pribilehiyo ay limitado lamang para sa mga solo parent na mayroong taunang income na 250,000 pesos pababa. Ayon pa sa Bureau of Internal Revenue Chief na maaaring ibawas ang value-added tax discounts sa gross earnings ng mga drugstore, groceries at iba pang retail outlets na nagbebenta ng mga produkto pambata gaya na lamang ng gatas, food supplements, medicines at vaccines. Kailangan lamang na magpakita ng mga solo parent ng kanilang identification card at solo parent booklet para yan makapag-avail ng naturang diskwento. Sa iba pang mga balita, itong broadband ng masa programa ng kasalukuyang administrasyon, mapapalakas pa raw yan itong magpapalakas sa Wi-Fi connectivity ng bansa. Ito ay sa pamamagitan daw nitong kauna-unahang subsea cable system project. At itong si National Economic Development Authority Chief Balisacan, nilinaw itong paglahok ng Pilipinas naman dito sa Regional Comprehensive Economic Program at hindi na magre-resulta sa pagbuhos ng agricultural imports
habang ang Kamara pinagtibay na itong House Resolution 728 na nagpapahayag ng suporta sa pagratipika naman dito sa Regional Economic Partnership Agreement. May report si Bombo Annalise Soberano. Nakatakdang pabilisin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Wi-Fi connectivity ng bansa habang nakikipag-ugnayan ito sa isang telecommunication service provider sa Pilipinas na nagpapatakbo ng fiber optic broadband networks. Nagpulong si Pangulong Marcos sa Palasyo ng Malacanang kasama ang Chief Executive Officer ng Converge na si Dennis Anthony Uy at ang proponent partner nito na si Thomas Pang King Wee as Chief Executive Officer at Executive Director ng Keppel Telecommunications and Transportation Incorporated, kung saan natuwa ang punong ehekutibo sa impormasyon na malapit nang magkaroon ang Pilipinas ng isang mas malaking bandwidth at mas malakas na koneksyon sa internet. Sinabi ng Pangulo, magkakaroon tayo ng maayos na communication system, partikular sa online services dahil madadagdagan na yung bandwidth at magiging mas mabilis ang internet. Batay sa kanilang pulong, ang Bifrost Cable System Project ang siyang world's first subsea cable system na direktang kumukonekta sa Singapore hanggang sa west coast ng North America, dadaan ng Indonesia, Pilipinas at Guam. Ang 15,000 kilometer system ay inaasahang makumpleto sa taong 2024. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. It will give us a better communication system when it comes to all the online services that we are using globally. So madadagdagan yung ating bandwidth at magiging mas mabilis yung ating internet. Itong usapan na ito ay naging bunga nung pagpunta ko sa Singapore na nung panahon ng karera. At nung dun sa habang nanonood kami ng karera, pinag-usapan namin ito. Kaya't ngayon nabuo na at ilalagay nila, isasama nila sa Pilipinas doon sa kanilang mahabang fiber optic na kable galing sa California, galing sa West Coast ng Amerika, hanggang Pilipinas, hanggang Singapore, hanggang Indonesia. Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabilang dako, ikinatuwa naman ng mga economic managers ng Pangulong Marcos ang pagratipika sa Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement. Ang pagpapatibay ng RCEP ay magre-resulta sa isang mas bukas, transparent at predictable na kapaligiran sa kalakalan at pamumuhunan na makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, kinukonsidera nila ang RCEP na magsusulong ng paglago ng ekonomiya sa tulong ng regional at global trade at investment sa strategic sectors. Batay kasi sa pag-aaral at konsultasyon din sa mga stakeholders, hindi anya mauuwi sa pagbuhos ng imports sa agrikultura ang nasabing report. Pakinggan natin si NEDA Director Secretary Arsenio Balisacan. Kailangan natin ng investment. At siyempre kung yung mga investors, lalo ng mga foreign investors, kung naghahanap sila ng kung saan papunta sila sa mga countries na malinaw na ang rules, na particularly yung mga trade facilitation, sa mga policies nila sa investment, respetado na yun ay hindi binabago at any time, no? So by being a member, we are saying to the world that we are ready for business. We are welcome here. We play the rules of the game and your investment is safe with us. Si NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Samantalang pinagtibay na rin ng House of Representatives ang House Resolution number 728 para ihayag ang suporta sa pagratipika ng Regional Comprehensive Economic Partnership. Sa sponsorship speech ni Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos, binigyang diin ito ang layunin ng RCEP para sa isang kasunduang pang-ekonomiya na pakikinabangan ng mga kasaping bansa sa pamamagitan ng pagbubukas ng isang liberal and competitive investment environment at pag-alis ng mga taripa at iba pang restriksyon para sa malayang pangangalakal.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Walang balak ang Estados Unidos na bitawan ang Ukraine sa paglaban nila sa pananakop ng Russia. Sa tulumpati nga ni US President Joe Biden sa Poland, iginiit nito na hindi mapapagod ang Estados Unidos sa pagsuporta sa Ukraine. Naniniwala din ito na hindi magtatagumpay ang Russia sa pananakop doon sa bansang Ukraine. Matatagaan niya ang mga alyansa ng Estados Unidos at Ukraine kasama ang mga bansa sa Europa, kaya hindi sila basta-basta na lamang matitinag sa anumang negatibong balakin ng Russia. Narito, pakinggan natin ang bahagi na naging talumpati ni US President Joe Biden. 1 year ago, the world was bracing for the fall of Kyiv. Well, I just come from a visit to Kyiv, and I can report Kyiv stands strong. Kyiv stands proud. It stands tall. And most important, it stands free. When Russia invaded, it wasn't just Ukraine being tested. The whole world faced a test for the ages. Europe was being tested. America was being tested. NATO was being tested. All democracies are being tested. And the questions we faced were as simple as they were profound. Would we respond? Or would we look the other way? Would we be strong? Or would we be weak? Would we, all of our allies, would be united or divided? 1 year later, we know the answer. We did respond. We would be strong. We would be united. And the world would not look the other way. 1 year into this war, Putin no longer doubts the strength of our coalition. But he still doubts our conviction. He doubts our staying power. He doubts our continued support for Ukraine. He doubts whether NATO can remain unified. But there should be no doubt. Our support for Ukraine will not waver. NATO will not be divided, and we will not tire. Bahagi yan ng talumpati ni US President Joe Biden sa bansang Poland, kasabay na rin yan ng pagmarka ng unang anibersaryo ng Russian invasion sa Ukraine. Samantala po, muling pinayagan sa mga simbahan ng Archdiocese ng Manila at Diocese of Kalibo itong paglalagay ng abo sa noo ng mga deboto kasabay ng Ash Wednesday. Ngayong araw po yan sa magkahiwalay na circulars. Pinaalalahanan ng Manila Archdiocese at Kalibo Archdiocese ang mga pari, ang clergy at mga religious na papayagan na po ulit itong paglalagay ng abo sa noo ng mga deboto. Kinumpirma rin ito ni Manila Archdiocese Vice Chancellor Father Carmelo Arada sa pamamagitan ng Circular Number 2023-17. Dagdag ng Archdiocese of Manila na hindi na ito maglalagay ng abos sa crime na siyang nakagawian sa pag-obserba naman sa pagsisimula ng Lent sa nakaraang mga taon dahil na rin dito sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic. Itong phrase din na remember that you are dust and to dust you shall return ay babanggitin na bago ang paglalagay ng abo sa noo ng bawat deboto at hindi na ito babanggitin ng sabay-sabay. Dinidiscourage din ni Arada itong self-imposition ng abo dahil isinasagawa raw talaga ito sa context ng liturgical celebration. Pero sinabi rin ni Arada na papayagan nila ang paglalagay ng abo sa labas ng mga simbahan pero para lamang po sa mga piling populasyon. Samantala, pinaalalahanan din ni Father Just Tibor, itong director ng Diocesan Liturgical Commission of the Kalibo Diocese, itong liturgical directives para sa Ash Wednesday celebration, kabilang na itong imposition ng abunga sa noo ng mga deboto. Ang Ash Wednesday ay tanda ng pagsisimula ng 40-day Lenten season na siyang komemorasyon ng mga Katoliko sa buhay, itong passion at resurrection po ni Jesu Cristo. Kaugnay niyan, nandun po sa Baclaran Church si Bombo Victor Llantino para dito sa update sa isinasagawang Ash Wednesday doon. Baclaran Day po din ngayon, ngayong araw ng Miyerkules. At nandyan si Bombo Victor Llantino.
Yes, Bombo Vic. Ever. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, matapos nga ang 2 taon simula nang tumama ang coronavirus pandemic sa bansa, ay balik normal na muli ang pagdaraos ng Ash Wednesday dito sa Baclaran Church. Inaanyayahan ngayon ng simbahang Katoliko ang mga deboto na makilahok sa paglalagay ng abo sa kanilang noo sa pagpapatuloy ngayon ng pisikal na pagdiriwang ng Ash Wednesday na minarkahan ang simula ng penitential 40-day Lenten season para sa Roman Catholic. Ang Ash Wednesday ay idinaraos ng Roman Catholic bilang pag-alala o bilang paalala sa lahat ng tao na tayo ay nagmula sa lupa at tayo rin ay babalik sa lupa. Ayon sa Archdiocese of Manila, ibabalik na sa dati yung paraan ng paglalagay ng abo dahil nga dito nung kasagsagan ng mahigpit na protocol na may kaugnayan sa COVID-19 pandemic ay inilalagay lamang o iniwisik lamang yung abo sa noo at ngayon nga Bombo Gerald ay ilalagay na ito mismo sa noo. At nakapanayam nga natin si Nanay Victoria at ayon sa kanya, masayang-masaya siya na naibalik na nga itong dating tradisyon o itong paglalagay ng abo sa noo kumpara noon na dati ay iwiniwisik lamang. Narito at pakinggan natin ang parte ng kanyang naging panayam. Just now. Ngayon lang po? Yes. Yes. Everybody's happy now. Oo. Sa lahat ng nangyari sa atin, bumalik na sa normal ngayon ang paglalagay ng abo. Hindi katulad dati na inaano lang sa ulo. Maging maayos lahat ang buhay ng tao, maging masaya, malampasan lahat ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Maging mapayapa ang pamumuhay ng mga tao na laging manalig sa Panginoon sa lahat. At dito nga sa aking likuran ay pakonti-konti nang dumarating yung mga mananampalataya na magsisimba ngayong araw at magpapalagay ng abo sa kanilang noo. At itong paglalagay ng abo ay hanggang mamayang gabi ito, Bombo Gerald, Bombo Ever. Sa ngayon dyan, Bombo Vic, ay talagang marami yung mga deboto at 100% na ba itong capacity dyan sa Baclaran Church, itong mga pumupunta dyan na nagsisimba, Bombo Victor? Bombo Gerald, sinilip natin kanina yung loob mismo ng simbahan at makikita natin doon na puno na yung mga upuan. Bale, may mga pakunti-punti pang dumarating dito sa harapan, sa gate mismo ng Baclaran Church. At inaasahan na dadagsa pa ito mamayang hapon hanggang gabi. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Iniyak naman po ng Department of Education o DepEd na kanilang pananagutin po ang mga service providers na hindi nakapaghatid ng mga supply noong taong 2021. Una rito, kinilara raw ng Department of Education ang mahalagang laban kontra katiwalian upang mapagbuti ang paghatid ng serbisyo sa larangan ng edukasyon. Sinabi po ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa, may nadiskubre silang kaso ng isang service provider na bigong mahitid itong nakasaad sa kontrata simula pa noong 2021. Dahil ito gumawa na raw sila ng hakbang para mapanagot itong naturang service provider bagamat tumanggi munang magbigay ng karagdagang detalye habang gumugulong naman itong investigasyon. Kasabay nito, muli ring tiniyak ng Department of Education ang kahandaan na tanggapin itong report ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil pa rin sa issue ng umano'y overpriced na laptops. Sinabi po ni POA na i-refer sa Office of the Solicitor General ang mga inirekomendang makasuhan para sa evaluation at maging sa kaukulang aksyon. Sa kasalukuyan ay may isang empleyado ng Department of Education na sangkot sa procurement na sumasailalim na po sa administrative case. Kumuha pa tayo ng makaragdagang balita mula sa labas ng ating himpilan. Ng Metro Manila Council tiniyak na nasusunod sa suggested retail price ang mga bilihin dito sa Metro Manila. May karagdagan pa ang balita si Bombo Jovino Gala. Tiniyak ng Metro Manila Council na makikipagtulungan ito sa iba't ibang ahensya
para matiyak na nasusunod ang ipinapatupad na suggested retail prices sa mga pangunahing bilihin sa pamilihan dito sa Metro Manila. Sinabi ng Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na kanilang iisa-isahin ang mga pamilihan sa Metro Manila at kapag may masita sila na lumalabag ay kanila itong ipapanagot sa Department of Trade and Industry. Ang gusto ko natin ay siguraduhin na tama po ang presyo ng mga bilihin dito. Sapagkat kawawa naman po ang mga mamamayan natin, kawawa ang mga consumer natin kung ang mga presyo ay masyadong mataas. Kaya tayo po sinamahan ng NMDA, ng DTI at DA upang siguraduhin na tama nga po ang presyo. Lalong-lalo na po pagdating sa sibuyas. Kahapon lamang ay kasama nila ang Metro Manila Development Authority o MMDA, ganun din ang DTI sa pag-iikot sa ilang mga pamilihan. Pagtitiyak niya na ang nasabing hakbang ay para maprotektahan ang mga mamimili sa mga mapagsamantalang negosyante. Kung meron hindi susunod sa presyo, kinakailangan po nating ipatupad ang ating ordinansa. Kung saan sa ilalim ng ordinansang ito ay 2,000 pesos po ang penalty sa first offense, 3,000 pesos sa second offense at 5,000 pesos po sa third offense kung kayo ay hindi susunod sa presyo na dapat sundin sa ilalim po ng ating suggested retail price. Ako si Bomboy Juvino Galang para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maki-update tayo dito pa rin sa search and rescue operations dito sa bumagsak na Cessna plane sapagkat ang Civil Aviation Authority of the Philippines kinumpirmang yung nasa slope po ng Mayon Volcano, yung nawawalang eroplano noong Sabado po yan. At nasa linya na ang Bombo Radio Legazpi. Bombo Gerald, Bombo Everly, sa mga oras nga na ito ay target ngayong araw na matapos itong isinasagawang buwis buhay na search and rescue operations ng mga otoridad natin dito sa lalawigan ng Albay, dito sa mga sakay ng Cessna plane na bumagsak malapit sa crater ng Bulkang Mayon. Kung makikita ninyo, Bombo Gerald, dito sa aking likuran ay mayroon ngayong 2 helicopters na nag-iikot malapit sa bunganga ng Bulkang Mayon, kasunod nga ng kanilang pagnanais na matapos na ngayong araw yung kanilang isinasagawang operasyon. Sa panayama ng Bombo Radio Legazpi kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Head Dr. Cedric Daep, nagdesisyon na ang tanggapan na mag-take risk o makipagsapalaran na dahil nga naghahabol na baka buhay pa itong 4 na mga lula na nitong naturang Cessna plane. Ito ay kahit wala pa nga, Bombo Gerald, na nakukuhang clearance mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, para yan sa pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone. Ayon kay Daep ay hindi uuwi itong mga rescue teams hanggang hindi mission accomplished ngayong araw. Kagabi, Bombo Gerald, ay nagtayo na nga ng camp base na nasa 3,500 hanggang 4,500 feet above sea level. Itong mga umakyat na mountaineers at mga rescue teams dito sa Bulkang Mayon. Sinabi ni Daep na posibleng marating na ngayong araw itong lokasyon ng pinagbagsakan ng naturang eroplano basta wala na nga magkaroon pa ng anumang aberya at makiayo na itong magandang panahon. Samantala, sa iwalay na panayam naman kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Erica Polonio ay planong gumamit na nga ng rescue teams nitong tinatawag natin na all-terrain vehicle o mga ATV upang mabilis nga na marating yung naturang lokasyon. Kung sakaling bumuti nga ang lagay ng panahon, gagamit na o itong patuloy na gagamitin itong mga choppers upang
matukoy na yung lokasyon ng 4 na mga lulan nitong Cessna plane. Sa mga oras na ito, Bombo Gerald, ay patuloy na umiikot itong Philippine Air Force Black Hawk helicopter at Philippine Navy AW109 aircraft na nagsasagawa nga ng operasyon. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Puno. Well, lahat po ng means of transportation gagamitin natin para ma-reach kaagad yung site ng craft area para at least mapabilis yung pagpa-retreat o kung makita yung kung may mga pasahero nandun sa area. Pero kung parang sure, kaya-kaya mo within the day. Well, lahat po. Yan ang bahagi ng pahayag ni CAAP spokesperson Eric Apolonio. Sa mga oras nga na ito, Bombo Gerald, ay nanawagan naman si Dr. Cedric Daep ng APSIMO na iwasan na muna yung pagpapalabas ng mga non-verified information dahil nga kung ano-anong mga impormasyon na yung kumakalat ngayon dito sa lalawigan ng Albay na nagdudulot nga ng pagkalito ng publiko. How's that, Bombo Gerald? Bombo Romela, kumusta ngayon yung lagay ng panahon dyan sapagkat mayroon ngang nag-iikot, sabi mo, ng mga Black Hawk helicopter ng ating pamahalaan para dito sa isasagawang search and rescue. Nakakalapit ba doon sa may Cessna plane itong mga Black Hawk helicopter, Bombo Romela? Actually, Bombo Gerald, medyo mataas pa yung lipad nitong mga helicopters base dito sa naobserbahan natin dahil nga maganda na yung panahon sa mga oras na ito pero medyo maulap pa doon sa bahagi ng bayan ng Camaligalbay. Nandito kasi tayo ngayon, Bombo Gerald, sa itaas kung saan nakaharap ito na Bulkang Mayon dito sa bahagi ng lungsod ng Legazpi. So walang gaanong ulap. Pero doon naman sa bahagi ng lalawigan ng Albay, Bombo Gerald, ay medyo maulap. Kaya hindi gaanong pang makalapit itong mga helicopters, Bombo Gerald. Yung mga rescuers pala, yung mga pinadalang mga latest na pictures kahapon, medyo malapit-lapit na kung titignan yung wreckage nitong Cessna plane. Pero sa ngayon ba mayroong update kung nasaan na sila at gaano na ulit sila kalapit, kung gaano na yung pag-usad nila papalapit dito sa Cessna plane na nandyan nga nasa 350 meters ang sinasabi dito sa bukana ng Bulkang Mayon, Bombo Romela? Actually, Bombo Gerald, kahapon sa pakikipag-ugnayan natin sa mga local authorities ay nakakuha na sila ng malapit na footage doon sa wreckage ng Cessna plane. Pero inutusan sila na bumaba dahil papagabi na nga. At nagdesisyon na yung mga local authorities natin na payagan yung mga rescue teams na magtayo ng campsites dito sa 4,000 hanggang 4,500 feet above sea level dito mula doon yan sa bunganga sa crater mismo ng Bulkang Mayon, Bombo Gerald. So kung kanina alas 5 ng umaga ay nagpatuloy sila sa pag-akyat dito nga malapit sa wreckage ng Cessna plane, ay posibleng ayon sa pagtaya ni Dr. Cedric Daep ay posibleng abutin na yung lokasyon mismo ng Cessna plane sa loob ng 4 na oras o mahigit pa. Depende yan, Bombo Gerald, kung wala na nga silang mai-encounter ng mga insidente katulad na lamang ng masamang lagay ng panahon, Bombo Gerald. Oo, lalong-lalo na nasa alert level 2. Walang ulan at maganda yung lagay ng panahon pero mayroong pag-aalburuto pa rin itong Bulkang Mayon. Well, itong aking partner si Bombo Everly may katanungan din. Bombo Everly, go ahead. Yes, Bombo Romela, in connection din sinasabi ni Bombo Gerald, sa ngayon ba, kamusta ang aktibidad ngayon ng Bulkang Mayon? Meron pa rin bang naitatala ngayon na volcanic quake? At kamusta din yung equipment? Well-equipped din ba yung mga rescuers na ngayon ay tinatarget ngang tapusin itong rescue and search operations dun sa Cessna plane, Bombo Romela? Bombo Ever, pagdating dun sa mga equipment ay masasabi naman natin na well-equipped itong mga rescue teams natin dahil alam naman nila yung risk na kanilang tinatahak dito nga dahil sa aktibidad ng Bulkang Mayon. At sa nakalipas na mga araw kasi, Bombo Everly, ay nakapagtala pa rin tayo ng mga rockfall events batayan sa mga datos na ipinapalabas ng PHIVOLCS. So ayun naman sa panayam natin sa PHIVOLCS ay regular naman umano yung pagpapaabot nila ng impormasyon sa mga rescue teams na umakyat nga dito sa Bulkang Mayon kung ano yung pinaka-latest activity nitong Bulkang Mayon para malaman din nila kung kinakailangan ba na bumaba muna sila
kung delikado na para sa buhay nila. So ngayon, yung pakikipag-ugnayan na lang sa iba't ibang government agencies sa Bombo Everly yung kanilang tinututukan sa mga oras na ito. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Romela. Yan muna ang latest update sa nagpapatuloy na search and rescue operations dito sa lalawigan ng Albay. Ito si Bombo Romela Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito, alamin natin itong mga mananampalataya pong Katoliko may iba't ibang paraan daw sa paggunita ng Ash Wednesday. May report, may special report si Bombo Everly Rico. Ang Miyerkules ng Abo ang siyang hudyat ng pagsisimula ng Lenten season o panahon ng Kwaresma. Ang 40 araw ng paggunita ng paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Taon-taon nakagawian na ng mga Romano Katoliko na magtungo sa simbahan para magmisa at magpabasbas sa pamamagitan ng paglalagay ng krus mula sa abo sa paggunita ng banal na araw ng Ash Wednesday o Miyerkules ng Abo. Ilan lamang dito ang mananampalatayang Kristiyano na nakapanayam ng Bombo Radio News Team sa Baclaran Church na sina Terry Villoya at Joanna Artoza. Bitbit ang kanilang mga panata at dasal para sa kani-kanilang mga pamilya. Siyempre po, as Catholic din po, is nakalakihan na din namin every Wednesday is pupunta sa simbahan. So ayun talaga yung first thing na gagawin na either pag out po namin sa office, dediretso na din po kami sa simbahan. Magdadasal saglit, yun lang. Kasi mga Ilongga kami. Pag ganun lang, nanay ko, kaya nalakihan namin na magsimba. Kasi sanay kaming may palaspas lagi sa bahay. Ano na yan namin, panata na namin taga Ash Wednesday na talaga, magpalagay. Pupunta kami sa simbahan. Pero dahil din dito lang kami sa Baclaran. Sila naman sa kanilang lugar, sa amin sa Bacolod, sa Cathedral Bacolod talaga kami namumaki. Yun, sinasama kami ng nanay ko, simulang maliit kami. Bilang nagsisilbi naman sa simbahan, matinding pagsasakripisyo at pagninilay sa mga kasalanan sa pamamagitan ng kumpisal ang ginagawang paggunita sa Ash Wednesday ni Rexy Dumapit, isang hiyas di Maria sa Sacrifice Valley sa Bataan at Apolowisita de Sena. Napakahalaga ito dahil ito ay pagtanggap din sa pagpapakasakit ng Panginoong Sokristo kasi ito yung unang-una na kumbaga pagbubukas ng panahon ng Kwaresma. So unang-unang muna talagang kailangan magnilay tayo sa kasalanan natin. Pag nandito ako sa Manila, umakyat talaga ako sa Sacrifice Valley. Doon ko po ginagampanan yung pagiging apo ko kasi marami ding umakyat ng mga kasama ko doon. Doon nagsasakripisyo po kami. Lahat po ng mga gawain po ng Roman Catholic. Ganon din po. Mas malalim lang po kami kasi nakaputi kami. Meron kami nakabelo, tapos nakapaa. Tapos may Station of the Cross po kami doon. Yun ang pinaka-importante po. Tapos nilay, sacrifice, prayers, ganun sakripisyo po bilang mga anak ng Diyos. Subalit paano nga ba nagsimula ang paggunita ng Ash Wednesday? Nagmula ito sa sinaunang tradisyon ng Hudyo na penance o pagpipinitensya at fasting o pag-aayuno. Hindi lamang ang simbahang Katolika ang gumugunita sa Ash Wednesday, kundi inoobserbahan rin ito ng Anglicans, Lutherans, Methodists, Moravians at Nazarenes. Ayon kay Father Victorino Cuevo, ang Redemptorist priest ng National Shrine of Our Mother of Perpetual Help o kilala bilang Baclaran Church, na itinuturing na kapistahan ng simbahang Katolika ang Miyerkules ng Abo upang buksan ang kalooban at puso ng mananampalataya sa Panginoon para maging isang mabuti at ganap na Kristiyano. Ang pagpapahid ng krus sa noo ay sinasabihan na magsisi, patuloy na baguhin ang kalooban para nga sa Panginoon, sa kaharian ng ating Panginoon. Repent and believe in the gospel. Ang ibig ditong sabihin talaga ay hinihikayat tayo na
baguhin yung ating klase ng buhay. Ano yung mga pagkukulang natin, anong mga kahinaan natin, anong mga kasalanan natin, at ito ay baguhin natin para sa mas mabubuti. In simple words, inihikayat na sana tayo maging biyaya sa isa't isa. Ipinapaalala ng Miyerkules ng Abo ang pangingilin mula sa makamundo o maluhong gawain gaya ng pag-inom ng alak, paninigarilyo at pagkain ng karne. Bagamat ang mga bata, matatanda at may sakit ay exempted mula sa tradisyon ng fasting. Ang pag-aayuno ay yung halimbawa, hindi ka kakain ng karne tuwing Friday. But ang espiritu nito ay espiritu ng paglilinis. Parang symbolically nililinis nito ang ating kalooban, ang ating katawan. Ganun din, it's a weight of sacrifice. Kasi nga, kung mahilig ka sa karne at lahat-lahat ay kumbaga ay kaunting sakripisyo. Na yung pagsakripisyo naman natin ay ibig sabihin ay hindi para sa sarili na lamang natin, kundi magsasakripisyo tayo para sa ating kapwa. Halimbawa, kung hindi may mga usually ginagawa ako o hobbies na ginagawa ko, baka pwedeng i-give up ko muna iyon para unti-unti ay mai-focus ko ang sarili sa mga bagay na mas makakatulong sa kapwa. Ngayong taon, ayon kay Father Cuevo, balik na sa tradisyonal na paglalagay sa noo ng krus mula sa abo ng simbahang Katolika. Bagamat pinayagan na rin ito noong nakalipas na taon, ay kasabay na rin ito ng pagluluwag ng mga ipinapatupad na restrictions sa bansa dahil sa pandemya. Ngayon po ay babalik na tayo sa pagpapahid ng krus sa noo. Actually, last year pa ay pinayagan na tayo na maglagay ng krus sa noo. Kasi nga dati ay ibinubudbod ang abo. Maganda din siguro itong simbolo dahil nga parang bumabalik na tayo sa new normal. Sana din ay hindi natin basta malimutan ang aral na itinuro sa atin ng pandemya. Unang-una, halimbawa, during the pandemic, bagamat tayo sinasabihan at kailangan ng physical distancing, lumalayo sa isa't isa, pero doon din natin nakikita ang halaga pala ng isa't isa. Ngayong Ash Wednesday at sa mga misa sa Baclaran Church, isinasama din ang apila para sa panalangin sa mga naapektuhan ng trahedya dulot ng lindol na tumama sa Syria at Turkey. Iniuukol din ang banal na araw na ito sa panalangin, pag-aayuno bilang pagpapakita ng kaunting sakripisyo para sa kapwa at almsgiving. Lingid sa kaalaman ng ilan na ang abo na ipinapahid sa noo ay nagmula sa sinunog ng mga palaspas na binasbasan noong Palm Sunday ng nakalipas na taon. Sa pagtanggap ng sagradong abo ay kasabay ng ating pag-ako at pagsisisi sa ating mga kasalanan, kaakibat ng pagbabagong buhay. Sa mga simbahan tuwing Miyerkules ng abo, binabasbasan ng isang ministro o ng pare ang mananampalataya kasabay ng pagbigkas ng Mark Kabanata 1 versikulo 15, Repent and believe in the gospel, habang naglalagay ng abo sa hulma ng krus kung saan ipinako si Jesus at tinubos tayo sa ating mga kasalanan. Gawin pong nating ang Miyerkules ng abo ay isang araw na bibigyan natin ng kahulugan at papagnilayan natin ano nga ba ang ating buhay. Ang buhay natin kasama ang ating mga pamilya, ang ating mga minamahal, at ito ba ay para saan? Taunang ipinapaalala din sa atin sa Genesis Kabanata 3, versikulo 19, sapagkat tayo ay nagmula sa alabok tayo ay magbabalik. Ito ay isang paalala sa bawat isa sa atin na bilang nilikha ng Diyos, mamuhay tayo ng naayon sa kanyang kalooban sa pamamagitan ng paggamit ng ating oras sa mundo para sa paggawa ng mabuti. Ako si Bombo Everly Rico at ito ang aking special report. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Investigasyon ng 5-man advisory group sa mga third-level officers ng PNP. Ano na kayong update dito? Nasa linya si Bombo Marlene Pajernos.
Tuloy-tuloy na ngayon ang investigasyon ng 5-man advisory group na binuo ng pamahalaan para suriin ang mga third-level officers ng Philippine National Police pahinggil pa rin sa umunoy pagkakasangkot ng ilan sa mga ito sa operasyon ng iligal na droga. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., ito ay matapos na mabuo na nila ang guidelines na kanilang gagamitin para sa gagawing investigasyon sa mga general at koronel ng pambansang pulisya. Aniya, sa katunayan nito ay nakatakdang muling magpulong ngayong linggo ang lahat ng miyembro ng pambansang pulisya upang ipagpatuloy ang kanilang isinasagawang evaluation at pagsusuri sa mga dokumento ng mga opisyal ng Philippine National Police na tumugon sa panawagan ni Interior Secretary Benjamin Avalos Jr. na magsubite ng Cortes na resignation na bahagi ng paglilinis sa buong hanay ng pambansang pulisya. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Yeah, I think okay na yung aming sinusunod na guidelines and policy. So, yun. Continuous na yung paggawa namin ng worksheet and then i-discuss namin isa-isa and then we evaluate and we assess. We are still awaiting yung kanilang final na comment dun sa pinasa namin na notice. But definitely this week we will be meeting and we will continue evaluating yung mga documents ng ibang nire-review and ini-evaluate natin na third level officers. Samantala, sa ibang mga balita, ngayong umaga inaasahang bibisita sa tanggapan ng Department of National Defense si Deputy Prime Minister and Minister for Defense of Australia na si Honorable Richard Marles. Inaasahang pag-uusapan ng dalawa ang mas pagpapaigting pa at pagkapatibay ng ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Australia at ganyan din ibang usapin na magiging beneficial para sa dalawang bansa. Batay sa schedule, mamayang alas 11 ng umaga ay nakatakdang harapin ng dalawang opisyal ang media para sa isang press briefing. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kuha naman ng CCTV na maaaring nakahagip sa mga tumambang at pumaslang sa Vice-Alcalde ng Apari, Cagayan at 5 iba pa pinag-aaralan na ng binuong Special Investigation Task Group. May karagdagan pang balita ang Bombo Radio Kawayan. Pinag-aaralan na ng binuong Special Investigation Task Group ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office ang mga kuha ng CCTVs na maaaring nakahagip sa mga pinaghinalaan na tumambang at pumatay kay Apari Vice Mayor Romel Alameda at 5 iba pa sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Police Major Jolly Villar, tagapagsalita ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, na muling nag-convene ang binuong Special Investigation Task Group at pinag-usapan ng resulta ng crime scene processing. Kabilang ang mga ebidensyang nakuha sa crime scene, ang mga basyo at islag ng mga bala ng M16 Armalite Rifle at caliber 45 na pinasakamay na sa kanilang regional office, pangunahin na sa crime laboratory. Nakuha rin nila ang cellphones ng mga biktima na ipinasakamay sa kanilang mga pamilya at kakausapin nila ang pamilya ng mga ito upang magamit ang cellphones para makakuha ng iba pang impormasyon para sa ikalulutas ng kaso. May mga armas din ang mga nagbibigay ng seguridad sa Vice Mayor na kinabibilangan ng caliber 40 at 9mm, ngunit walang basyo ng mga bala ng nasabing mga baril na nakuha sa crime scene. Isinailalim sa paraffin test ang mga bodyguard ng Vice Mayor upang malaman kung nakapagpaputok sila ng baril. Sa ngayon ay wala pang matukoy na motibo sa pamamaslang sa mga biktima. Hindi pa nila nakakausap ang kapamilya ng mga biktima dahil binibigyan nila ng panahon para makapagluksa. Itong mga cellphones ng biktima na hawak ng Bagabag Police Station ay dinala na po sa Apari para ma-unlock po ito, para mabuksan sa tulong ng mga pamilya ng biktima at para kunin na rin yung consent nila para itong mga cellphone na ito ay madala sa ating cyber crime unit for the cyber examination at para makakuha din tayo ng mga information doon sa mga cellphones ng biktima. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Meron pang isang festival dun sa Iloilo City ang balik na rin sa face-to-face. May update ang Bombo Radio Iloilo. Balik na sa face-to-face ang Iloilo Parao Regatta Festival sa Iloilo City. Ang Parao Regatta ay isang taonang pagdiriwang tuwing buwan ng Marso sa Arevalo, Iloilo City. Ito ay ang paligsahan ng mga bangka na dumadaan sa Iloilo Street na nagtatampok ng Parao, isang dobleng katig na gawa sa Bisayang layag ng bangka. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay John Lex Espinosa Bayumbong, chairman ng Parao Regatta sa ilalim ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na matapos ang 3 taon na pagkansela ng festival dahil sa pandemya, balik na ngayon ang pinakalumang tradisyonal na kaganapan sa Asia at ang pinakamalaking kaganapan sa paglalayag sa Pilipinas. Ayon kay Bayumbong, ngayong taon ang ika-50 na taong selebrasyon ng Parao Regatta kung saan maraming mga aktibidad ang aabangan. Aabangan din anya ang pagbabalik ng Lechon Festival. Maliban dito, aabangan rin ang Parao Photo Contest, Miniature Parao Making Contest, Pinta sa Parao Mural Making Contest, Parao Job Fair, Slalom Race, Pintalayag, Beach Volleyball, Sinamba de Regatta, Pintatawo at Lighted Parao Contest. Magsisimula ang Iloilo Parao Regatta Festival sa Marso 12 hanggang 19. If it's cleared and everything's okay, we'll be pushing the Lechon Festival to let everybody know and to showcase our lechon here in the city of Iloilo. And those contestants will be inviting from different establishments around Arevalo and around Iloilo City who are willing to join the Lechon Festival. Si John Mark Espinosa Bayumbong. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Isang paralel naman doon sa may syudad doon sa Pangasinan na naalarma matapos umanong makatanggap ng bomb threat. May karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Dagupan. Naalarma ang isang paaralan sa Urdaneta City dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos umanong makatanggap ng bomb threat. Ayon sa panayam kay Police Captain Noel Pareño, ang Chief Operation Officer ng naturang syudad, agad na rumisponde ang Urdaneta City PNP nang may isang concerned citizen na lumapit sa kanilang himpilan upang i-report ang isang bag na kanilang natagpuan sa isang CR ng senior high building na naglalaman umano ng bomba. Nang kanila aniyang gamitan ng mga bomb-sniffing dog ay napag-alaman na cellphone charger at bato lang naman ang laman ng bag, ngunit mayroong sulat na nakalakip dito. Base sa kanilang investigasyon, kasalukuyan pa nilang inaalam kung sino ang nasa likod nito, sa kung ano ang motibo at kung mayroon nga ba talagang naiwang bomba sa naturang paaralan. Ngunit hinala nila na isang estudyante lang din ang may gawa base sa sulat kamay at sa papel na ginamit dito. Dagdag pa ni Pareño na agad namang bumalik sa normal ang klase ng mapag-alaman na hindi naman pala bomba ang laman ng naturang bag. Paalala lang po sa lahat na estudyante dito. Iwasan po natin na mag-bomb jokes po dahil ang bomb jokes po ay punishable by law under PD number 1727 o anti-bomb joke law po. May karapatang parusa po na mahigit 5 taon at may multa na 40,000 po. Iwasan po natin para hindi po tayo magka-problema. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Marian Esmeralda. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 8 centavos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 4 centavos, Singaporean dollar 41 pesos 30 centavos, itong Saudi Arabian rial 14 pesos at 70 centavos, habang ang euro 58 pesos at 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo, bilang kapalit ng dating Orasio Impirata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Mga kabombo Castor Nation, sa paggunita ng Ash Wednesday ngayong araw, amin po kayong inaanyayahan na obserbahan ang no meat, only fish to eat. Kaya mula po sa impila ng Bombo Radio Philippines, ang amin pong pagbati ng Fish Be With You. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo ay nakabuo ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa papangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time adlaw sang Miyerkules Ash Wednesday pet sa 22 sa bulan sang Pebrero sa buong tiga 2023. Ika-4 na ning adlaw sang Miyerkules sa unang bulan sa buong year 2023. Sa buong aga maginakaupo daw niya walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Ug na kita wala sa 9:30 nga takna sa buong aga sa pagadulong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubikong mga sentro sa ngaton ang talakayan na subong aga sa mga balita lokal. Aga natalan na kung taning raffle kahapon sa mga vendors sa mga occupy dara sa may annex sa building sa Libertad Public Market. Wala na dayon. Subong naman ang aga pati gayonon. Pero tika na mo diri sa mga vendors sa mga nagareklamo kaya tiwayang ila sining ngalan sa lista nga raffle subong nga aga. So i-check na nato na karon direkta dara sa may area sa Libertad Public Market with Bombo Cherry Grace Santilian because Banwa ang iban na diri silingan nila arigid lang kami diri way pa kami yan na alaki pa sa may listahan.
Samtang sa dugang pang mga balita lokal, ang vendor sa plaza gina-clear na dara sa likod niya kaya nagligad na to. Abo ni ginagamit naman ang drug den sa pila ka mga kalalakihan o kan mga kababayan. Iba na gani siniti daw dara na lang wala naga-star sa likod sa vendor sa plaza. Medyo kuha na subong, hawa na kagataho nagawa ko na lang tawon na dira sa likod sa vendors plaza. I-check ka natin na dugay-dugay, direkta dira sa area si Bombo Grace Lynn Labaton. Sa iban pang mga balita lokal, ang grupo sang isa ka transport group Banawa ang meras sang reaksyon sa sining pagtalana sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang deadline para sa pag-applya nila agod ang makasulod na sa maya jeepney modernization na program nga dapat sila Banawa ang miyembro sang kooperatiba. So hasta nagid lamang sa Hunyo 30 ang pagbiyahe sa mga traditional jeepneys. Kay supposedly, igapatuman ini siya Marso or Abril 1. Tigin isol sang LTFRB sang 2 ka bulan, bali 3 ka bulan. Abril, Mayo, hasta sa Hunyo, sa Hulyo 1, dapat kuno tanan nga mga nagabiyahe sa aton sa nga dalanon nga para nga mag-cater sa mga commuters amo na ni ang modernized jeepney. Maginakapod na ito nagkaroon ng chairman sa sentrong samahan ng mga chopper at operators sa Negros, Mr. Albert Villanueva. Subong adlaw ato na sa nagina-obserbar labi na sa Roman Catholic Church sa mga tumuluo ang Ash Wednesday o kanang pagpabutang sang abo sa aton sa mga angtang bilang kabahin sang tradisyon. Meron sang special feature may kang tanan na dre again na preparar ang Bomba Radio Bacolod kaga kami dre sa Bomba Radio Philippines sa nagapanawagan aton sa nga updan na kun pwede pa lang ipaiwayan naton ang pagkakaon sang karne. Medyo mahal-mahal naman nga presyo sang utan kaga isda. Kami nagatamyawa sa inyo sang fish be with you. Sa mga balita national, Senator Por Robin Padilla ang desidido gid nga mag-resume sang consultation hearing anggot sa pagaligwat sang konstitusyon. Apisar pang katiw hindi ini siya suportado sang iyang mga kaupod sa Senado. Tidalik na ng adlaw to ang House Committee on Constitutional Amendments nag-approve sa proposal nga dapat ang ining pagaligwat sang 1987 na Constitution ang magalabay sa Constitutional Convention. Sa iban pang mga balita national, natiktikan na naman 260 ka mga containers sang kalamay halin sa Thailand ang nagasulod diri sa pungsod. Kita nyo? Why pa gani sang import clearance kay bago lang ni siya na pirmahan sang Sugar Regulatory Administration Board, wala pa man sang pirma sang presidente. Abo ginigurong rason kung nga nagadali sila sa importasyon. Why pa gani sang sugar order ari na ding kuano? Ang imported nga kalamay nagikan sa Thailand. Civil Aviation Authority of the Philippines sa nagakompirmar kahapon gining wreckage nga nakita malapit sa babas ang Mayona Volcano. Amo ni ang Cessna plane nga na-missing sa Bicol region sang Sabado. Sospetsado nga nag-ambush sa gobernador sang Lanao del Sur, Governor Mamintal Alonto Adyong, pinatay man sa armed encounter. Philippine Rescue Team ginapadala sa Turkey, magpauli na sa Pebrero 24. Kaya tiway naman ako sa rason ang magatiner pa sila dito. Apisar pa nga timay bago na naman ang linog. Amo na sa aton balita international, mayara sang 200 ka mga tawo nga napilasan kasunod sang magnitude 6.4 nga linog sa border sang Turkey kag Syria sang Lunes.
ang latest sa diri na mayara sang ano mga nagkalamatay. Sa gahiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuwang nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 10 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sang dablag lang nagadesisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga tagani sang inang plaso. Ang mga operator at the same time mga drivers ang traditional jeepney kay gapatuman na gidang ining Public Utility Vehicle Modernization na program sugod sa Hulyo 1. Ang una na diri nga deadline is mayara sang 2 Marso 31. Ang mga traditional jeepney, ang mga operator nila makasulod sa kooperatiba and then makabakal sila na utang ni siya actually sa bangko sa modernized jeepney bayaran nila sa sulod sa 7 ka tuig. Pero kung nakaisa masiling ka man nga sa kalidad sa modernized jeepney, 2 pa lang guro ka tuig, lumpiga na ni siya mo. Tigin na extend sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga hasta sa Hunyo 30. Ang ining pagabiyahe sa mga traditional jeepney sa aton sa nga dalanon, ang Jeepney Modernization Program ay gapatuman na gid sa Hulyo 1. Meaning, sila dapat ang makasulod na sa cooperative. Amo ni ang hatagan sang kagayonan sa aton nga gobyerno nga makautang sila sa bangko payable for 7 years. Banwa, kagway na kita sa may makita nga mga traditional jeepney sa dalan na sugod sa Hulyo 1. Kay ang prangkisa sang traditional jeepney maga-expire sa Hunyo 30. Santo sa desisyon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board matapos kono. Nga gin-extend nila sang 4 ka beses ang deadline para sa mga operators nga magatukod sang cooperatives. The cooperatives are for operators to afford the purchase of modern jeep worth at least 2.6 million pesos each kada isa via loan pinaagi o kon halin sa mga financial institutions o kon amoni ang mga bangko. Pero sa subong nga ganito, nagabalori ni siya 2.9 na milyon, no? Ang mga modernized jeepney, balangani nga nagabiyahe na diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Yara sa piyakalinyang chairman sang sentrong samahan ng mga chopper at operators sa Negros sa Mr. Alberto Villanueva. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapan mo si Bombo Ernin mayong aga. Bumuli na yung aga na kag sa imo taglamati mayong aga man sa tanan. Imbes sa sir nga hasta lang kamo Marso 31 para sa mga traditional jeepney nga makabiyahe pa sa ato na dalanon, ini siya gin-extend sa LTFRB hasta Hunyo 30. Anong mahambal nimo diri Sir Albert? Hindi wala naman kami nakapaningala Bumburli no. Kay na nga mga programa ra nagid man na programa nasyonal nga gina-implementar sa LTFRB. So, depende sa LGU, no? Ang sabat daya namon siguro, depende sa LGU. Nga, hindi ayan mamulbima ang LGU para sa mga commuters. Kaya man gani, buwas o kung dasyon bulan kung kumplito na 1,099, tanan nga mga traditional nga ras dalan, tanakon na. Aha. Hindi man na naiakit, wala man naiakit, programa na sa gobyerno. Pero dapat ang LTFRB, makondinate man sila sa atong LGU. No, para sila pa lang di subong unit, mga 10%, 11% pa man lang. Out of 1,099, mga 225 pa man lang di sila. So wala na kami nakapaningala kung buwali, no? Ngayon ang mga months o wala na kami nakapaningala. Kaya kami subong nagasalig naman lang yan sa LGU. Kung ano man niyang mahimo siyang LGU para sa amon. Kaya subong sige man niya gawa siyang endorsement, kasi sige man process ang amon renewal kung Berlin. Pilas to sir, ang modern jeep diri sa aton, 200 pila ha? 225 I think mo, kung hindi lang ko sure gid, no? Pero basta ang figure sa subong as of subong operate di subong sa siyudad sa Bacolod is more than 225. 225 out of 1,099. Oo, so mga 11% pa lang, mga emotional. So I don't think so, no? Kung makumpleto na nila, mun gani, gawlat naman na gani kami kung nasa March man lang, no? Pagka kumpleto na nila 1,099, pagka
Pag-operate na nila nga kumpleto na sila, tanay nga mga tradisyonal, panakpon. Oo. Huwag ginaya ko na, depende na yung LGU. May kami yan, nagasalig kami sa LGU. Kung bala, pwede pa kami. Kag kung i-recommenda pa kami nila, kag buligan, hindi madulang amon pala nga buyan. Mula na yung amon nga gina Bumberlin, ang pala nga buyan niya namon sa adlaw-adlaw, bugan. Oo. Sir, ining 1,099, do you think malabot pa ni siya hasta sa Hunyo 30? So, hindi ko na yung masabat sa Guru Bumberlin, kaya depende niya sila, no? So, amo na bala, ilan na yung strategiya sang LTFRB, binagit ang LTFRB Central Office nato, sa nasyonal, na until na lang mo sila, pruti, nakakoordinate ba sila, nabalaan ba nila kung pila na di ang gadalagan diri sa siyudad ng Bacolod, sa iban man mga LGU. Dapat makoordinate sila sa aton LGU kung bala kaya na o kung hindi. Hindi nga tagaan nila problema yung aton LGU Bumberlin. Oo. Sir, pila gani ka mo, sir, nga traditional jeep sa Bacolod? Actually, isang wala pang daw naglaga na lang siya from 4,500 to 5,000, naglaga na lang ang kwan sa mga 3,887. Okay. So, and then yung pagwa nila sang listing sang as of 2020, nagwa listahan ang LTFRB as of 2020 is 2,445. Pero nga amon tiyagin submit is 3,148. So, medyo may diferensya. So, okay man lang kaya ginatagaan man nila ang ara sa listahan nga ginsubmit nila na ara sa City Administrator sa office naton, ginatagaan nila endorsement. So, kung may ara ka franchise nga wala to sa listahan, yung submit ang LTFRB, at least may negosasyon ba itong katabo sa babaw nga para mahimuan man yung endorsement. Kaya hindi nila ma-process kung nila endorsement mo, Bumberlin. Oo. Ang inyo i-process, sir, ano to gani, sir? Special authority? Ano gani? Nilang provisionary authority, renewal, tapos ginbutangan nila extension pagiging special permit. Kasi bagay, mas pabor ganin ng special permit. Kaya mas kidiin ka lang nga ruta, no? Kaya daw wala na. Hindi ka na kinangailangan mag-awad pa sa special permit, kasi kinahuyatan ka ng special permit. So, ito din ko na nang ilang pag no? Basta nga mo niya, pero kada ruta lang kami, no? Kung ang ginisyon nilang provisionary authority. So, amo na maginabasihan, Bumberlin. Provisionary authority, that is from LTFRB, sir? Oo, is na Bumberlin, naling ginaya siyempre sa LTFRB, kaya ang yung ilang requirements from endorsement, from city admin, kadto sa MBS for checking sang imo nga salakyan, and then proceed ka na din sa LTFRB, amo naman lang na, pagpapicturean mo imo salakyan, kaya tiyan mo na pala medyo may kabudlayan, kaya medyo may hinay ang proseso sa LTFRB, kaya una nga problema, wala di sila. So, makadto ka to sa Iloilo, once a week o kung twice a week, ang gasto bala Bumberlin, ano pa, amo na din among ginahimo, ang amon nga mga transport leaders na nag-schedule kung saan utos lang makadto, once a week man lang ang kadto to, madulong, makuha, amo na ginahimo sa amon mga transport leader nga na-assign sa sinang proseso Bumberlin. Pila gani ka mo, sir, gabiyahe subong 2,000, pila, 54? Hindi, ang alin sa LTFRB nga record is 2,455. 2,445. Pero ang amon niya din submit is 3,148. So, actually, depende. Kung hindi man din na sila nga tanan din guro gabiyahe, no? Kaya may mga aralin man niya nga nagapahuway. Kaya tungod sa dokumento man, kaya ang ining pagbiyahe mo nga wala ka sa dokumento, medyo risky man, no? Sa bilang operator, kag sa driver. So, ang iban, siyempre, ang pundoan ay, ang process ang kanilang dokumento para sa renewal sang PE sa LTFRB Bumberlin. Ano ginang inyo, sir, nga plano? Hindi kayo ka mo makatukod sang cooperative kahit malaglapit na diring dadla niya ginahatag sang LTFRB sa inyo? Actually, Bumberlin, no? Kung maayo ni taning sistema sang co-op ag korporasyon, tanan na sululod na ni. Ngayon tani kung 1:1, gama lang sila nga imo na dang isa, pero tinya 1:1. So tingin mo pala nga buyan sa matagadlaw-adlaw, madula na. Okay. So amo na daya ang ginano nila, kay ang imo ya pala nga buyan sa matagadlaw-adlaw, amo na daya ang individual nga operator. Kay ikaw ya mabiyahe ka para sa imo adlaw-adlaw nga kinanglanon, sa imo panimalay. Kung magsulod ka da, susubong gani may ari pa di gani kooperatiba nga select sang LTFRB nga maski sa ka unit wala pa gani. So tungod may mga financial incapability man sila, no? So ila na ya. Wala na lang ginatandog ang ilaya nga diskarte kung ano man. Kaya ang ilaya, subong gani may mga discrimination na nagkatabo sa down. Nga daw sila na yagani ang aton enforcement. So I don't think so. Kabay tani nga tani patas parehas lang ang pag-plastar sa aton dalanon. Kaya kapalang buhi man lang kita nga mga nagabiyahe. Namin mo, sir, nga dapat kung sa kooperatiba, kada operator maisa man siya ka unit.
depende na sa iya kung mabihayon niya o kung hindi, basta nag-contribute siya sa co-op, amo na gusto mo? Oo na mo na Bumberlin. Kasi kami nagpadala man kami to sa among position leader sa pagi sa kay Mayor, naging endorse ito sa DOTR, nga maupod kami sa modernisasyon, no? Wala kami kapunta sa modernisasyon program sa nasyonal. Kung pwede manubo lang ang standard, no? Sa mga unit, kahit hindi na namon kaya as individual, ang mga tag-sublado kami yun, no? Nga unit, kahit kung nga ito cleaner-act man lang nga ito nga gina-comply mo. So, nga mo gidna. So wala medyo may kabudlayan sa individual. Kaya nga mo diyan ginano Bumberlin, isang palang abuyan. Ang palangitanan mo sa matagad-dadlaw, may estudyante ka, katang pagkaon mo sa sulod balay sa imo pa ni Malay Bumberlin. So, pisa inyo, sir, kahit na ganin surya, ay manakamodera, anong bati-bati mo mga pilang income nila ni kada adlaw? Sang modernize? Oo. Sa ano ginabi, sa mga operator nga nag-form bala sila, sir, sang cooperative? Actually, wala man klaro Bumberlin, no? Kaya wala man di mga operator eh. Bali, gintagaan mo lang isang imo dokumento, ginatag mo lang sila, tapos daw mahulat ka lang niya. So, ang ila gina-hire niya is driver. So, mga driver din nga, may ari gani di sa amon, nga dili lang yun na yun. Ang ilang mga driver, wala man gani ka trainer. Oo. Kaya hindi bila maayo ang pag-manage. Makakaon ka, hindi ka makakaon maayo. Kaya siyempre, pabyayon kang pabyayon. Kaya may rason man sila, nasilduhan ka nila eh. Oo. So daw mo na bala, so depende, no? Wala man kami nag-intas ang ilang sistema, kung pamagis ang ilang mga empleyado lang kung tawgon. Pero ambot kung may nauyatan na ng mga dokumento, nga bilang empleyado na sila, konduktor sila, driver, sang amuna ng mga korporasyon o kung kooperatiba Bumberlin. Oo. Pero sir, samtang hindi ka mo yung pagpanugutan, nga mo nabi nga sistema, nga kada operator may isa ka unit sa sulod sang co-op, hindi ka mo yung magsulod. Wala actually ning mga tradisyonal nga gabiyahe ni Subong, magluwasan na consolidate nga ginatingwaan nila nga ang mga korporasyon kag mga co-op Bumberlin nga mga consolidated na nila nga mga unit nga sa diin amo na sang ginkuhaan nila sang bag-o, ginatingwaan nila nga magsige biyahe. So wala siya may maiban. Yung mangwa ang aton nga dalanon nagdugang na lang nga nagdugang. So amo na sa tani bala ang balantayan sa sang LTFRB man, di na ang magiging pag-consolidate. Subong inaidiyaan naman nila, damo sila strategiya eh. Para nga ma-implementar gina, pero nagakabagay, kag okay bala sa aton LGU, hindi bala problema nga aton LGU, kaysa subong gani, boss, pwede kami maguntatanan. Kaya na bala nila, hindi man problema nga aton LGU, kaya kami wala man kami naanad na gani kami na Bumberlin, nga hasta na lang kamo amusini, hasta na lang kamo dira. Doon muna bala, so wala na kami nagpaningala sa mga pronouncement sa Bumberlin. Oo. So, tiamo lang bantayan na lang na to na because ikapat naman ko nung deadline na ginatag nila. Yan, depende kung may masakyan na mga pasahero, kasi kung di ka mo yung pagpanugutan, tinanagaman ka mo yung biyahe, sir. Amo gani, kanyo mga LTFRB, coordinate sila sa aton ng LGU, no? Kaya para sa amon niya subong siguro ang LGU lang yung magambal siguro sa amon nga hindi na kamo magbiyahe kaya hindi na kamo kinanglan. Oo. Hindi ka sila kasi sila yung malagi lang sila dokumento lang nila na process. Subong gani daw gina palibot-libot lang ila dokumento alin sa consolidated, dalon sa bag-o, alin sa bag-o, dalon naman sa ma-interim naman do mo na bala so ginaidiaan din nila kung paano mga tigayon gid ang programa. So tani tantaw nila kung ano gid ang nagakatapos sa kabilugan sa ining area Bumberlin. Sir Albert, salamat gid sir sa time nimo diri sa amon sa Bomaradi Bacolod dahil sa liwat mayong aga. Mayong aga man kag maraming salamat Bumberlin sa timpo nga ginatag mo sa amon. Maraming salamat kaya Mr. Albert Villanueva nga chairman sa sentrong samahan ng mga chopper at operators sa Negros Constone. Kaya salingan nila magasunod ba na nga kami dire kung na nagigapatuman na sa nga gobyerno, depende na ko na dong matabo galing na sa mga commuters. Because ginaprobahan nga prangkisa bala sa LTFRB para sa modernized jeepney dire sa Bacolod 1,099 na ka-units. From March 2022, dapat ina siya makompleto March 2023. However, as of subong, as of broadcast time, hindi magnubo sa hindi pa maglapaw gid sa 300 ang numero sa mga modernized jeepney nga nagdabiyahe na sa mga ruta bala mga naglain-lain nga mga ruta diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So pila pa lang na siya ka porsyento.
And naga-doubt kita kung malabot na siya ang gin-awardan sang prangkisa nga number sang unit sa tanan nga mga ruta hasta sa Marso 31. Kung gin-extend sang LTFRB ang franchise sang traditional jeepney until June 30, you have March, April, May, June. 4 months. Kung ma-deliver ining tanan nga mga units sa modernized jeepney nga panugutan sa LTFRB, base sa prangkisa ang ginaprobahanan nila, maayo. Pero kulang man na nagyapon. Because pila ang number sang traditional jeepney naton, hindi maganubo sa 3,000. Abo ning naga-cater sa mga commuters sa naglain-lain nga mga ruta diri sa aton sa syudad. So kung 1,099 ang ining modernized jeepney, pila ginang ginubo niya? 50% sang number sang traditional jeepney nga amo ni ang nagabiyahe. Kung hindi pagid malabot na worse ang 1,099 na ka mga units, sinong makater sa iban nga mga pasahero? Although kon sa bagay subong kumagabi na gani ahay, kaluoy man sa mga pasahero bala sa mga modernized jeepney, no? Nagatilinindog daw sardina sa sulod sang bus. Mas mahal ang imo nga plate kung nagsakay kaya sa may modernized jeepney, sang ara ka sa traditional jeepney, pero kung nagabi na bala, kansid mo na sa magalas 7, pasado wala sa 7, asa na magalas 8, sos, parte ka gutok ang bus. Hati ka na panugutan man ako doon. Ang mga standing passengers. Ang ginaulat-ulat naton, kung wala na ini mga traditional jeepney, ano ang mabulig sa ngaton nga local government unit? Kaya ina siya kung desidido na gadabi, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga patumana nila santo sa memorandum or joint circular nga nagamando sang jeepney modernization program. Kumayara sang rekomendasyon ng pila ka mga grupo nga pwede man lang natani, hatagan sila sang ligwa, makomply lang sila basta Euro 4 compliant nga makina, kagda okay man ba lang nga tsura sang jeep, hindi ba na mga pagalpalon nga niya nga mga gagang-kagang na yung wala gani mga suga, iban makasandad ka bala matitanos ka no? Ang importante, makater nila ang mga pasahero. Kaya nagligad to gani nga naguntat sila sa pagbiyahe. Waay sang masakyan ng iban nga mga pasahero. Dari sa aton sa may syudad sang Bacolod, ano perte kalawig ang ginulat nila dira sa may downtown area. Hasta lang nga makasakay. Kag sa iban pagid nga mga ginalabayan ni tanisang ruta, nga naguntat ang mga jeep gani sa pagbiyahe. Pwede man na mayara sang madihon do win-win solution laban lang ato sa gobyerno. Kati kung sa bagay, posible bala ina nga malabot ni ang number sang units sang modernized jeepney nga mo ni ang mag-cater sa tanan nga mga commuters. Kung hindi abi, ano ang mahimo, ano ang mabulig sang gobyerno para sa mga commuters na nagka-report sa iboy nga trabaho. Maka-report ka man pero malate ka kaysa pagkadugay sa imoy nga hinulat. Ano oras sila nga da nagabiyahe ni? Alas 7, alas 6. Ting iba niya, temprano pa man ang ilaya nga pag ang duty nila, duty schedule nila. Iba na dra, kaagahon, ting mga modernized jeepney gani-gani, may man nagabiyahe, kaagahon. Unlike sa traditional jeepney, yung halos 24 oras mayara sang nagabiyahe. Kung hindi nila yung pagpamatian, tilang taon naton kung ano ang mahimo, ano ang mangin sitwasyon sa aton siniyang dalanon. Kiginton, an naman ikuno sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Yabot kung antisiparada nila nga iban nga mga commuters, why sang may masakyan? Ang mga drivers ang traditional jeepney, willing naman na kuno sila yung hindi lamang magbiyahe, pero tilang tawon ta kung anong matabo sa aton yung mga kadalanan. Habang na niguro pagbakal na sang bike, you know? Bakal na lang bike, iban nga mga kauturan tayo.
Di gani motorsiklo, bumuhukim. Pwede ka ba late sa imo yung trabaho? Kasi kulang ang numero sa motorized jeepney sa iga-cater dapat ng mga commuters. 29 minutos sa nakaligad sa tanangalan sa 8 sa aga. Pagbalik naton, kamusta nata ang sitwasyon dira sa Maya Vendors Plaza kay ginakuha na rin siya. Gilimpyuhan na ko nung kapon. Nagligad na to, may pila mga nadakpan na doon. Gamit na nilang suluyupan. Ang likod na balas ang Vendors Plaza sa tabok sang mall sa may reclamation na area. Waisang pili, kating iba na may mga siklat-siklat na nadara nagligad. Iba na draman ganyan nagatulog. Dudra na lang man sila nag-star. Ang madala, mayroon sang iban nga mga lalaki, mga drug personalities nga ginasuyupan nila sa illegal nga droga ang area. I-check na nato na sa pagbalik sang Bomohari Big Time. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan na to sa nakaligada sa Tarangala sa 8 sa aga. Pabalik na sa to sa nga pagpangalagada diri sa palatuntunan na Bomoharay Big Time. Makalikad ang pila ka tuwig na limpyuhan man ang likod na balang portion sa vendors plaza. Nang likod na ginatawag man siyang People's Market. However, because nga do ka jutay naman lang sa mga nagapwesto dira, nagabaligya dira, ang likod na nga portion nagligad to binutangan sa siklat ni walang drodingding kuan kaysa meron na dira sa mga nagatulog, dira naman sila nagatig-ang, dira naman sila nagaluto. Ang malala paged kay mayara iban dira na sila nagasuyop sang ilegal nga druga. May bypass operation nagligad na gin matigayon na dira no na barangay 12 or barangay 10. Kahapon gin limpyuhan na dira, so at least manayanaya nagawa sa mata kag mas malapad ang pwestuhan sa mga kotoran nato ng mga vendors nga dira ya nagabaligya sa maya vendors plaza. Kamo sound nato na dira sa area Bombo Gracelyn Labaton. Kamin. Yes, Mama Erlene, live kita diri subong sa may vendors plaza. Sulod gid na yon ay gusto nga nga part sang mga market, no? Kag nahamtang na siya sa barangay 12. So sakop gid siya sa barangay sa siyudad sa Bacolod. Yes. 12 gid man. 12 gid man, Ma'am Erlene. Okay, sige. So sa Ma'am Erlene, tahom na ho. Medyo lang, Ma'am Erlene, kay doon na dismaya man kita nga may nagatulog sa gihapon diri sa tubangan ko. May nagatulog doon. Yes, actually atubang ako. Yes. Sa babaw sang daw daw tapangko nga simento, ano na tawag sila? Do istante pala. Do istante, oo. Oo. Bali, gatubang ko din sa Bong Berlin sa may parte bala nga hawanan kagapon nga adlaw, no? Sang aton sa mga city legal bala nga mga personnel, ako nang mapanghawan na. Kag syempre, kagapon na raman di ang bidarang gintinluan nila. Are Bang Barlene, ipakita ta. Okay. Bali sa likod ikaw? Yes, bali sa tubangan ko siya. Ario, may gatulog, Bang Barlene, pila ka mga tao. 1, 2, 3, 4 dito sa punta may gatulog man.
So ang makita sa kamera ta subong, amo ni siya ang ginhawanan gid kagapon, no? Makita ta nga wala na ning mga hayob-hayob diri, but subong ang mga tawo nga nagahigda na lang makita ta kag mga habol, no? Ang ila sini nga comforters, mga Ano ni siya ulunan. do may moskitero? Ano man? Oo, do mosquito net siya nga lain niya design, Ma'am Arlene. Puti siya yan, no? Oo. Grabe, no? Huwag pagkabugtaw, adlaw na niyo. Ma'am Arlene. Di dapat na mga isdaan na naguro bumugrace tani. Actually, naka-istorya ko diri sa isa ka vendor, kadugay na pag sa ano siya sa lapit siya sa front gatener or pestoya. Bali ano na siya iya ka chicken or meat, no? Sang chicken mo ba early nang baligya rin. Okay. Pero tiway na dayan may nagapasto. Wala na Bombarlin madugay nagdula mega pwesto amo na nga ginhimo naman nila tululugan kaging patilugan sa mga hayob-hayob. So 25 ka mga hayob-hayob kag 7 ka mga pamilya kun according kay Cap Alcantara kagapon. Oo. Ang ara dira nagawa star? Oo. Again pila? 25 ka families. I mean 25 ka hayob-hayob, 7 ka pamilya. So nag-i-star sa iban? Wala. Yeah, sorry ka mag-Bombarlin. Wala may nag-i-star sa iban kay 7 lang sila. Oo. Pero ang ining mga tawo, Bombarlin nga nag-i-star dire, according sa information nga nakuha naton, dire man sila sa barangay 12 nag-i-star kaso wala na sila kuno mga balay. Tapos ang iban vendor sa di sa una, tapos ang iban hindi man, dire lang nagatulog. Oo. Ahay. Nagligay ganito, do ganahimo na narumbuhan gani? Yes, Bombo Erlin. So, naligad ng mga inadlaw, nakapatigayan sa raid dere or operation. Ang PDEA, no? Anti-illegal drugs. Kag 3 ang nagaladakpan. So, ginimo na siya nga drug den, hindi lang tululugan, kundi house, no? Or shelter nga ginahimuan sa mga illegal, bala nga mga transaction sa illegal nga droga. Bobo, Grace, basta pwede mo mapan ng kamera matamat lang gid para yes, na makita namon. So, ang ining ginlimpyuhan kahapon, kung magpasulod ka sa market, sa Vendors Plaza, sa tuon siya. Adin, sa wala. Dili lang gid mo Berlin. So, are, amo na siya ang ginipihan kagapon, nga adlaw. Halin din sa akon nga makita ano sa aton nga camp pakadto sa punta Oo. Okay. Nan. Malaba gini siya Bombarlin, malapad. Ang area diri sa likod ni siya nga bahin sang Vendors Plaza sa punta-punta nagid bala Bombarlin. Oo. Nan. So ang gilimpyuhan kung nagatubang kagali sa Vendors Plaza sa wala. Adin man tuo. So sa ano siya? Kung nagatalikod ka bala sa SM? Magtalikod ka sa SM, Mama Erlin. Oo. Bali, tubang ko sa ano siya Too. Too. Sa too siya. Okay. Yes. Kay ang diraya sa wala, kung gatalikod ka sa mall, daw mga parkingan na daya, no? Tani. Oo. Tapos, ano lang yun na siya, align lang sa isang Manukan country, Mama Erlin. Oo. Tinagligad to naman ang kapuesto, mananda Bombo Grace, meaning subong way nagaggali. Wala nagid Bombarlin. As in wala agad siya. Tapos kagapon adlaw, laki kami nakita nga may nagabaligya gid diri. No? Why gid? Yes. Ini nga area gin transform na into ano gid sa balay nila. Oo. No, natulugan. Yan, mga gamit nila. Madamo diri sa higad kagapon nga adlaw. Kaya ano na balik naman sila. Ano na yan na may moskitero, pa na yung tent nga ng korte niya, huwag pa na yung kabalo nga clear na da. Kabalo man sa morning, kit kaso wala kang kunutulugan according kay tatay to kagina nga nastorya ko wala da sabihin mo. So, katamo pa to siya may nahabaloan mo Merlin. Ara Gin balik nila ang iba nila nga gamit. Kagapon, ngadlaw, pagkatita din. Hawan-hawan, wala nagit namin tani ilang taon. Ayo, yes. may mga ulunan pa ho.
Kaya ano na Oo, siya, may foam pa. ginahapinan lang na nila karton? Ano man? Wala na karton. Bali, ano na lang ni diretso na lang ni hapin gidya, tela. Tapos ang iban, foam. Foam na lang. Oo. So, bali, Bomo Grace, ano na kunong plano na dira kay ginlimpyuhan na siya? Actually, may mga ginbutang na nagligad atong nag-clearing operations bala sa downtown. Oo. Ang mga ambulant vendors bala ginbutang dira. Pero hindi ka man tuod maka-survive dira sa imo negosyo kay sino man nagakadto dira para nga maninda. Amo gid ba Alang abis ang location niya Mombo Grace. Oo. Unlike balaya kundi ilapitanay malang sa layasang Central Market. Ang Central Market abeya kun halin ka ba na nagtrabaho downtown area or bisan din ka man yang bahin halin pero kinanglan mo magpanaog sa plaza para kung magpauli ka bala kun din ka man to ponda tay sumag paano koyo din ka man nadaya. Pwede ka makalabay sa Central Market. Ang location sang Vendors Plaza, hindi siya bala strategic para sa mga vendors. Why? Yes, amo na ang rason, dako nga rason, kung nga wala na di ang mga vendors kid bombarding nga nagabaligya anay, no? Ato nakakalabanan sa Central Market. Kag ang makita tagi diri subong sa Vendors Plaza, mga ano mo boarding tangay sa niyo sa gana pakita ta kag sa una may mga stalls lang niya nga dira sila katinir kay di kaluto-luto di sa mga sudaan no sa buato may kapihan amo lang nang amo gani hindi ka maka-survive abis ang imo nga negosyo kun nara ka dira sa may Vendors Plaza kay ang ining area bala magluwas nga why man siya nahamtang sa madabo gidya bala ya mga tawo hindi siya lalabayan. Bobo Grace kon magpauli ka na unless dira kaya nagatrabaho sa mall. Kung dira ka nagatrabaho sa mall, pagsaka mo to sa plaza ara man ang Central Market. Kumbaga magkadto ka da sa Vendors Plaza ano man abi magluwas sa ano gani home site dira galabay no ano gani home site actually Berlin do home site tabay na dik kaso nila Market oo ti amo lang na yati kun dira ka naganegosyo do hindi ka gid ka survive Bombo Grace amo na why kid sila yan nagatender dira in fairness ato na sa nga syudad diging gastuhan man ni siya. Pero ang realidad nagadikta nga hindi gid siya strategic location para sa mga naganegosyo. Magluwas lang kung i-enforce ang syudad ato mga ato man ato sa babaw ibutang nga dira nga nang hungdon gid balaya sang tawo. Let's say abi mga dry goods nga hindi mo na siya makita dira sa downtown area. Kaya butang sila dira sa Vendors Plaza. Di syempre kung ang imo kinahanglan dara sa Vendors Plaza, hungdon mo gidaya kadtuan. Pero masiling nga ba nga bakal ka man ang isda, kamatis, bombay, ahos, sibuyas dahon, ano pa gid ang mga utanon, didto na sila sa babaw sa Central Market. That is why sila iloto sila. Pag ano bilhin diri, ang nabilin diri, ang mga nagaluto-luto na nakapumarding kadamo gid sa mga dubalay-balay. No? Kag mga tiyangge ang kalabanan nga makita to dire pero dutay lang man sila. Actually, may-ari na sila sang asosasyon, no? But wala na subong. Kay te damo gid ang nagsalaylo, no? Halin dire pakadto sa Central Market kay damo to ya sang kitaon diri ya. Kaluoy lang gid, no? Hindi mabuhi ila pamilya Ma'am Berlin. So wala sila nagtunir dire. Ano nga bal sa mga vendors dira? So, according Ma'am Berlin, dali lang gid. Dali lang gid Ma'am Berlin, may interviewon ta si tatay. Ano pangalan mo tay? Solomon Cordoba. Sir Solomon Cordoba. Tay, pila ka na di ka years? Dugay na ko diri kay 67 nako mo. Ili nang ini nga lugar. Ini nga vendors ang pagtindog kiniya. Kurti na gid ya kadugay. Duhay na di na ako makatanda kasi 67 years na ako. Years old. Oo. Bali, pagsugod gid, ano na diring ginabaligyan nyo? Ang kakarinderya kami diya. Adto siya tunga ang akong pisto. Oo. Kamusta
Tay, ang pagsugod dire. Maayo man to sa una nga, munto kayo to kadamo sa una, sing mga gabalakal, di mo do, at tanan nga mga bindot sa Kwan, sa Central Market, kag sa Libertad, ari na di sila tanan. Ari na kadamo man ng tao di sa una, damo gabaligya. Sa una to pila na ka years, do amatamat na balik ang mga tao sa why na jutay na gidya gabalalakal dire. Yaman. Why na pwesto kay iban gabalik na sa Central Market? Oo, correct na. Why na tanan mga gabaligya di ato na sa Central Market. Kami na lang diyan nabilin nga karinderya. Oo. May posisyon ka sa asosasyon. Amo why man kay membership man kumo amo ni ngamon sa unaw. Mama Grace. Pakita ko Merlin. Oo. Liag ko sang video ta do na dula. Dula. Sige, Merlin dili lang gid. Ilang kita ya. Opo, dato na si Tatay Solomon Cordova with Momo Grace nilalabato na dira sa may vendor sa plaza. Aha, iti ko na tuod ako na dira kaya magpasto. Literal lang nga wana ka ginadira sa may vendors plaza. Abo na nga nintindan natin mga kautorantang mga vendors. Ay man sila nag-tenera dira unless siguro mayara sang himuon pagid nga duga nga bala ang diskarte ang ato na nga city government para nga mag-attract dara katikon na sa bagay ang mga balaklon naton ara na may sa may central market mo. So hindi ka na magdulhog dara sa vendors plaza, especially nga kajutay mananggit sa mga nagalabaya dara. Unlike ang siling ko na sa central market, ginagasa lang nga sanggalang bala mga nagalalabay na dara nga mga jeep. So kung nalin kaya sa trabaho o kung na 2 rides kabe, malabay ka dara sa may plaza area, malabay ka na lang gid sa may central market at ka magpauli. So manindahan ka. Ang vendors plaza, hindi gid siya strategic location bala parang pwestuhan sa mga vendors sekundara ka ha. Madunot ng kamatis mo nga di gina display dra hindi pa maubos. Baba Grace, come back. Mabalin. Okay. Ari liwat si Tatay Solomon Cordova Jr. So napakita sa akong EID nga member sa asosasyon kag subong wala na sila asosasyon. Bali sa una tay sang may ara baka mo sa asosasyon pila inyo ginabayaran. Bali siyang una to 150. 150 adlaw to. Okay. Kaya man to bayaran. Oo, kaya siyang una kay pulti na gid kadamo di kay siyang una gabalakal damo di pisto siyang una damo na gabaligya dire. Ano na nga tuig? Siyang huli nga nagtawo nga na matamat na pakadto sa babaw. Oo. Ano nga tuig na tay? Mayo ang bakla na dyan kay pulti na gid kadugay. Dugay na gid sa. Oo. Pila may 20 na katuig ano? May 20 na katuig. Ay 15 years na guro, 15 years na. 15 years. Oo. Pero ano nang mga ano ba Marlene? ano na mga baligya dira sa una ha? Ano mga baligya dito rin? Karinderya ko diali sa una dito. Karinderya dason. Amo lang gina. Ang nagabayad kami ni 150 adlaw. Oo. Magabayad ka man dadlaw. Pasubong wala na ka magabayad. Why na siyempre wala na ang amo presidente si Atensya. Kaya nga nabili nga ID ko. Momo Grace. Pero, yes, Marlene. Sa muna, gura mga tanon pa nga mga baligya dira. Tanon, Ma'am Marlene, wala pa ko dikita. May mga tanon di tayo. Sadto, wala sadto. Mga tanon di nga baligya. Sadto. Oo, kumplito ni siyang una ining vendors ni. May utan, may baboy, may manok, isda, utan. Ini siya tunga niya sa una kung din siya. Ano lang daw, bilang daw. Clear. So mga pagsakaw, karinderya. Karinderya nito. No, panis sa una. Ari, kung din yan. Ngayon, pagsakan sa mga gamit o mga baboy, mga isto din siya. Karinderya. Mga pila ka mo to sa una tayo ang nagabaligya dire. Tika kadamo di sa una. Kala. Ni sa una puno ni kamo.
Mga pila tayo, may numero kita nga nadumduman. Why na puro kay why man Balik na tayo. numero, why man ni numero ang amon ti kwan. Bobo Grace. Ang Yes, Ma'am Marlene. Nadula na nga to na interview. Oo. Sige. Sige, Sige, Abe. Abe. Oo, at Pila least to, na po tay? na dira sa nga pahayag ang 150. vendor pa man nga ara dira sa buong iban pa kinabi si Ma'am si Maylin Miasis matian natin. Sige, Ma'am Marlene, pamatian na to ng aside kay Tatay Solomon Cordova Jr., si Ma'am Maylin Yasis nga ari man diri subong nagabaligya ang iya sa nga interview mo Marlene. Gabaligya di kami nang hindi nga income hindi gid man kami stable. Ang sitwasyon niyo sa Vendors Plaza Kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Mula na. 2001 pa kamo din no? Oo. Ilan na ka years? 2022 na. Okay. Compare tabi ang Vendors Plaza sa una kag subong. Sang pag-open gid sa na de kadamo-damo gid sa amon di kayo tapos mga siguro mga after 1 month, 2 months hasta na nga naglakat ang panahon kasi syempre hindi man hindi man makakuha bala sang insakto bala nga subarante nga kinahanglanon sang tao sa adlaw-adlaw nga tanan. So ang iban nagbalalik man Central Market kag kami nga iban din nagkalabilin man pero dotay na lang kami nagkalabilin. Oo, kag ang iban man din nga nagabaligya-utan. Central Market man isla nagalin, kag wala man di sila nagalin. Tagaliin kayo ma'am. Ako barangay 18. Diri lang gid kami barangay 12. Oo. Diri man kamo gatulog kung ano lang gid siya, baligya lang kamo. Sang pagbutang gid di wala pa di kami gatulog. Pero kay nakita namon sang ulihi nga wala man di safety bala ako nagabaligya ka, so nagstay kami di. Diri na lang kami ya nagtulog. Pero at the time nga siling ko kun okay na nga maplastar na ining market, willing gid kami ya nga magguluwa kami dire nga magbaligya na lang kami kag mapuli baligya mo na. Oo. Safe man na di ma'am? Ha? Safe man na di? Especially ito sa likod. Mabutang ta daw ka dangerous nga area pero nag-struggle kami sa amon nga kabuhi kay tungod kinahanglan namon ang adlaw-adlaw. Si ang kita diri gamay lang, okay lang man sa inyo nga diri kamo, nagbayad kamo. Sang una ng 2003 to 4 daw mo na. Kay sang una may ara pa kami di mga arkabala kay digto sa tunga amon lugar. So gabayad pa kami pag-abot naman sang lain naman nga administrasyon nagliwat naman ang sitwasyon why na kami gabayad. Amo na. Oh. Wala pa gid pero nagahulat gid kami kung ano bala ang gusto sang syudad para sa amon. Pero ang paggasto ni sa pagpahimo sa inyo diri nga store in mo gid sa. Oh, kami lang mga kuan lang na ma'am mga ritaso lang bala nga ginabakal-bakal namon nang may mga demolis nagadulong nga bakal ginatipon namon. Pero wala problema nga nagtukod kamo sang amon sini. Galising siya mang kami if maigubon miling man kami paguba. No, kay para masipti lang amon mga baligya. Oh. So, kay kun bayaan namon nga wala kami. Subong, wala kamo sang may ginabayaran. Wala pa ma'am. Wala. Saan lang last nyo nga bayad? Kadugay na to ma'am ng 2003, 4 daw amula na daw 2 years. 1.5 lang ganito. Wala na kamo nakabayad mamaw. Ano ko nang balin? Sinang balo ka ma'am, kami diri daw wala man kami di bala na kwan sa syudad. Di kun in case nga may ara, iya personnel sang syudad nga willing nga plastar di sa amon kami tanan nga gabaligya, di willing gid kami magbayad. Ano kamo kadamo sa una-una pa lang ma'am? Damo kami din. Estimated sang last kay kung tinagimo kami di asosasyon ang gabaligya di sang una nga ri sa pero sang unay damo gid kay pulibok gid na di. Oo. Pero sang time na nga daw nagstay na nga nagbulo-baligya daw sobra man di lapit man kami 200 di tanan gabaligya. Pila na lang ya? Subong ang sa isip ko halin di sa sagwa pa kadto sa sulod siguro daw mga 60 lang guro o mga dira-dira sobra 50. Para sa imo anong rason nga naghalalin sila? Kay tungod sang kapigadohon. Oo. Kailan di magkakad? Oo, bala ma'am, kasubo. Di bala, abi mo kung kaisa, ang manog pa utang, di ka surrender na lang. Oo. Kay tungod ang tao, willing man magbayad, pero anong mahimo kay wala inugbayad.
Pagit sila sa ila una gid nga pwesto. Ano din subong na baligya mo ya ma'am? Gabaligya ko baboy, gaalsada kami baboy, kapisar kami. Tapos galuto-luto ko karinderya. Kagamo na gagmay nga Ang mga nagakaon dara oh. Oo, mga diriwi sa palibot kag sa may SM. So far okay lang man. Bisan gamay lang ang income na namon kada adlaw pero kontento na kami. Sila bata mo ma'am. Ang bata ko subong 3 na lang dinabilin kay may pangabuhi ng iban. Ang 2 naga-eskwela lang, isa naga college. Ari man sa. Buligay lang kami nga 2. Okay, Bombo Grace. Ahay, tanintindihan na tagin na sila. Berlin. Hindi kayo sila makasurvive dara. Ahay, ano pila man lang ng ilang income dara. Unless, kung may lain naman niya nga programa, ang ato na sining syudad, and siguro ma-renovate o kung ano pa ginadara, maplastarahan man sang iba na balang mga vendors. At ito nag-dininumog ba lang sila ganing, especially kung napo na sa kasisid mo na baladara sa may Central Market. Di makasurvive na dara sa may Vendors Plaza. Pero sa siling gabi nga sa subong nga tuod, ang ila guro dara nga mga customer, mga nagabakala dara, ang didto bala sa may unhan, sa may dalan, Burgos na bala. Bombo Grace, ang Pabaradco area ka na bala, tiyan mo na guro mga nagabakala dara sa ila. Pero masiling nga ini mga yara na sa downtown, madulhog pa ya dara, ang ila ya ginakatuan ng Central Market mo. Okay. Berlin. Kakatula signal na dari Berlin, no? Kagang monitor ta. So sakto ginaangi mo sila nga hambal kaga makita tagid ang kabudlayan diri ang market mo Berlin nga structure. Kumbaga layo na gid ang iya diri ka Vendors Plaza kay compare to sa tatlo ka market area do gini mo na gid nga compound bala. Tapos damo sa mga tricycle, motor nga naga diri, park sa sulod gid mismo. Sa kilid dito, ginimo na nila nga ilistaran na dira mo. Oo. Sa labot mo Berlin sa clear di kagapon dito sa kilid sa lapit pala sa Maygwaan. Amo man madamo man sa mga gamit nga nakatungtong sa laba nga estante. Dito kani nga part isdaan na to. So may ara to nagabaligya isda do isa na lang ka pamilya. Do amo na lang nakita ako. Panakas na dili mo. Tulaton ta na ba si malabot nato si Councilor Celia Flor ang chairman sang chairperson sa committee on market and slaughterhouse ato sa linga sang gunyang pandungsod. Pero tidaan na gyud na siyang Vendors Plaza kung renovate sa syudad and then may lain naman sila nga ibutang nga drati na siguro maka-survive. Oo. Pero kay kagapon, humalikap, pabantay ni tanod. Wala man tanod. Ma-request pa poso, pero wala pa di poso. So, amo na nga nagbalalik ang mga nagatulog diri o naga-ista diri anay. Oo. Sige. Bobo Grace, salamat, Ged. Yes, Ma'am Marlene, dahil kita diri sa may Vendors Plaza sa may Barangay 12, Ciudad sa Bacolod ni si Bombo Grace and Libato. Nag-report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo! Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na Libato na direkta dara sa may Vendors Plaza. So, kabaya pang makadihon na dara sang bulig gaman ang ato sa ning syudad sa mga vendors kay tikon na wala ning sitwasyon nila sa buong dara daw. Kuan nga nag-bulantera ka na nga kuan na bala inang nagapasimpalan. Kaya hindi ka maka-survive dara pero di na ka pa sa mga nagalibod-libod lang bala dito sa may downtown area. Sang years ago nga ginmando to ni former President Rodrigo Duterte ang clearing operations sa may dalan nga ginapalagyahan sa gobyerno. Again, may mga ginsaylo, manadara nga mga mirand vendors dira sa downtown, pero hindi ka gidya dira iya makasurvive. Mapirde ka lang gidya mo na siling nga madunot tanang baligya mo nga kamatis, ani magyapon maubos sa sino man ang madulhog dira man. 9 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa Nueva Saga.
Makaligad ang tatlo ka tuig 2020, 2021 at 2022 nga wala sang physical nga abo nga ginabutang ginapahid sa agtang sa mga tumuluo sang Romano Katoliko subong nga tuig nag-resume na ang physical nga Ash Wednesday kag why naman naghatag gid sang specific gidya bala nga guidelines ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP sa tanan nga mga simbahan kati mga depende naman na iya kono sa discretion sang obispo ako na namang patakaran nila sa sulod sang simbahan. Kadungan sa Miyerkules de Badles subong nga Pebrero 22 kaina sang kagahon ti aga pa mga kautoran naton nagapadulong na dira sa may San Sebastian Cathedral para nga maggatambong sa misa kag magapabutang sang abo bilang kabahin sang tradisyon and ma-remind ang tagsa-tagsa nga kita tawo lamang nga nakasala kag nagapangayo sang kapatawaran sa aton sining mga kapaltahan sa aton sining mga sala kag kita gina-remind nga sa abo or kung sa yabok kita nagikan kag kita magabalik sa yabok. Alas 7 kaina sang aga, subong nga aga meron man sang misa, agin patigayon dira sa may San Sebastian Cathedral, mismo nagpanguna nga ton sa nga obispo si Bishop Patricio Buzon. And alas 12 karon sa udto may misa naman para sa mga kautaranta nga way pa kamo nang kapabadlis. Alas 12 karon sa udto meron sang misa, alas 4 karon sa hapon, alas 5:15 sa hapon, alas 6:30 sa gabi, and then alas 7 sa gabi, mayara man sang misa pa dira sa may San Sebastian Cathedral. And baglos sa may cathedral, siyempre mayara man sang misa sa mga parokya, mga parishes diri sa aton sa may syudad sa Bacolod and nationwide. And kita ang ginapahanumdom, ilabi na sa mga Romano Katoliko, magkuha ng anay, observe sang fasting, and then abstinence kung na pwede palang malikawan nato ng pagkaon sang karne. Abo na kami diri sa Bombo Radio Philippines nagtamyaw sa inyo tanan, ilabi na sa mga Romano Katoliko sang fish be with you. Kag umanta kabay pa dira sa mga negosyante, bodo ilang pagingaliting kadamo sa mga nagabakal sang isda kag utan kay kung kaysa tiba sa Kwaresma na gani amo na niyang nagakatabo sa aton sa nga merkado. Nagamahal ang presyo sang utan doon kag sang isda. Ang Ash Wednesday o kan Miyerkules de Badles amo na niyang pagasugod sang 40 kadlaw nga Lenten season o kan Lent para sa Roman Catholic Church. May kang tanan diri, yari ang special feature agin preparado sang Bombo Radio Bacolod with Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Pebrero 22, Miyerkules, natuon ang pagselebrar sa tuigan nga likuton sang simbahan Romano Katoliko sa bugos nga kalibutan, ang Miyerkules sang Badlis ukon Ash Wednesday. Base sa maragtas, ang Ash Wednesday nanginhilikuton ini nga ginsuguran sang Western Christianity kag una nga ginobserbar sa mga Anglicans, Catholics kag Lutheran Christians kag nangin standard practice man sang Methodist Church. Ang ini nga observance ginatuon kada tuig sa adlaw nga Miyerkules kag ginakabig bilang service of worship ukon may ginahiwat nga balaan nga misa kun sa diin ang mga tumuluo ginabutangan sang marka nga krus agtang gamit ang abo bilang pagpahanumdom sa aton tanan sang human mortality. Sama sa May nangin practice na nga ang ginagamit nga abo amo ang abo sang ginpangsunog nga malukay ukon palma nga gingamit sang nagligad nga Palm Sunday ukon Domingo de Ramos. Sa kabugusan nga simbahan sang Romano Katoliko, ang Ash Wednesday isa ka movable feast kag amo ang ginakabig una nga adlaw sang Lent nga nagakatabo 46 ka adlaw antes sang Easter Sunday.
Day, panugod sang solemn religious observance nga Kwaresma tubtob na sa katapusan nga semana ukon ang balaan nga may nadlaw ukon Semana Santa or Holy Week. Ash Wednesday is the season of preparation for the resurrection of Jesus Christ on Easter Sunday. Suno sa nasaad sa balaan kasulatan o kon Holy Bible, base sa canonical Gospels ni Matthew, Mark kag Luke, si Jesus ang nagpadagan sang pagpuasa sa disyerto sa sulod gid sang 40 ka adlaw kag diri man siya gintentar ni Satanas. Apang wala ini nagmadilagon. Mangod sini ang karon nga kaywatan nagamarka sang pagsugod sang 40-day liturgical period sang pagpangamuyo kag puasa. Ang karon nga adlaw sang pagpenitensya, ang pagbutang sang ashes sukun abo sa agtang sa mga tumuluo, simbolo kag pagpanumdum sa tanan nga kita ang naghalin sa abo kag sa abo kita magabalik. Ang selebrasyon sang human mortality, senyales man sang mourning and repentance to God. Sa nasiling na nga kabahin sang karon nga kiwatan, amo ang paghiwat sang balaan nga misa o kon service of worship kon sa diin diri ginabutangan sang abo ang agtang sa Korte Cruz nga suno sa pagsulundan. Hindi ini pagpanason o kon hilamusan, tubtob nga natural ini nga makakas kag mapanas. Base sa maragtas sa itong ancient times, ang ashes o kun abo, simbolo sa mourning o kun pagloto. Dusting oneself with ashes was the penitent's way of expressing sorrow for sins and faults. Sa bahin sang biblical significance sang ashes o kun abo, apisar nga ang Ash Wednesday, wala na pagkit sa balaan kasulatan sang Dios o kun ang kostumbre sang Lent, apang ang praktis sang paghinulsol kag ang pagkasubo pinaagi sa paggamit sang abo. Iyara ini makitaan sa Holy Bible. Labi na gid sa tong una nga panahon. Kaangay sa Book of 2 Samuel, chapter 13, verse 19, sumuman sa libro ni Job sa kapitulo 42, labinagid sa versikulo 3 tubtob 6. Iyara manini na pagkit sa sinulatan ni Prophet Jeremiah sa libro Jeremiah, chapter 6, verse 26. Kag si Prophet Daniel nagpangayo sang bulig sa Ginoo sa Book of Daniel, chapter 9, verse 3, pinaagi man sa pagpangamuyo, pagpuasa, and in sackcloth and ashes. DYWB, Bombo Radyo Bacolod, kagang kabugusan nga Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa Kristiyanong Katawhan, sa karon nga Ash Wednesday. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Remember, man, that you are dust, and unto dust you shall return. Dahil tayo ay lupa lamang. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! May panahon, ika'y matuto. Magmamahal sa kapwa, isang puso mo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Madamang salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ang special feature natin may kang tanan na sa Ash Wednesday o kana pagasugad na sa 40 kadlaw ang Lent o kana Lenten season. Sige, just in 9 minutos na nakaligad sa tanang kalasan 9 sa aga. Pagabalikan naton, dara naman kita sa may Libertad Public Market. Kay kahapon ni tani nakaschedule ang raffle para ibaluan kung ikaw yung vendor
Din kato yung nga block magapwesto sa annex building sang Libertad Public Market. Kabay pa nga gapatuman gini sang maayo sang hatan nga city government because kanugon lang gid sang annex building sang Libertad Public Market. Pila ka milyon ka pesos ang gingasto diri sa hatan nga gobyerno sa pagpatindog sina nga nangin white elephant sa sulod sang pila ka tuig kay why man nagamit. Because ang rason sa mga previous naton nga mga local officials hindi man na siya magamit dara because hindi man kuno magsaka ang mga bubalakal dati sumay nga tiyomerdihan man lang ya ang mga vendors nga dara ya nakapwesto. Ilabi na sa second floor sang annex building. Pero why na naton niya ginapatihan? Kay kun gintutukan lang na sa ngaton nga syudad, halin pa man sang tanalikdan to nga mga administrasyon, gindihon sang maayo, ano na dali nga mga goods ang iplastar, kay kung ikaw nga bumalakal, kung diin to ya ang imo nga balaklon, katuan mo gid na ya. Hindi man pwede nga munggo ginapangita mo dito kaya mabakal sa fish section. O kung hindi ka na, mareklamo ka na kay di ka nakabakal kalamay, di ka nakabakal katumbal, di ka nakabakal pado ginapangita ni mo dira kay hindi mo makita. Kita yang nga tawo, yang pananong kinanglanon ta. Katuan, taga ni bisan layo pa, basta need na to na, di ba la? Anong dala lang nga sa annex building, sa Libertad Market, yung duha man lang nakapadalagan. So, kung may political will lang gid diri ang aton nga local chief executive, ang aton sa mga local officials diri sa syudad, nga gamiton ng annex building sa Libertad Public Market. Ang mga vendors yung masunod man lang na. Kita nga mga bumalakal, tultulon, tagid to ya, kung din to ya na pwesto ang aton nga balaklon. Ang manabla siling nga, kumakakal ka sang dry goods, sabi nandira, hindi man pwede nga to katuya sa wet section, sa fish and meat section. Kung tultulon mo ya, kung din kaya mabakal ang imo nga balaklon. Galing kay gidpasugtan man sang previous pila na ka mga administrasyon mga naglalabay. Away ba na nagamit ng annex building sang Libertad Market? Kita niyo ang palibot sang Libertad Market, sus do inukay sang siyam kayawa. Kagkabay pataning nga matutukan ginang sa ato na City Mayor bala kay Mayor Alfredo Benitez. Kahit total na utilize na gimana, kagkabay pa nga magtayo yon ang annex building sang Libertad Market, makayugin nato ni sir ang dalan sa palibot sa merkado bala. Kung na kaysa yawan mo na kapanglikaw-likaw, hindi ka man kapanglikaw-likaw na dara kay sa magtimbang nga bahin para malikawan mong kadalom nga mga buho bala dara sa Libertad Market. Amot ano na nga street na dara man. Ginawa mo nang kapanglikaw-likaw, makasagaid ka pa na sa mga tapangko na, sa mga tricycle, tanan-tanan, mga payong-payong. Kay ang dalan, ano na da nga dalan, may pa-check ta na karon kay Bombo Cherry. Ang sa tubang ginablas ang annex building, sus kadalagko na gid sa mga buho o dara. Di ko maglabay ka, pribado man ang salakyan o kan public utility jeepney, kabudlay na maglalabay na dara kay sa pagkadalom sang mga buho. Kumain ka man ang kita dara sa kabala sa mga vendors. Hindi man ginamo ng kadako guro nga pundo ang kinangladon para sa pagpatahom na balandra sa nga dalan. I'm sure tanan nga mga nagapanindahan dira sa Libertad Market nagakumporme gid. Perti nagigkakalain sang dalan sa palibot sang merkado. Dali man abi maguban na dira because kadamo nagiman sa mga nagalabay, mga nagadala bala sang goods coming from Canlaon and other parts of the province of Negros Occidental. Kag siguro ti dugay na gid bilang nga daw way gid jaya nasa pakan. Sus do hindi madrawing ang tsura sang palibot sang merkado. Nga tani tindra gid kataya nagapanindahan because magluwas nga barato. Tanan mo bilang ang kinanglandon nga size ang utanon ara gid dira sa Libertad. Galing kate sa sitwasyon niya sila nga kadalom sa mga buho sang dalan, may mga tubig, may nagligad to kung why naton gen talakay ning basura dara nga sos.
Pila na kabulan to nga way na tipon to sa ngaton nga garbage collector. Basura gadilumog pa sila sa mga nagapakadto pa kare, nga mga abyanta na blah. Balikan na ton dira ang sitwasyon kay kahapon ni taning raffle pero way man natigayon. Subong na naman. Ang common nga reklamo, iban nga mga vendors way kuno ilay nga ngalan. Ando ka gagbay lagi man sa mga ulo istante nga nino. Kung kabaligya ka prutas, ano naman daw. Taning ganisa nyo man bala ka metro, goro. Kung ay, kagagbay tuwod bala sang kwan, sang ano naman daw, tapangko na bala nga semento. Amo, tawag sa nagating tabangko ya, kawayan mo, no? Black, mga istante, dara. Kagamay tuwod ni, mutangan nila na sang prutas, pila man lang na makaigo sinaman. Daso may mga baral-baral pa, may mga ano ni siya tawag na steel matting na siya mo. Ato na sila, nakabot na sila. Sige abe, check na lang naton, direkta dira sa Libertad Public Market. Nalaway ko sa mga vendors. Kagamay sa ginbutang nyo nga kwansero, nga tungtungan nila sang ilang nga mga baligya. Sige, Boboche, kamusta dira? Kamin. Mama Arlene, live kita diri subong sa Libertad Public Market ko sa DNT makitaan diri naton nga nagatumpok ang mga vendors diri nga wala nadala ang ilang mga pangalan sa raffle kahapon nga adlaw tin plano man diri sila kung ano ang tikang nga pagahimuon nila subong nagapanglista diri sila kung ano nga mga reklamo ang ilang pagahimuon. Yes, Mama Arlene. Ano na di gani nga dala nalipat ko mo? Amelia? Ano na di man? So, Pamarlin, dalan, Lopez Haina, ini. Agara, ang sa tubang sa next? Yes, Bamba Arlene, sa Lopez Haina, ini siyang area. Lopez Haina. Amo na natumod ko na nga kadalom sa mga buho. Kita mo na ang mga buho nga dalom ng dalagko. Yes, ayun siya. Dagit mo, Marlene, na rin siyang area, ang baligyaan, sang prutas. Sige, anong giniwas-giwas na subong? So, Bombo Arlene, tiari, diri sila subong nagatumpo kag naga-meeting, Bombo Arlene, kaya ay wala ko no nagapakita sa ila ang master of the vendor diri sa Libertad Public Market. Kaya kabati lang sila nga masuri lang ko no, Bombo Arlene. Ti amo na nga ginagusto nila nga atubangon man sila kag pamatian ang ila nga mga reklamo kag kung nga wala ila pangalan na include kahapon sa pag-raffle. Ti gadwa-dwa gani nga kung ang raffle bala magadayon man subong adlaw. Bangod nga kadamo sa mga nagareklamo diri nga vendors subong Bombo Arlene. So kamusta ho diri mga naga-meeting nga mga vendors diri bangod nga ti ano ang tikangon nila nga pagahimuon na Bombo Arlene. So sir, good morning. Live gali kita subong sa Bombo Radio Bacolod, sir. So ano ni ang tika nga paghimuon niyo subong aga, sir? Hindi kami magpasugot yang amuna ilang himuon sa amon. Kay balo kami actual gyud nga membro alin sa una kay actual nga nagabaligya. Kagadamo sa membro namon nga wala sang ngalan. Di paabot kanya namon, ano kami kun hindi daw sila namon rally paabot namon kay mayor yang ang ila ginahimo sa amon. Ano nga pangalan mo, sir? Nero Rama. Sir Nero. So, apila ka katuig nagabaligya diri? 29 years. So, si Sir Nero Rama, Bombo Arlene. Pila na siya katuig ko, no? 29 years, sir? Yes. Tinga nga wala ilang na. Yes, sir, nga wala diri ang pangalan mo sa nga nag-raffle kung tani. Kay ambal nila, sila ang listing. Ikaw pang tao namon mga ngalan namon wala. Guro ang ginapanglista nila, guro basta mga kuring nila do sila balay. Kaya kami nga aktual kabaligya. Din siya nagapwesto. Tapos kami nga dahil sang why na niya ansod na ni why na di ginabaligya nagwa kami kay Shadow Kapigado. Sige bayad namon niya. Kada bulan nga bayad ko 1,000 para makaabil ko sa uli nga magtinagaay. Sa pila ka tuig guro 3 years. Sige bayad ko. Guro ka absent lang ko madumduman ko pag pandemic. Di na pwesto mo ayon, sir? Ato ma'am sa dito ayon. Ano ginabaligya mo, sir? Nang spice manakot. Manakot. Si ano ni subong, sir, wala ginagpakita sa inyo ang supervise diri sa market? Hindi sila matubang sa amon. Baboche. Amot siya nga hindi ako matubangon.
Kaya ginapangayo, kaya ginano namon tani nga hindi pa dayon ang rapol. Kaya may nakita igamiya nga hindi mga membro. Yes, Ma'am Borlin. Sa di na siya nga street nagapwesto kay hindi ta nakaintindi kundi na yon. Diin nga street, sir, ang imo nga pwesto? Do sa piyak ano Amelia? Amelia. Amelia Street, Ma'am Borlin. So, isa siya ka manugbaligya sa panakot. Dugay na siya ka pwesto. Dado gadwa-duwa pa siya kundi siya ka pwesto. Wow. Yes, gani, Ma'am Borlin. Dira ka ginada sugod-sugod. Sir, sa 29 years mo, dira ka stress? Ma'am, dragid. Ano iya baligya? Kami ginada ang una nga na why pa na baligyaan sa una. Kaya ginadako kami sa panahon ni Munjo Wanson to. Kami na dang una nagbutang nagladlad ng pasaway. Kami ginada nga makuan. Hasta sa muli nga bata-bata ko na lang ginapabaligya ko da. Pero ako hindi ako baligya. Ano mga baligya niya? Ano mga baligya mo, sir? Panakot yun spices. Mga Bombay, Paitan, Batuan. Pero iya bata-bata, why na lista? Ma'am Borlin? Basi why siya na lista, pero ang bata-bata niya na lista. So basi ikaw ya sir wala na lista imo ya nga bata dira ya binakalista. Wala. Ay ang ginapabantay niya bala. Hindi naman ko mag-claim din. Mauya man ta kaya ang iban mga membro wala. Tapos imo ya doble, asawa mo, bata mo mayara. Hindi naman na pwede. So sa kahapon nga mga nagpagwa nga lista may ara manayahan nga nagduluble ang pangalan. Mayara. Pero dali lang gid. Minsan hindi may manog isda, may manog libod nga, may mga ngalan, may manog sapatos, may mga ngalan, may manog ante para sa igad, may mga ngalan. Kaya hindi man sila ya membro, kag hindi man sila ya nagabaligya sa panakot. Libera pa may nangalan. Pero, yes, Ma'am Borlin? Pero ano may naglibot, gid man, parang galistahon sila, ano bati-bati nila? So may nag-survey, Manggit sir? May ara. San o? Game survey nila kami, hindi nila kami masuprobisan pa. Kaya nga, ang dira nga, kwanad na dimos, mini nga, pag-oras ang alas 6, why na kami? San o sila naglibot? Kita pa sa subong ara ng lamisa namon, kay pagsugod na nagbalik naman ang vendor. Okay. Isang kwan kay wala nila na ambot nga nagbalik naman sa igadalan. Isang una, why na ni? Nang ladladimos lang kami da. So ano oras sila ng survey, sir? Di kung sila pa sabihin ko, alas 9 kung saan umanda, pero hindi man ko magpating, ang tupad ko hindi magambal. Nga iyan na da ni Nero, iyan ng kalkulano da. Nga ano oras sila nagkasirado? Iba may ngalan dahil gulpi lang nga kadula. Ano oras sila nagsirado? Naposting na ang ngalan. Pag final, why na ang mga ngalan. Ano oras ka mo yaga panarado, sir? Ma'am, ang akong sa ladadan, ma'am, kasugod kami da alas 2 ang kagahon. Tapos? Gapuli kami mga alas 5. Laminsan na lang bilin, why na nabaligya. Ginakuha namin ang baligya. So bali wala ka muna sa survey kay bangod nga adlaw na kasi sila yan nag-survey sugod. Hindi man bisan sa akong nasad, hindi man halos tanan na survey na pag abot sa babaw kakadula ang ngalan. Ara ang ngalan ko sa kolektor. Hindi nila pag-i-honor. So Ma'am Borlin may ari man diri 87 years na nga nagabaligya diri sa 87 years old. Nga nagabaligya diri sa Libertad Public Market. Sir, thank you. Ma'am, sir. Ari ma'am, maluoy ka. Why man ni Kwan, ma'am? So, Nay, good Sige, morning. Abe. Ano gani pangalan mo, Nay? Leticia Placios. Leticia? Leticia Placios. Leticia Paslos. Di, ano ni Nay, apila ka nakatuig, yan nagabaligya diri sa Libertad Public Ako Market. dahil why pa ko di matuig abata pa ko, ari ko di sa Libertad, ha? Na obra ang Libertad, diri man ko gyapon. Pagkatapos, ining tindahan nga naging butangan, kampo ni Lisares ang humaydi. Karon ka ng pungko si Guanson, ay ang Libertad nga maniwang, impangwa ni Guanson ang tao dito, kagdaloon dire. Pagkatapos, ang haryada ginsa dire. Ha? Karon kay nagsadya ang Libertad mo namon kay ang tao ginalagas kami sa tao nga magbakal sa mga utan. Oh. Ano karon ang mayo sini? Ang akong gusto dai ang original nga sensus sa amon nga way pamaguba amo ang usaron sa amon. Ha?
para ang libertad, wala sanggang mga negosyante. Ha? Kaya karon, ano ang mayo sa amon nga pangayon? Ang gusto ko sa akong prangka, si Alvin makatuon din sa libertad, kada taon ang sitwasyon sa mga negosyante. Oh, ano pa? Ano pa ginagawa? Nanay, kalma lang ba si ma-high blood siya Sa bala? pisto yan, wala. Grace. Cherry. Hindi mautahan ang pisto kung hindi pagkataon ni Alvin at tao din sa libertad. Baruan. Yes, Ma'am Arlene. Oo, pakalmahan lang ba si ma... Kalma na, kalma na. Oo, sige lang. Yan, may hinay-hinay lang nga. Para nga, ano niya, bala, ma-express niya ginaya ginabatyag. Din si nanay yan nagapuan na, din si nanay nagapwesto. Ano ginabaligya mo, Nay? Ini kain, ano lang, madakpan ko na baligya ko sa lamisa ko. Ano din mo pwesto ayon, Nay? Ato to na pisa ko, kandiar ko, atubag kandiar ko. Ano na siya nga street? Sa Mercedes. Ano to nga street, Nay? Mercedes Avenue. Mercedes Avenue, Bombo Arlene. So, why siya sa lista? Wala ka gidya sa lista, Nay? Why ako sa listahan? Masigli iyon mo itong ilalistahan. Thank you, good night. Oo. So, Bombo Arlene, no? Ano man? Makit-an diri naton nga mga katigulangan ang nagareklamo bangod nga ti dumaan na diri sila yan nagabaligya sa Libertad Public Market. Apang sila pa ang wala sa listahan kahapon nga raffle, Bombo Arlene. Isa na lang gid, isa pa may ka-vendor. Isa pa ka vendors, Bombo Arlene. Ari si Nanay, Nay, ano pangalan mo, Nay? Felicidad Torres. Si Ma'am Felicidad Torres. Di kamusta kamo diri subong nga adlaw? Sa subong nga mga panahon, nagagamo ini ang libertad, kay bangod nga ang mga dumaan nga mga nagabalarigya, kinpangwala nila. Kag madamo ang mga buguhan nga nakasulod sa amon listahan. Amo ina kun nga nagagamo ina bangod sa naga-follow up na mga leader sa ibabaw. Wala ko inambit nga ngalan, pero sila na ang nagama-manipular sa tanan nga mga listahan sa tawo. Kaya kung sila matutod nagaservisyo sa tawo, ibutan nila ang insakto, wala para ginamo. Ginamo ni bangon sa ila, una sa tanan. Kung ano ang insensos, paguba sa libertad, amo ang ila nga ibalik. Hindi kaya kung si sila na pasudlo nila dira. Kami na nigulang na kami din sa libertad. Butangan kami sa bago nga mga tao. Di ka kami ay butang sa ibabaw ko nung walang ngalan. Para sabi sa amin nga mga tigulang na mga PWD, mga senior citizen, ibutang kami sa ibabaw. Anong gawa namon tuya sa ibabaw? Ang kinanglan namon niya, ang amon nga permanente nga pesto nga ginarinan nila sa idalom sa annex, amoya ang amon niya balikan. Wala kami sang labot kung anong imuon nila, basta ibalik lang nila kami sa amon pisto sa idalom. Kaya mo na yung amon ginapangita. Kalaway mo na nga kami nabudlay di, nautangan kami di, nagkalapunto kami di, nagbalatian kami di, ihatag sa iban. Kami kami ngayong nga dumaan da. Yes, Bombo Arlene, kay ining siya, si Nanay Pila na siya Felicidad ka Torres. years? Pila ka na di ka nagatuig, Nay? Kung pila ang edad ko, sa 68, 60 anyos na ko di. So, Bombo Arlene, 60 years. Ano ginabaligya mo, Nay? Minsan lang, mapanakot ko na, makapi ko na, mautan ko na kung maluto-luto, o ano man ang ibaligya ko. Oo. Ang importante lang niya, ibalik lang kami sa amon pesto. Wala siyang iba nga makasunod na sa pesto. Bombo Yes, Che. and sakto, Bombo Arlene, no? Kay ining Dira si gid Nanay siya Felicidad sa, ano, sa no? Annex Building, gini siya. Oo. So, that is Lopez Haina Street. Yes, Bombo Arlene. Ang ilan ni pwesto, Bombo Arlene, madumduman natin. Sila ni ang ginpahalin man dira sa sulod sa Annex Building bangod nga gina-renovate. Tiyan mo na ang ginaayo nila, Bombo Arlene, nga siyempre ginpahalin dito sila sa Annex Building bangod nga ginpakayo. Tiyan mo na ang gusto nila nga kung ginpahalin to sila sa ibalik lang sila kay dito gid sila nagapwesto sa Annex Building sa sulod gid mismo, Bombo Arlene. Dili lang gid daw, pagpahalin sa ila wala sila ginlista sadto. So sa paghalin sa inyo nay wala ginlista inyo pangalan? Ginlista gid ang amon ngalan. Ang mga tawo nga nagarilin sa sulod gin panglista gid na ang mga ngalan. Pag iniba na ang ato nila administrasyon, amo na perte kabudlay. Kay ang mga tawo ya bala, iniba na nila sa liga na libra sa market, daw ila ang libertad. Ang libertad para sa vendors. Kaya wala na isang asosasyon na ma-involve. Kaya yan isang gobyerno propiedad.
Sino na nga Ang amo na asosasyon? ginapangita, respeto sa amo na pagkatawo. Kaya amo na yung respeto, yung amo na kuhaon. Wala sa iban makasunod na. Dahil lang, sino na ginatubo niyang asosasyon? Mga, Yes, ano? Ma'am Arlene. Ano na ginatubo niyang association? Iya sa mga vendors? Or... Anong ginatumod mga association of vendors, Nay? Ang AMBA Association kag ang LBC Association. Ano Ang meaning sina? Amoy ni siya ang ginonor man ni Mayor Albe Benitez. Ang AMBA, amo man ni sila ang mga original nga mga sa asosasyon. Pero ang amo niya ginapangayo, wala AMBA, wala LBC. Kaya iya ini sa mga vendors problema. Individual ni nga problema sa amon pangabuhian. Hindi kami gusto nga napigon ng tagabakulod. Anong meaning ka ambanay? Amelia, basta na muna siya. Amelia Mercedes Association. Ang amo naman niya ng Libertad Burgos Central Market. May-ari na sa buong isa, kapapresidente sa federasyon nga nagaling sa LBC. Amo na sa buong isa pagina sa galabugay de. Amo pagina sa isa galabugay de kay nga natapos na ang istorya sa mga fruits nga maayo sa kay Celia Flor nga mabutang diyan ay bisan 1 meter lang sa futok. Siya yung naglagas kin saya ka mapa-raffles. Ibatay ta ko gaobra ni sa opisina sa Libertad. Obrahon niya lang obrahon niya. Hindi sa maginta sa mga tao ni ko na mga problema de. Kaya waay na saya nilabot. Iyan na diya sa mga supervisor problema. Isa pa nila na siya nga nabugay sa Libertad eh. Ang presidente sa Basta federasyon? isa lang na siya nga nagalabugay, di ka mula na mitang nga nakaintindi na siya. Kaya dapat kung tani na siya, kung butangan din ba na sa ni Alvin Pisto sa ibabaw sa Libertad, hindi yan pagintahan na mga problema sa mga vendors. Di ka ba siya nabot, kahit sila di kakaites. Sino na apelyido ni Richel, Nay? Villanueva. Sana di ang Master of Libertad? Kunya nga respeto ko na yan sa ila, pero dapat respetohon man nila ang amon dire problema. Hindi sila basta-basta mamutang sa tao. Ano ang problema na nga kadamo sila pamutang nga bago? Ano ang problema na behind the scene? Ano man, may mga bago nga. May priority, kaya ang pangayaw, may priority, ang baguhan sa salumaan. Ano ang problema? Yes, Ano Ma'am man- Arlene? Ano namin ni Nanay, may mga bago nga mga vendors nga ginbutang dito sa listahan. So, Nay, may ara sa mga bag-o nga vendors nga ginbutang sa listahan? May ara kaya kay tani ira-force na kami kahapon mo. O Di man. galing ko mo nga damo sang baguhan kag kami ang wala. Why na dayon na ra-force ako diyon kami nga mga vendors. Kay kadamo ay say pa baladay. Amo na yan ay piston pabutangan ta sa iban. Dira kami na utangan. Amo na baladay ang problema da. Nga dapat sila tani mismo. Dako Sila ginanga mo daw. mag-arrange. Kaya nga ang certification of candidacy, ang certification sa amon na kumilik, may tag 20 years, may tag 40 years, may tag 30 years, may tag 20 years. Dili sa Bacolod. Karon ang amon nga residency, may ara na tag 40 years, tag 20 years ka. Mahibalaan nila kung diin ang insakto nga mga tao sa Libertad. Kaya sa aton candidacy, sa aton nga certification, sa aton nga residency, di na makita kung pila ka tuig ang tao nila sa Bacolod. Kaya nga ay computerized na. Kaya kasi sila para malam sila, kaya basi madala, amin nila ko sa mga tao sa Libertad, mga mango. Mga tao sa Libertad, kaya hindi nagtigulang na kami. Di mga taga din. Kami parang patakaran sa sidewalk. Mga taga din na yung bago nga nagagipasulo, din na taga Bacolod. Taga dire ka sa Bacolod, Nay? Dahil, Santo Niño, Bacolod City ako na tao. Estar ako sa Takuling mga 50 anyos na. Ti may ara matayan nga na lista nga hindi tumandok sa Bacolod. May ara gidya dahi eh. May ara Taga din. gidya kay nga bisan tumandok na sa Ocon hindi. Kay wala sa nabilong sa annex building. Hindi ka sa dapat makakuha. Taga diin sila, Nay? Hindi man ang iban sa Bacolod ang iban nang paglambal nila nga hatag sa pwesto, ang ginemo nila, nagpadali-dali sila paristro sa Comelec. Nagparistro, nag-transfer. Pagkatapos, nagpakwa sila residency. Ang boto diyan nga mga barangay nga hatag residency sa ila. May-ari dire, damo dire. Mga tao nga hindi taga Bacolod nagkuha sa Comelec, nagkuha residency. Tapos lang. Munang problema. Yes, Ma'am Arlene, amo na. Ang iba naghingagaw na ya parehistro. Balan mo mo che.
Ining mga vendors wala, kilala na nilang kada isa dara mo. Hindi ba na nila makilala sa ngalan gid? Pero familiar na ya bala sa imo ang mga pareho mo dara yung vendors. Alben para makita ya kag ang gisugo yang amando na ma-restore dili ma-sorbe pag-uhat tanan ang gilista ya man ining mga tao sa Dok Subong hindi na mga dumaan gidya ang iba na sa bloke manaog sa idalom mapadista. Di kami amon niya karon hindi na kami maka-intra kay nga ara na tanan ang baguhan sa ila listahan kami yang mga dumaan wala na. Ano ina karon ang amon na pangayo sa ila nga ang ila nga ginsurvey sa amon nga pagguba diri sa libertad amo ang ginapangayo ko nga listahan para nga malitong ang libertad. Kag ang gusto ko pangayoon kay Alvin nga pamasira niya ang tao diri sa libertad kunto makita ya ang amon sitwasyon. Sige. Ako hindi ko madugay magani istorya. Pero Sige, gusto ko amo lang na kay... pamasira niya kami diri para makita yung sitwasyon hindi na magmandar sa mga tao ya. Kaya mga tao ya may ara nga hindi mapiyaran. Okay. So, Pinapuntahan nilang ibandi. tagarot yun sina. Tagarot na gina mo. Thank you, good night. Thank you, good. Yes, Ma'am Orlin. So, amo na siya, hindi ka na mausaya. Nandara, balan mo, once nga na yung mga vendors ng ukayon mo, mareklamo, gimana sila, kahit di, amo na ganin sila siling ko na, mga vendors nga ni, they know each other. Hindi man gid nga kilala mo siya sa ngalan, pero familiar na bala ang itsura mo, ang itsura nila sa isa kag isa. Yes, and check to gid Ma'am Orlin kay ang iba niya ti diri na nagadalagko, diri na nanigulang ti anay gid sila ya Ma'am Orlin kag upuday gid sila sa nami sang Libertad Public Market sa sitwasyon nga perte kalaway sa Libertad Public Market. Sila gid ang upuday sa mga kausaman diri nila o kung ginapagbato nila bilang isa ka vendors sang isa ka merkado diri sa Libertad Public Market Bombo Erlin. Ano ang iraffle? Ining dalom or ang babaw? So Bombo Erlin kahapon idalom pa lang to ang iraffle. Pag ginachekyaro naton kay pangitao diri naton Bombo Erlin ang master gid sa Libertad Public Market kung ano ni ang sabat niya sa mga vendors na wala nadala sa raffle Bombo Erlin. Kay tani ginlista nila tanan. Bombo che, ginlista nila tanan kung sino lang bala malaputan sang mga pwesto dira sa annex sa building. Amo na ang mapwesto. Tag istoryahon tong mga istoryahon ang mga kuan na bala. Yes. Sige, hindi na kita magintindihan na yabe mo. Istoryahon ang hindi makasulod na bala sa may raffle. Kag ibutang lang sila anay sa kundin dadra nga pwesto. Kay bala mo perte gani kagamogid ni. Sakto gid Bombo Erlin ilabi naging nga nahibaluan nila nga ang ara ang pangalan is mga baguhan kag hindi residente diri sa syudad sang Bacolod. Ti amo na nga nasakit man sa ila nga mga balatsagon kay unfair gid para sa ila Bombo Erlin. Amo gid na. Balad mo ti kung may baguhano nandara, may ano gid na may maka-attest gid nandara bala yang hindi siya dumaan dara yang manugbaligya. Yes, nabalaan di rin natin gani Bombo Erlin nga ang iban is naghingagaw parehistro sa Comelec para nga makabilang diri. Kita mo to mga nagpulaw bugtaw to naglega nagparehistro basi amo na tong iban sa ila to. Inaiya santo sa alegasyon ni Nanay Torres. Yes, and sakto gid Bombo Erlin ti basi isa na to sila sa mga naghingagaw pang pila pag election o na pag Comelec registration sa mga tinalikdan nga sinimana ako na binulan man Bombo Erlin. Oo. Ano na daman, mapaigo sila dira sa annex or masubra man sila gyapon? Sobra gid siguro Bombo Erlin. Oo. Ti ano ang kakason? Ang gini mga protest gani sa likod mo, ipababa pa sa kaon na sila, ano? Yes, Bombo Erlin, ti amo ang plano ang tanan nga nagabaligya sang utan kag prutas sa diri sa higad gid sa mga dalanon o kon palibot sa nga annex building is pasudlon ti apo nagaling ka Bombo Erlin kulang
ini nga pwesto susulod Oo. sa annex building kung pasudlon gid sila tanan Bomberlin. Amo na nga mayara sa nga raffle, mayara sa reklamo nga nawala ang ilang mga pangalan. Oo. Ti dali lang gid bala magluwa sa annex building, ano na kayo na gimantong sa sulod gawa? Yes, Bomberlin. Kayo Nakayo na gid na. sa sulod. Tina makaigo na sila daguro pero masiling abing ng mga arada sa Amelia, Lopez na pasudlon mo da sa may annex building, hindi na sila Yes, hindi gid na kay sila Bomberlin. mangigo dara bombo che. Yes, especially balabang Berlin sa ginareklamo man sa mga prutas sa Andiring area. Kay Oo. kadagko sa mga mga size ang mga prutas. Tapos amo lang to nga space para sa ila. Ti amo man ang kabudlayan Manila kay limitado lang gid ang ilang nga ma-display bangod sa gamay nga space para sa ilang nga mga ginabaligya bang Berlin. Sige. Kuana na ya. Sa tanan nga bagay madala sa istorya. So, Yes, and istorya pong kuan nila, istorya ho na nila, kaga kalma lang. Kay Yes. gina plancha na dara. Bobo Cheng. Sige nang base maulat-ulat na ninyo dara nga raffle. Balikan na nato na karon sa udto. Bobo Cheng, salamat gid. Bomberlin, live diri sa sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Cherry Grace Atillan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Para mga salamat kay Bumachere Grace Anteliana, direkta dira sa Maya Libertad Public Market. Tana ginimo sa nga tanong sa nga syudad kay total gin panglista man ni mga nagapwesto baladara sa annex building sa Dalom. Antes sila gin pagwa nagligad kay gin-renovate, gin patahom. Amo to tani nga taga naton isang prioridad. Hindi nga may mga bago naman dara nga ipasulod. Santo niya ha sa alegasyon sa mga market vendors sa dara. Balad yung mga market vendors, hindi mo ni sila mabindihan eh. Hindi mo na sila mabindihan. They know each other. Kung hindi man nila kilala sa ngalan, familiar na ang itsura nila sa kada isa. Ilabi na kung dugay na sila dara. Sa bilog mo ng raya, makilala mo na kung sino mga upod mo, madeterminar mo gid kung may bag-o sampah. Kung may bag-o nga sampah sa merkado. Sa ulado ko na kay mo akon mother than bulantera sa sulod sang pila 40 years siguro. Kilala na nila sa bilog na nga merkado bisan din ka mamakadto, balaan na nila kung sa amo nga street di na sila nga banwahalin. Ano na nga adlaw nagaabot ang stocks? Ano nga adlaw nagaabot ang marguso? Ano nga adlaw nagaabot ang patula sa kung mga din-din to nga mga banwahalin? Ina nyo na sila mabindihan. Amo na nga nagareklamo man sila because na-monitor nila, napabatudan nila kung inituod santo sa alegasyon sang tanan tong nga mga vendors nga na-interview naton nga may mga baguhan na gingagaw kuno parehistro. Base ko na mo na tong nagingagaw dari nagligad sa kwan parehistro blaketa niya to sus pulawan gid na yan nila mo. Para lang yan nga makaparehistro kung amo na ang kamaturan. However, dapat plansyahon ginihusto sa nga to nga city officials. Kung ang alegasyon nila, may mga baguhanon ka muna dara nga ginpasulod, uya-uya man gamay. At ang ganun nyo sang prioridad, ang mga ara na ginbaladera, dugay na gin na sila, napatapos sila mga kabataan nila bago sa pagbulante. Pero, bisan po taton na sa mga kabataan nila, hindi na sila magundat. Kaya nga, amo na ang ilang stress reliever. Amo na makapaprolong sang kabuhi nila. Once nga po taton mo na ganay bulante, nagatuluhaw na mga balatian nila mo. No? Kung nalista naman sila nagligad, at ganto sila sang prioridad, kung may kulang na dara, may bakante, pagyapon dara sa may mga block na pwestuhan nila, mapasulod sa mga out of town. Because hindi na to, sila malipod, manigar ang Libertad Public Market is not occupied by mga bona fide, mga residente, lagid balaya sang Bacolod. Karamo man sa mga vendors sa dara, nga naghalin sa Calatrava, Toboso, San Carlos, Escalante, mga din-din pa nga parte. Kanlaon, mayaraman gani. However, hindi mo na sila hindi mo na sila husayan na magilinamo, gininaw. Sobra pa ni sa Syria nga inaway.
Once ganing inang yamuhaton mo yung mga vendors tapos kagad ipakigbato mo niya nilang ilayag ka naman tarong mo. Hindi natani magilina mo kung nakaibalo sila nga sila na nga daan nga dumaan dara sila ang papwestuhon. Paglista, tingin lista man to nagligad Andes gen renovate, andes sila gen pagwa, andes sila gen nagdaang-daang to ko na din sila yung mga pwesto. Wala mo panginmatyan na sa mga vendors ang ilay ang kinamatarong kag pagpwesto nila dara. Why? Amon na ang ilang palangabuhian. Kada adlaw dara sila nagakuha sang income. Ti karon kung mapektuhan na sila, kadamo na sa mga dara na nga nagtinigulang na sila na dara. Sa raffle, hindi pa sila yung madala. Ti dako ginang gilinamo. Tinga nga wagin dayon ng raffle kapon kadi tuod siguro mga legasyon sa mga vendor. Kapon na schedule na taning raffle. Galing kiti kadamo sa mga nagprotesta, kadugay na kami diri nga ang away kami daya sa listahaw. Kung mapanindugan sang supervisor na dara, ano tawag sana, market supervisor, kaya di tanan kamo na lista, itadayonon tanan ng raffle. Galing tuod gurong alegasyon nila nga mga bagwanon na manggin pasulod nyo. Amo to nga wanyo man naging nadayon ang kwan, wanyo man ginadayon ang raffle. Galing ka do, di ka siguro magigone, no? Nindal sa may Lopesay na, magliko ka dabla sa UNOR. From UNOR, pagpaliko mo, Lopesay na street na siya, no? Puno na dara. Puno, may mga lubi, may mga balinghoy, tanan-tanan na. May mani, may mais, kung na mga nano pagid. Tagaan tanan para wala gamo. Check to ganan sir. Wala mo may iba na ng mga vendor yung hindi gani mabutangan sang pwesto. Kadugay na sila. Sus, perte ka sa diyang ilinaway mo. Malapuyot gani nga gamo daw. Gani kini giguro magiguguro ng mga kwana. Check to na extend ang libertad. Perte man ginabi kang gutok ng libertad bisan anuhon mo pa na sila. Abo na nga kagagmay sa mga pwesto dala-dala sa annex building bilang do halapunan sang pating figuratively ba nawa? Kaya kagagmay tinginawa malang nila kapaigo mo. Paano mo mapaigo ang mga vendors coming dito sa may dalan na sa UNOR dabla? Laboy sa ina ni Goro. Hasta maliko ka na da sa may Amelia sa Bagsakan gid. May nagaharaya pag ginandara nga mga vendor sa may tabok balasang annex building. Ayo, perte nga gutok. Siguro makapatindog ang aton nga syudad sang merkado nga hindi lang gid bala two-story. We can look for a lot bala nga mas malapad siya. And hindi lang gid siguro two-story. Balan mo, kung ikaw yung nagapamalaklon, hindi ka ginman magsaka mo. Amo man gina yung kamaturan. Makambal ka tangat, pangitaon mo man tutuod ang imo yung ginapangita. Pero kung damo malaklon mo, bumukim, hindi ka na ito yung magsaka. Kabugat bala. Pagpasaka pa lang nila, kabugat na nga daan. Ikaw nga nagamalaklon, bugat man ang dala mo, maglasang ko tatlo ka mo. Pero kung siling yung ikaw malang isa, pagkato ka nga daan sa libertad, titag-tinggob-tinggob ng bakal mo dara mo. So kabay pa sa aton nga syudad kung kuan ninyo istoryahan kay titanan nga bagay mapamalugpayan. Basta maistoryahan na nga mapungkuan. Sa mga vendors so dara kalma-kalma lang sa mga live blood ka mo bala. Ayo, i-prove na sa aton nga city government nga sala ning kuano. Sala ning alegasyon nila nga may mga bagwanon kuno hindi man taga bakulod ning sinulod ninyo niya sa listahan. So, parang na karon sa Bomoharay sa Udo. Wala ba sa katon nga tiyampo dari sa Balatontonan, Bomoharay Big Time. O na nagkatabwas sa moban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita Arroyo. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano? Seryoso ka? Oo, wala ako nagalahog, Rodel. Pero basi kung may matabo pa sa imo kung ipahulog mong ginabusog mo ngayon, ha? Sabtong ko man din, ha? Untati na ako, ha? Kay kung hindi ka lang tani, bubo, ginpabusong mo gid ako. Tanaway na, hamak mo. High school pa lang kita. Kag hindi ko ya gusto nga mangin nanay. Gani, bahala ka kung hindi mo ako gusto nga buligan. Dira ka na gani. Oh, ba, Krista! Krista, magbalik ka diri! Krista! Ambot! Buisit nga, Rodel. Siya gid ang halit sa kabuhi ko. Gusto. Si Bel nga amiga ko. Tawagan ko siya. Pamangkuton ko siya kung nakakita na siya sang ginapapangita ko sa iya.
ti ano? Nakakita ka na bala? O nga Nagpasugot na bala si Rodel? Sabton gani ko nun niyang kahimtangan ko. Ara man lang gali. Buang. Hindi ko lang mahambal sa iya nga hindi man ako seryoso sa iya no. Krista? Oo. Kag wala ako nalipay sa ginhambal niya. Ay ano na lang ihambal ni Mami? Sa mga paryente ko? Sa mga kaingod namon? Jutayan ko na lang gani siya mabuyayaw kaina sa sobra ko nga kainit mo. O ti ano? Okay na? Ay, oo. May nakita na ako. O ti, paano ako makabakal sa mga bulong nga ina? Basi kong kinahanglan pang reseta sina ha? I-update ko lang ikaw Salamat. Balitain na lang ako kung positive na Okay? Okay. Sige. Bye! Ari na gali si Krista, Hi, Krista. Hello. Anak, siya si Zach. Nabaton siya nga teacher sa eskwelahan mo. Gani siya anay ang markila sa balay ni Tito mo, Abel. Gwapo mangin kasilingan namon nga ini Salamat. Natapos gid man ang boring ko nga klase. Krista? Si Rodel. Ari naman siya. Maano ka? Krista, masugilanon kita, please. Wala na kita sang dapat nga hambalan. Tindugan kong ginabuso mo ngayon, Uli anon ka? Ginasilingan nga hindi ako? Wala pa ako sang handom nga mangin iloy, no? Ganit dulogin ang pagsagas ng sunod-sunod sa akon, kay naling-an ako sa imo. Get lost! Krista? Buisit nga, Rodel. Kinguba naman niyang adlaw ko. Hindi makabulig sa ako ng gusto niya nga matabo, no? Anong pagdumdum niya? Nanamian ako magdala sang iya nga anak? Gininom ko ng bulong nga pang pahulog, no? Apang, wala ako makahibalo kung nag-epekto. Daw hindi ako komportable. Kaya do may side effect. Ay, kabay pa nga madala sa bulong ang ginabusong ko nga ini. Kabay pa. Si Zach. Nakita ko nga nagsulod sa amon classroom. Hala. Hindi siya magsiling nga siyang teacher namon sa isa namon ka minor subject. Kung sa bagay, mas maayo gani. Para nga mas nga makapalapit ako sa iya permi. May naisipan ako nga paagi. Gwapo siya. Kag-type ko siya. Total, masami nga wala sa balay si Mami. Mahimo si Zach nga makagwa sulod sa balay. Kuno abi, mapatudlo ako sa iya sang bahin sa among subject. Apang lain ang akong tuyo, no? Ay, ano ayan ang feeling kung kaupod ko si Zach sa kama?
Happy? Sobra. Dos hindi ako makapati nga matabo ini sa aton. Ang matuod, kalas ko na ikaw, Krista. Sa una ko pala nga pagkakita sa imo. Same here. So, pwede naton nga masulit ang ginbuhat naton. Kinahanglan pa pala nga ipamangkot mo, ina. Basta wala na si Mami diri sa balay. Bulngo nato ng aton kahidlaw sa isa kag isa. Shit! Makita ko sa espeho ang padayon nga pagdako sang tiyan ko. Kag naghabok man ang lawas ko. Nanambok ako sang hinali. Apang, wala man nagaduda si Mami sa akon. Tungod grabe gid ang panulok niya sa akon eh. Para sa iya, ako, isa ka mabuot. Kag responsable nga klase sang anak. Ay! Husto! Si Zach! Sugiran ko siya sang kahimtangan ko. Pasi pa lang kung mabuligan niya ako. Para nga makuha na ang bata diri sa tiyan ko. Aba, oo. May ara. Matuod? Gusto mo obdan ko ikaw subong? Sige ah. Pero sigurado ka nga mabuligan gid niya ako? Upod lang bala? Ate sige ah. Mailis lang ako sa makadali ha. Hala, Zach? Daw ka bawing nasang lugar nga ini ah. Gusto ka. Kag medyo may lalakton pa gid. Anay ka? Paano mo nahibalaan ang bahin diri? Masami ako diri. Ano? Madamo ka sa napabusong? Dawa mo sina. Grabe ka ha? Pila na kabilog ang nadala mo diri? 4 sila. Apang bisan isa sila. Wala sang kasubong. Anong buot mo silingon? Napilitan ko lang sila. O galing, ang isa. Wala nadala sang iya konsensya. Naghikog siya. Ano? Amo gani nga nalipay ako sa imo eh. Grabe ka. Strong sang imo personality. Para buhaton ini. Kag matag sa imo. Nga hindi pa hustong tion. Para nga magbusong ka. Ari na kita. Amo na ining balay niya. Amo pala? Madali lang ha. Manuktok lang ako. Up. Basta, siling mo, maayo gid siya ha? Magpati ka lang sa akon. Hindi. Tigula nga babae nagbukas ang pwerta. Kag daw bruhang iya hitsura, ha? Ikaw naman? Sa subong, hindi niya ako na. Lain nga lalaki nakadisgrasya sa iya. Kung amo, dali, magsulod ka mo. Krista, dali na. Oo. Madali lang gid ha. Diri kita. May hambalan kita sa makadali. Antes ko buhaton ang akon buluhaton.
Ano pala ini man? Nga daw kalain sa ako nga katuyo. Kakati ko lang. Padayon sa ginabuhat niya. Apang pamatya ko. Daw kalain sa palibot. Ma? Hibi sang lapsag? Sa di ni na nagkahalin man. Kaya nga, daw ako lang ang makapati. Niado sa wala lang man nagahisak. Kag amo man sa tikula nga ini. Kinasakitan ako sa ginabuhat sa tikula. Hindi ako makaibalo kung bala bata ang kuhaon niya o kung pati ako. Patyan ba na niya ako? Kalain gid sang katuyo ko. Do hindi ko na mapungga ng pagpiyong sang mata ko. Matulog gid ko. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang batahumog sa kupon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885. Sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga maka Radyo Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang ato nga basahon. Kag ini naghalin kay Sony sang siyudad sang Bacolod. Pareho sang iban may kasaysayan man sa pagigugma,
Gagustuhan durawon paagi sining palatuntunan. May crush siya sadto nga ihinago lang natin sa ngalan Gigi. Grade 6 pa lang sila sadto, crush na niya si Gigi. Apang ginatago lang niya, tungod si Gigi ang pinakamaisog nga babae nga mga classmate nila. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Sonny, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Una nga paghigugma. As my life goes on, I know I will. Ato si Gigi, oh. Kanamig isang kaon niya sa mangga sa idalom sang kahoy ba? Sige nalaway man ko ba? Ano abi kung palapitan ko siya? Wala masasang upod, oh. Kadtuan ko siya. Gigi? Ay, sorry G, ako nakibot ko ikaw. Ikaw gali? Ha, Sonny? Mano ka? Wala lang G. Nakita ko lang nga nagkakaon ka sang hilaw nga mangga. Daw ginlaway man ko dayon. Gusto mo? Ha? Akwan? Nagalain galing ang tiyan ko kung makakaon ako sina. Para ano nga nagpalapit ka sa akon? Ha? Akwan, G. Wala lang ah. Kung ka isa balason, nagakadakpan ta ka nga permi nagatulok sa akon. Ha? O, kita mo? Dayon mo blush. Kwan? Natabuan lang siguro na iya. Siguro. Crush mo ako, no? Grabe ka man kung magambal ba? Kung tulok kung kagali sang pariho mo, nakras na dayo na sa imo? Oo Para ano abi nga tulokon mo gid ako? Ikaw siguro ang nakras sa akon. Man ikaw perming nagatulok sa akon? Gani nakapiyar ka nga nagatulok ako sa imo? Ano? Oh, kita mo? Nagpalamula gid ang guya mo, oh. Bahala ka da. Sino ka gid nga tulokon ko man? Oo man. Kag sino ka man nga tulokon ko man? Kung wala siya. Okay na. Sip ka gidi mo, Gigi ya. May ka gidi magpalakas kay ma'am. Gali Sip gali ha. O sige Numero 1 kagid sa lista ko. Wala. Bagsik ni bala si Gigi mo. Grabe gid ang guts niya. Kung magulag daw sa tumboy. Wala gid pa daw sa iya mga classmates namo na. Kaisog kayo sa iya. Daw na namian nagig ko sa iya tapat ba? Sonny? Nadakpa naman niya ako nga nagatulok sa iya. Ano yung ginatulok mo sa akon? Nano ka dayahaw? Nga ginatulok mo gani ako. Pamatyagan mo lang na iya. Nagahaw tagid ka mo tanan? Isugin tagid ka mo kay ma'am. Andaman nyo lang. Suni, kayo na pa nagbuhi. Ngangari ka pa sa guasang gate sa eskwelahan nato now. Sino kinulat mo? Si Gigi. Nga aho, mano kasi iyaw. Kuan Jom, mangayo lang ko sang pasensya sa iya. Nga aho. Daw nangakig ito siya kay nasakon mo. Ano nga daw mga akig man? Kanaakigid sa iya eh. Kayo na pa to si Gani nagpauli. Ha? Wala na siya sa sulod? Wala na no. Kayo na pa to sa pauli. Gani magpauli ka na. Basi kung isugat ka pa ni nanay mo karon.
Sorry, Gigi ha. Wala na to ah. Hindi lang ko gusto nga maglainay kita sa buot mo. Wala man na to sa akon ah. Kag pasensya man, kung daw na bad trip ko ikaw. Okay lang ah. Ate, friends na ta? Okay ah. Kaaga pa gani, pero do kasako na sa labay-labay sa mga bumbero, haw? Ano may sunog? Bulang gingadaan subong sang sunugay? Makaluluoy man ng masunugan sini. Anay kabla, kay magwa ko. Tanawon ko kung may sunugid, o kung wala. May sunog dito sa pihak na purok. Wala mahibalaan kung anong ginhalinan sang kalayo. Nay, do dito inanayon sa balay sang classmates ko ah. Kadako ko no sang sunog kaina. Kag wala ko man makita, kay ti nanindahan ko mo. Nakulbaan ko haw. Kabay lang nga, hindi lang sa ilan ni Gigi ang sunog ay. Kabay lang nga, hindi lang. Sa ilang igalin ni Gigi ang sunog. Naubos ka ng ila pagkabutang. Kagtungod sa natabo nga to, masami na siya nag-absent sa klase namon. Apang mayo man kay, nakapasar siya. Kag makagraduate man siya sa elementary. Intindihan ko lang siya. Naluoy gid ako sa iya. Naluoy gid ako sa nadangtan sang ila pamilya. Do ginapagilala kong babae nga kay na panagatindog dira sa higad sandalan. Do si Gigi man nina? Pati ang iya pamayo, oh. Astig? Do si Gigi gid? Oh, grabe man ang pagkubakubas ang dughan ko ba? May pa siguro. Mapalapit ako sa iya. Gigi? Nakadumdum ka pa sa akon? Ako si Suni. Klasmitanay kita sa elementary. Sony? Ah, husto! Ikaw mo tuod si Sony.
Kamusta ka na, G? Nagwapa ka na gid ah. Are, buhi pa man ah. Ikaw ya, kamusta ka na? Ati Ari, buhi man ah. Nag-eskwela ka pa? Oo, G. Maritime course ah. Ikaw ya? Naguntat anay ako sa pag-eskwela ah. Amo pala? Regalo gid eh. Ano, may ginabantayan ka? Oo. Dire kami matabuay sa amiga ko. Kaya na pagani ako nagahulat sa iya eh. Gigi! Oy! Ari nagali siya ho. Sa diin ka pa naghalin niya? Din paayawan mo man ako sa mulat sa imo. Ay! Sorry! Traffic, Abi. Suni. Mauna na ako sa imo ha. Sige, G. Halong lang. Hindi na ako makatulog sa pabinsar kay Gigi ba? Amo man sa gihapon. Buyes man sa gihapon kumamayo. Parang babae nga upod niya. Tama ka sexy. Ano niya ito man? Dayon gid kadikit siya sa babae sang magkita ay sila. Gigi. Ano gibilang ara sa imo? Nga hindi ko gid madulang feelings ko para sa imo. Ano, Gigi? Meg, masulot tabla ka ron sa nagaigpat-igpat. Nagaigpat-igpat man? Sa di naman? Buang, hindi ka magsiring sa edad mo nga ina, wala ka pa makahanggaw sa buot ko siringon. Maano man kita sa may nagaigpat-igpat man? Wala gid ko na kaagi sulod, Mig. Malingaw kagid sa mga chicks nga nagasaot-saot dito, Meg. Pero ba siya kigang ko ni nanay kung makaibalo sa migaw? Nga manugid kaya haw. Diyos sa bata, gamay ka. Upot mo na sa akon. Para nga ma-expose ka man sa amo sina nga klase sa lugar. Bantay na malamig. May chicks gid karong matibol din sa aton mo. Tag-isa kita. Mig, hindi ako komportable sa lugar ngayon eh. Magwa ta diya. Gapalan nindog ang playbook ko. Para lang hindi ka man magmanulbigaw. Oh, ara oh. May isa na nga nagapakadto din sa aton, no? Hello! Hi, Miss Beautiful. Oh, ba? Ano ka? Daw ginapangilala ko man ang babae ngayon eh. Ikaw gali? Sidling ko daw. Miss, ikaw tong upod ni Gigi sa nagligad nga daw, no? Ako matuod. Nakasulod ka man diri gwapo? Akwan, nahagaran lang ko sa abyan ko ngayon niyo. Oh, kilalahi pagani gani ka mga duwa, Meg? Pwede makapamangkot, Miss? Si Gigi, sa diin siya subong? Sako siya subong sa duty niya. Ha? Duty? Nga, anong obra niya, Misaw? Well, siya man lang ang nagapangita sang customer namon. Para nga makamani kami. Ano? Si Gigi isa ka bugaw? Hindi. Hindi maturi na. Hindi.
Matuod ang tanan. Ang tanan nga ginsugid sa imo ni Benji, matuod na suni. Wala ako nagalahog. Apa nga, G. Kabalo ka son. Pigado gid ang panahon subong eh. Kung hindi ka makahibalo magdiskarte, magutom ka. Kanugon sa imo, G. O nga May plano ka ba lang nga pangasawon ako? Hindi na, Meg. Manyagi nga wala ka sang bukol. May tiya ako. May mga working students yang ginapasulod sa butik. Pwede ka dito makaobra. Sorry, son Hindi ko mabato ng offer mo. Mahimo ka na nga makapauli. Mahimos pa ako eh. May transaction pa ako sa mga foreigner. Kanugon gid sa imo, Gigi. Kanugon sa imo. Ate Meg, babalik kita sa ginkataan natin sa to? Hindi na lamig. May nadumduman na ako. Ang crush mo naman si Gigi ay hindi ka na magpaminsar pa sa iya, Meg. Ha? Bisan hindi man siya bugaw, wala ka man gihapos ang tsansa sa iya. Kabalo ka ko nga, babaeng ginapangita niya kag hindi kay lalaki. Gusto na namig Hindi na siya pagdibakon. Sorry. Kung dira siya malipayon, pabayaan ko na lang siya. Son, mayo kay nagkitain naman kita liwat. Uy, ikaw galit, G? May kinanglan ka sa akon? Kuan. May kilala ka na nga may datong? Kabalo ka. Ang kilala ko man nga naga-eskwela. Wala gid subong sa inugbayad sa tuition niya. Exam na eh. Pero basi bala kung pwede mo siya nga mapatigayunan sa kilala mo da. Barato lang G, hindi na gani ko kumporme sa ginabuhat mo eh. Mabulig pa ko sa pagpamugaw sa mga biyan mo. Sorry lang, hindi ako interesado. Magpangita ka na lang sa iban. Nasakitan man ko sa ginambal mo ba? Apang wala sang kaso Makakwarta man ako sa ginabuhat ko nga inisoni. Gani pangamuyuin na lang ako nga maluwas ang kalag ko sa imperno. Sugod sa nahambal ko ato kay Gigi. Wala na ko sanggana magsapak sa iya. Kapag ko makita ko siya, nagakalipay gid ang dugan ko. Apang ginapawalaan ko lang ini. Kakuntani, may tinugaman nga makapamuklat sa mga mata niya. Kag magabago na siya. Gusto gid ang siling nila. Ngang unang nga pagigugma, wala nagakapatay. Kagamoy nang nabatsagan ko kay Gigi. Old flame has to die. No more tears to cry.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Sony nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Una nga paghigugma. Direksyon Marnie Mongkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain
ko? Wala ka sa paglaom